Ikaw ang tangi kong ligaya at pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko kahit wala ka sa piling ko, aking sinta. Ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko. Mapakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. Ang alaala nating di malilimutan, kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pa sisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa atin ko. Aming ligaya na pag may mamahatid, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community.
May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga kauturan kay Kristo sa sining adlaw sang Sabado. Kabay nga ang pagidait sang Dios magpabilin sa aton mga tagipusoon. O Ginoo, kabay nga ang imo mga pari magbantala nga ikaw nagluwas sang imo mga tawo. Kabay nga ang imo mga tawo maghugyaw sa kalipay. Mga muyo kita. O Diyos nga labing gamhanan, nagapakiluoy kami sing mapainubuson, nga paagi sa mga pag-ampo ni San Arnold Jansen. Dugangi ang imo mga dulot sa amon, kag dumalahi ang lakat sang amon mga inadlaw sa imo paghidait. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak nga amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 2, versikulo 13, tubtob 17. Si Jesus nagbalik liwat sa higad sang linaw sang Galilea. Nagpalapit sa iya ang madamo nga mga tawo, kag nagsugod siya sa pagpanudlo sa ila. Saragapadayon siya sa paglakat. Nakita niya ang isa ka manugsukot sang buhis, si Levi, nga anak ni Alfeo, nga nagapungko sa iya opisina. Si Jesus nagsiling sa iya, "Sunod ka sa akon." Nagtindog si Levi kag nagsunod sa iya. Sa ulihi nagkaon si Jesus sa balay ni Levi. May madamo nga mga manugsukot sang buhis kag mga makasasala nga nagasunod kay Jesus. Kag ang iban sa ila nagkaon upod sa iya kag sa iya mga gintutunan. May pila ka mga manunudlo sang kasugoan nga mga Fariseo nga nakakita kay Jesus nga nagkaon upod sa mga makasasala kag mga manugsukot sang buhis. Gani ginpamangkot nila ang iya mga gintutunan. Nga abala nagakaon siya upod sa mga manugsukot sang buhis kag mga makasasala. Nabatian sila ni Jesus kag nagsiling siya, "Ang mga tawo nga wala sang baletian, wala nagakinahanglan sa manugbulong, kundi ang mga masakiton lang. Wala ako magkari sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala." Nabatian naton sa mga nagliligad nga inadlaw ang pagpang-ayo ni Jesus, ang pagpaambit sang iya healing power sa mga may balatian sa ilalawas kag kalag. Sa ato naman ebanghelyo karon nga adlaw, si Levi nakaangkon man sini nga pag-ayo pagi sa iya pagbag-o sa panimuot, balatyagon kag kinaugali. Manugsukot siya sang buhis nga sadtoan ay ginakabig nga amo ang pinakamakasasala tungod sang sala sang pagkadalok, korupsyon, kag pag-abuso sang gahom. Gintawag siya ni Jesus agod sa paghilway sinitanan nga kahul-anan sa iya kabuhi, kag gintugyanan sang dako pagid nga hilikuton bilang gintutunan niya. Ginbayaan ni Levi ang iya daan nga pagginawi kag ginumpisahan ang bago nga kabuhi sa pag-alagad sa Dios nga wala sang hawid-hawid, bug-os ang iya panimuot kag balatyagon sa pagsunod kay Jesus. Nangin matuod ang dinalan sang ebanghelyo kay Levi sa pagsiling ni Jesus nga, "Wala ako magkari sa pagtawag sang mga matarong, kung di sa mga makasasala." Kita man mga utod, indi lipod sa aton nga makasasala man. Apang padayon kita nga ginatawag sang Dios, ang tagsa kag isa.
Iya kita ginaayo kag ginahilway sa aton kasalanan paagi sa sakramento sang pagpakiguli. Kagdayon kita ginatawag sa pagsunod sa iya tapak nga mangin iya gintutunan. Ini nga pinasahi nga dulot, ini nga grasya wala ginahatag sa aton tungod kita yara sa maayo nga panglawason kag matarong. Apang sa tagsa kag isa nga nagakinahanglan sang iya pag-ayo, sang iyak kapatawaran sa anuman nga kasalanan. Sa mga tinaga sang aton Santo Papa, Papa Francisco, ang simbahan hindi museo sa mga santo, kundi ospital sa mga makasasala. Hindi lamang gintanay ang pag-ayo kag pagpatawad, apang ginabag-uman kita sa pagpakig-isa kag paghatag sang aton serbisyo para sa kaluwasan sang tanan, nga nagakinahanglan gid sang aton Ginoo. Ini nga pag-alagad, isa ka pribilehiyo nga dapat naton pasalamatan. Tungod bahin man kita sa pagpadayon sang misyon sang kaluwasan ni Jesus, kag parte sang iya bug-os nga lawas ang aton simbahan. Amo nga ginaagda kita sang ebanghelyo subong nga adlaw nga mag-angkon sang mga mata kag tagipusoon ni Kristo nga nagatamod sa isa ka makasasala with the eyes of love. Ang pagtamod nga ini ni Jesus hindi lamang para kay Levi kundi para man sa aton, sa imo kag sa akon. Ang mapinalanggaon nga pagtamod ni Jesus sa aton nagadulot sang security nga kita beloved kag valued nga mga anak sang Dios. Kag halin diri sa pagbatyag naton sang pagpalangga kag pagbato ni Jesus, bisan ang aton kagalag, kag may nagakatabo nga pagbag-o sa aton bista, sa aton mismo kabuhi, kag sa kabuhi man sang iban. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5,000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular Katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos nakaligid start na alas 4 sa aga. Welcome mga kabinas pagpalagad sa iyo platuntunan Bombo Report sa First Edition. Pang Sabadong edisyon sa iyo platuntunan Pizza 15 sa bulan sang Enero. Katatlo nga Sabado sa unang bulan, tuwig 2022. Kadasay na ito sa naulang na itong unang bulan sa tuwig 2022.
Kamusta? Good morning! Sa aton makasuki, sa aton sinibitag pulamati, sa aton si mga kabombo, sa kabuusan nga 61 ka mga kabarangay sunod sa Bacolod, mga kauturan naton, mga kabombo naton, nga aga pa nagabulog tawa, sa mga ban makasunod sa kabuusan sa aton sininga probinsya. Of course, kinabi-abay naman ato sininga manigusaran na Bacolod doon, nga makauturan, nga nakatukuto na karon live sa aton sini YouTube channel, subong sa ato sining FB mga kabinan, di mas nabahan niya sang Pilipinas di mas nabahan sang kilibutan, makitaan na nila, batian nila ito po palagan sining aga siya palatuntunan Bombo Report sa first edition. Mga aga pa naton nga mga manog bakal, mga tindiras, volunteers naton sa mga merkado, nga daway pahuway especially sa Libertad Public Market, o kamusta na bakla na aga pa? Kamusta na ang inyo sininga bintahanay? Alin sa mga managutan dila, tub-tub sa mga manog karne, ka manog isda. Kaya sa plapigin naton ka mga merkado, welcome! Good morning mga kabinan. Matulutog daw ato sininga temperatura, matulutog na ato sininga kagahon. Ay mga driver naton bugtaw na bango na Banat buto na makita liwat siniya nga Sabado nga adlaw. Wala sa payan nga wala sa opisina sa mga pampubliko nga mga talatapan kag sa pila pa ka mga pribado nga kumbuyahan sining adlaw sang Sabado. Ay bante temprano pa nga mag-ehersisyo. Pangbanat buto pang ingat sa aton sining mga kugatan. Sining adlaw sa Sabado mo sining adlaw sa Sabado damo na mauto naton nga naga-biking kadto sa pila ka bahin sa aton sining syudad or pila ka porsyon sang aton sining probinsya. Ay mga kwan naton kaliyo, mga street vendors naton, aga pa man nagabulugtaw, mga street cleaners naton nga kaina pa as early as 1 o'clock, nagbanat buto na, o nagapaninlig na sa aton sining madalanon sa palibot iya sang syudad sa Bacolod. Diwata, welcome diri pagpalagad siya palatuntunan Bombo Report sa first edition. Kapunyo tagsadi ka sa banos ang kagahon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita ang aton bantayan? Balita ang aton pagdamot sila nga aga pagpalagad siya palatuntunan Bombo Report sa first edition. Bauti buwas una-una lang duha ka adlaw sa sunod sa Bacolod. Buwas nga adlaw, Enero 16, ang probinsya sa Negros Oriental ipaidalom naman sa COVID Alert number 3. Mga restriction, mga minor de edad ka, mga vulnerable nga mga individual, paiway anay gwa sa inyo tagsay kapuloyan unless kon necessary kag emerhensya mga kabilan. Duga paginaton nga mga balita lokal, ang Negros Oriental Provincial Police Office makabinan nagka-record na sing 4 na ka mga nagradakpan nga nagbaylar sang Kabalikgan Band na noy tuway nga sa isang short firearms ang na-recover sa mga sospetsado. Kagkapon mo isa lang kadlaw, 3 ka mga sunod-sunod ka mga aksidente sa dalanon, 4 ka mga kabuhi ang nagkaladula. Isa din sa Bacolod, 2 sa Banwa sa Pontevedra, kag isa man sa syudad iya sang Kabangkalan. Sa aton sini mga nagapauna nga mabalita nasyonal, ang GSIS nagpain karon sa masobra 17 bilyones pesos bilang emergency loan assistance sa ila sini mga miyembro kag mga pensioner sa mga lugar ang napektuhan ni Bagyo Death. Mayara sila ipahatag nga emergency loan assistance tob 20,000 pesos. Samtang nakaschedule nga bar exam sa pungsod sa mabot nga Enero 23 kag Enero 25, ang ginreschedule sa mabot nga Febrero 4 kag Febrero 6. Inibagod man karon sang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa balita gikan sa luwas, anay opisyal sang Syrian Secret Police konbiktado sa kaso nga crimes against humanity dito sa Cortes, Germany. Kagin nga pamatbatan nga mapreso tub-tub nagakabuhi.
Inireklamo na isa sa pagpamatay, sexual abuse, kaga pag-abuso sa pilayag ka mga preso, again preso na mga political prisoner dito sa Pungsod, Syria. Sa mga balita, nga aton karpagta mga balita, aton yung mayon siningaga pagpalagan siya tungtunan Bombo Reports First Edition. Antes naton ko ako ng sitwasyon sa palibot sa Bacolod, palidiin naton ko ron so far siningaga ang presyo na sa aton siningutan sa may Libertad Public Market na after sing malawig-lawig man nga selebrasyon naton, no? Tunga-tunga na bulan sa Enero, ang presyo kuno sa utan do ay gyapon ng us-us, ang presyo kuno gyapon sa isda ay duway magyapon panaog. Ti isa nakbulan nga napiktuang ta ni Bagyo Des, matunga-tunga na nga bulan sa Enero. Ang mga presyohan ay sa ato sini basic commodities na spesimente ni mga utan, isda, daw lagi po kuno sa pag-us-us sa ato sini mga merkado. Pa-check na ko sa ato sini ang Reporters Patrol on kamustang baklanay, kamustang presyohan sa utan sa aton sini Libertad Public Market. Di kita na kami sa pinaton katalupang doon sa aton sini mga nagapaunaya nga mga balita sa palibot sang Pungsod, Sinaton, Tibuasa, kadamo, hindi lang din sa Negros Occidental, hindi lang sa Western Visayas, kadamo nga mga lugar sa bugos nga Pilipinas, ang igapedalom niya sa alert level number 3. COVID alert level number 3. Makabilang ni sa Interagency Task Force, resolution number 157-A mga kabinan. Ang aging pagwa kapon sa diin ka mo do pilato ka mga lugar sobra to 50 do mga 54 ka mga lugar dugang sa una nga mga lugar nga sila to niya since kahapon aging ilalom sa alert level 3 included na diri ang City of Bacolod, no? So sa kabusan mga NCR area kag 82 no kay mga lugar sa Pungsod amo na ni ang ara karon sa alert level number 3 bakod sang terrible nga pagsaka sang COVID-19 kahapon sa bilog nga Pilipinas sa record nga pugwa sa Department of Health sobra 37,000 ang kaso sa COVID-19 sa aton siniya nga Pungsod. Ginakabig nga pinaka-highest, pinakataas nga kaso sa COVID-19 sa isa lang kadlaw since nga nagpandemya kita sa COVID diri sa Pungsod, Pilipinas. Amo na pinakataas mo, amak mo, 37,000 sobra sa isa lang kadlaw. Amo ni kadasig maglapta, amo ni kadasig maglaton ang kaso o kon ang Omicron variant. Pagaling kita no sa Department of Health, mostly pa kuno sa mga nanatnan sang virus, mga kabinan, Delta pa ni kuno. Total nga portion dira sila ang ginakonsiderar o nakonfirmar nga apektado sang Omicron variant sang coronavirus mga kabinan. Partisipa bala sa kadlaw 37,000 bilog nga Pilipinas. Kalang ti mayoría man sila nakapektuhan mga kwan man ni asymptomatic or minor or moderate symptoms ang ginabatsyag mga kabinan. Kag pwede na ganin na sila ining mga asymptomatic, pwede ni sila magpaidalom sa tawag nga home quarantine. Based man niya sa circular memorandum sa Department of Health. Nga pwede magka-home quarantine mga kaibinan. Galing kita mo na kung nga aging pataas naman ang alert level sa mga lugar nga may ara sa mataas nga kaso sa COVID-19 to prevent sang dugang nga paglaptas ng virus. Para matapna ang pag-contaminate sa iban pa mga kaibinan. Para hindi na magdako pagid, magdamo ang kaso sa COVID-19 dito sa iban nga mga lugar, dito sa Spain,
naka-record sila sa 8 million nga pumuluyo nila tested positive for COVID-19 dito ya sa Espanya, mga kabanan. Dito sa Pilipinas, mga pilap lang ang nagka-positive sa kaso sa COVID-19 sa pandemya kata, sobra pa ng 3 milyon gani. Sobra pa ng 3 milyon, mga kabanan, ang nagpositibo sa COVID-19. Suno sa Okta Research Group, sa tang palapit kita sa ginatawag nga peak, sining kaso sa COVID sa pungsod nato, sining bulan sa Enero, posible pa kuno nga base malabot na pagid ang record high, posible nga base magdangat pa kita sa sobra 40,000 ang kaso sa COVID-19 sa isa lang kadlaw, mga kabanan. Kaya sa damlag pa, ginpaig sa Okta Research Group nga sa katapusan sinibulan siniro mo na pag-peak sa kaso sa COVID-19 diri iya sa pungsod Pilipinas. Tunga-tunga pa lang kita. May 15 dias pa, may 2 pa kasimana nga nabilin, pinakataas na nato na single day nga kaso 37,000 sobra kapon. Di magamo ng istorya, may 15 dias pa kita, base sobra pa 40,000, base makalabot pa kita 50,000 a day sa COVID positive case sa pungsod Pilipinas, mga kabayan. Ang kuwan lang dire, ang mas mayo ayon lang dire kay mostly or majority sa mga positibo, mga asymptomatic kag mild lang ang reaksyon sa ila sining lawas. Kay kun amo ni kadamo ang kaso sa COVID-19 tag sa kadlaw sa Pilipinas sang pagsugod sa pandemya, way na. Bugto na yung nurango sa aton sining mga ospital. Di sa buong ganit, dito sa National Capital Region, may mga ospital na, nga terrible na, fully booked na ang ila sining mga COVID area. Bangod kadamo na sa mga ginpangdala. Pero sining kuti mga mild na nadiri, kag moderate ang mga symptoms nga ginabatsyag nila. Sa National Capital Region, sa buong anom pa ka mga syudad dito sa NCR, ang ginakabig karong critical risk for COVID-19, mga kibanan. Critical risk for COVID-19. Anom ka mga syudad sa National Capital Region. Based ini iya sa pahayag o report or data sang Okta Research Group, mga kibanan. Ngati aray pa ni sila sa makabing critical risk, mga kabinan. Amuniting National Capital Region, kaya tatanom ka madalag ko sining mga syudad, mga kabinan, like sining ipilapagid ka mga probinsya or area sa palibot niya sa Metro Manila. Sunod sa Okta Research Group, ariyo, ang critical risk, muning syudad sa Baguio, Naga, dito sa Bicol, ang syudad sa Angeles sa Pampanga, ang syudad sa Santiago sa probinsya sa Isabela, ang Dagupan sa Pangasinan, kag ang syudad sa Lucena sa probinsya sa Quezon, mga kapinan. Muna karon ang mga lugar magluwas sa National Capital Region ang muna dalagko pagid nga masyudado nga sinato ginakabig sa Okta Research Group nga sa critical risk for COVID-19, mga kabanan. Katrimbuok ng ila sining mga kaso dito ya sa ila sinitagsa ka mga lugar. So kung ara kita sa alert level 3, may mga dugang nga mga restriction. Ang mga ang capacity sa pila naton ka mga indoor activities, ginlimit sa 50%. Kaya alert level 3 kita. Sa alert level 2, arap na sa 70%, mga kamaran. Alert level 3, 50%, ang mga minors, kaya mga minor age, below 18 years old, kaya mga bunilabol, aton nga mga kauturan, bawal aday magwa, magsyada-syada, maglagaw-lagaw sa mga lugar nga mapidalom sa COVID alert level number 3.
Manang importante. Makanta na mabuhinan tang bulyong sa mga tao nga magwa sila tagsak pulian para ma-minimize naman ang kinamuon sa mga kontaminar. Manatnan, matapikan sang COVID-19 mga kaibanan. As mas maintaining bag-o nga variant kanong ginapatihan nga ti Omicron. Kaya daw amon kanasig sa paglaton, pagdamo sa kaso sa aton siniya nga pungsod mga kaibanan. Tedi sa aton sa probinsya sa Negros Oriental, asub kahapon, pinaka-latest nga data gipag ang Provincial Health Office, 765 kadasig lang. Ang pinaka-latest nato, pinakadubo nato is 172. Sa last basta the first week sa January nga nagapanubo labutan kita sining varianto pag timbuok sa Metro Manila. 2 days, 3 days after adlaw-adlaw kasaka ng kaso sa COVID naton diri sa probinsya sulod sa Bacolod. Mga kaibanan, a matter of sobra saksmana from 172 pinakanubo nga kaso sa COVID-19 cases, COVID positive cases sa Negros Oriental as of kahapon, 765 na ang kaso. Matter sa lang kasmana, sa sobra lang isa kasmana, pilang ginsaka, sobra 600, ka mga positive cases, diri sa probinsya sa Negros Occidental, tisipabla, sobra lang isa kasmana, sobra 600 ang nagpositibo mga kaibanan. Local cases, kag mga halin sagwa sang aton sining probinsya iban sining una nga nadakpan positibo ba gisay pedalom nga sa antigen test. Din sa ulit local cases na mga kaibanan ang nagkanabo diri sa atong probinsya kay sulod sa Bacolod. Sinaton Western Visayas, Negros Island, Negros Oriental, starting bus upod man sa aton. Dala man sa listahan nga magpedalom sa alert level number 3 ang Iloilo City, Iloilo Province, ang probinsya ng Guimaras. Buwas, so good man, alert level number 3. The rest yet in siyudad sa Bacolod, kahapon pa nagsugod. Ang iban nga mga lugar, kahapon pa nagsugod. Una-una lang sila duwa kadlaw sa aton mga kaibinan. Kaya tinakitaan, ginabase man sa DOH, sa ila sinang data nga ginapadala sa Interagency Task Force, kay actually ang AIETF, amo lang ni maka-deklarar sang alert status, COVID alert status sa isa iya ka lugar. Based sa data nga ilaman nakuha ako ipadala sa ila sang Department of Health mga kaibinan. So iway kita na paiway kita na sada, paiway kita lagaw-lagaw. Kaya ito daw sa kidlaw guro sa ato sining mapuloyo sa pila ka almost duwag tuig. Ang iban nga mga kabataan daw bag-o lang nakakita sa mall, bag-o lang sulod sa mall. Duman ito sa bulan sa Disyembre, nagdinaguso kita sa sulod sa mall. Po dato magagmay nga mga kabataan. Pagaling sa ulos sa mga nagpositibo ni Bla, mga legal age naman niya, ang mga minor, ganyan mga kwanpagid, yung mga kabataan gidla. Duway pa iya sing damo nga kaso sila. Mostly sila ang mga ara na sa legal age mga kaibinan. Doay gin magsala ang pandam naton kasi aton sa pagsala syada naton sa bulan sa Disyembre, bagon sa nga tawag holiday season, ting efekto batyaga ginaton sining bulan sang Enero. Batyaga ginaton ang efekto sa bulan sang Enero mga kabinan. Pitsa 15 lang kita, dugay pa, 2 pa kasi man matapos ang bulan sa Enero. Nga di ginalauman sa Octa Research Group
nga malabot naton ang peak, pinakataas, pinaka-highest nga level. Ako sa mga bukid lang, punta-punta gid. Malabot na. After malabot na ang peak sang kaso, di matamat naman kuno panaog. Siling ko matamat naman kay ti nga palapit na kita sa adlaw bulan sang piniliay. Siling ko after base election, 2 weeks after sang election day, mabatsyag naman kita sang pagsaka sang kaso. Or base pila ka semana before sa election, mabatsyag naman kita pagsaka sang kaso, bago siyang paggara-gara naman naton, paglibot-libot naman naton, sa kampanya na sa ato sining mga kandidato. So kamo nga mga kandidato dira, hindi na ko magdala sing dabo pa nga tawo. Hindi na ko magdala sa isa pa kamanara dira sa pagkampanya nyo. Paglibot-libot nyo kundi man kamo nga mga lugar. Sa bagoy pag ani campaign period, kitaan mo naman mga kandidato nga naga-sada-sada na mo. Nagalibot-libot na. Sa ila siniya nga mga tagsa ka mga lugar. Kabulong nga dante ining balatian especially subong Omicron, no? Less niyang iyas niyang kwan. Ang why kini may makita nga symptoms bla. Mostly nagpastibo sini mga symptomatic mo. Di way ka balo carrier ka na, pastibo ka na, asymptomatic ka, pero carrier ka sang virus. Malatnan mo tong tupad mo. Ang manatnan mo mangin asymptomatic man. Was ka balong carrier siya, sagad man sila siyada, naglibot man to, nakalato naman siya mga kabinan. Amo nakadasig miglaton. Sang sining nasambit nga virus mga kabinan. Pumaman na siling ko ba natin ikwanta na halong-halong kita gina, mga kabinan kasugod buwas ang Negros Oriental, padalo na sa alert level number 3 sa COVID-19 mga kabinan. 45 minutos na nakligan, stock na nga alas 4 sa aga mga kabinan, ara na si Bombo Graceland, hindi ko check sa ito si Patrol sa Libertad Public Market, aga pa nato kung pa ito dito, kaya kailangan pag-apo sa ito si mga complaint, reklamo na baton, nga sige po kung ang presyo sa utan nato, yan napabiling po sa mataas ng presyo. Sa piyak, kasi ko may isa bulan nga nagiligad ang Bagyo Odette sa aton. Tunga-tunga ng bulan sa Enero. Bulan, bago nga bulan sa tuig 2022. From presyo kuno sa utan daw, presyo mangyapon niya sa bulan sa Disyembre. Ang presyo sa panakot, ng paitan ng katumbal. Ang Bombay, ang Ahos, ang presyo kuno sa presyo pagyapon sa Disyembre mo. Udaway man nahalitan ang Luzon sang Bagyo Death, di ba? Visayas kay Mindanao man lang. Ti mostly sang aton diri nga produkto sang utan gani, mga panakot, carrots, Bombay, Ahos, dito man alin sa Luzon. Mga kabinan. Tingnan daw ay paginagus-os. Ang presyo sa isda to, ay iba na nato, hindi naman yung baso lang mga nagabaligya sa merkado. Kini ginabakal man lang nila ni. Mga retailer man ni manog baligya aton sa isda. Kung pilang presyo bakal na to sa puno, siyempre, di ba daw panubuha kung may perde man sila. Siling ko mga dalagko na lang ang mga mga panag-iya sa mga porciner, dalagko mga fishing company, mo naman nagapag-agaho. Sige, mahalon tayo po ng isda. Tingin apektado, kita nga mga konsumidores, mga end consumer na, gamit, sila mga isda, subong kita mo, ang matsagin ko, daway pa pinsar, daway pa buot nga, nga tulingan, ara na ginabaligya na sa merkado, daway pa buot nga tuloy, may dako pa galing tudlo, kamalingking mo, tag 150, 200 man ang kilo mo. Sipa bla? Kamahal mga kaibigan, no? So, liliyon tabi si Bubog Racing Lubaton sa Patrol. Kamusta yung paglagaw-lag? Kamusta ang presyonan sa subong sang utan? Sa aton si Libertad Public Market. Nakapalapagin ka mabalita, madulong ni Bubog Racing Lubaton Siningaga. Bubog Racing sa Patrol, good morning! Come in! Dennis, good morning, no? Kag sa aton mga kabombo. Live kita subong sa Libertad Public Market. Kaga, especially diri sa vegetable section, Mama Dennis. Sagwa lang tan, no?
Kag makita mo dira sa akon nga likod nga damo-damo gid Bobo Dennis sang mga nagakalilain nga utan. So wala pa kakaon. No, nagapagsik na ko Bobo Dennis, no? Kay ka mga nabilang taon. No, Sa mga Bombo Grislen, yes. kapres ka nami sa utan, tagapagsik ka, pumangkot mo sa presyo, tagaplang luyak din mo. Oo. Kung aton mo Dennis, so dumduman sang pagkanto ta diligad nga mga semana, no, bago lang tapos ang tuig 2021, hin pangamustata ang presyo sang naraisari nga mga utan. So nagmahal gid Bobo Dennis kalabanan no sa nga moto nga time. So subong kamustahon ta manabi sa pagkatapos ang duha ka semana no Bobo Dennis. So may ari dire no mga repolyo, pechay, carrots, pepino, may ano man, may luya. Kag sa piyak Bobo Dennis, may mga ano ni panawag, saging abe, kag mga beans, katumbal na bilang paitan, lagba bilang katumbal nga butang sa kuanao, sa linuto, ginabutang sa tinula, ginabutang sa dinuguan, Yes. Bombo Grislen, ang Bombay ta, Bombay kano daw, sus, dako pa kano ang itlog sa umbok, tag 5 pesos. Ay, oo, Bobo Dennis. Nagmahalaga na Mumbai. Kung sa amo niya nga lugar, Bobo Dennis, ang Mumbai, maglabot na sa 10 ka pesos. Pero ang iya, sining kadakoon, intsaktuhan lang. Kay wala man ganun siya, Bobo Dennis, so wala man may mahimo. So, ano na lang, no? Baligya na lang. Kag mga baka na lang, ang manugbakal, kay kinahanglan niya gid sang panakot ng Mumbai. Bobo Dennis, pamastahon ta, no? Sa aton diri nga mga manugbaligya, ang pila ka mga presyo sang nagakalailain nga mga utan. Bobo Dennis. So, are. Pero balanta kung makalaswata sa mga adlaw. Yes. Ma'am, good morning. Kamusta? Okay manado, bakal-bakal naman. Te, kamusta ang mga presyo sa mga utan? Nagtaas o kung naglubo na? Ang iban taas, ang iban nubo man, depende sa ano sa ginakuhaan namon. Di ka mo kakwa? Sa kanlaon. Kamusta ang presyo sang ano ni? Repolyo? Sang liga, tago 80 pa. Then subong 60. Dayon nagbalik sa 40, nagbalik naman si 60 subong. Wow ba? Pero ba, yun ano? Depende man sa gabalakali kay gusto na bugatan man sila kaya ang presyo wala ga maintain. Talong. Wala ga maintain now. Hindi man sa sa ginakuhaan namon sa harvest. So, Bobo Dennis, ang repolyo, naligad, 80. Tapos, nag-60, nag-40, nagbalik sa 60 pesos. Ang talong bida, kaiban pang tag plang kilos na. May talong ka di, ma'am? Ang talong nagburo-barato na kay ligad, tag 150, naglabot sa 150. Sang kagapon do may balang halin sa lain nga lugar, may kompetensya, nagburo-barato na. Kailan na subong gali? Subong do ara na sa 80, ang iban 70 na lang. Damo may kabakal? Damo nagbakal kay bangod, nagburo-barato na. Ayo. Bobo Dennis, ang talong nagbarato na gid no. Mayo nga balita. Nami pang torta Bobo Dennis. So, baka torta natin ni talong kung mga istorya. Yes, Bobo Dennis. So bakal ko di bala karon. So ari sa pechay naman kita. Ma'am, kamusta naman ang pechay? Ang pechay nga Bisaya, mahal. Ang pechay nga Chinese, tag 60 ang kilo. Kay kamahal sa bandol nga kuha namon. Ang Bisaya tag pila? Tag 60 man ang kilo. Paano ma-distinguish sabi Bombo Grislen, Bisaya kag Chinese ka pechay? Paano mabalaan kung ang pechay Chinese? Pero ti mata. Lapad guro yan, dako yung dahon. Diba? Lapad ang dahon. Lapad ang dahon, oo. Kung Bisaya ya? Ang Bisaya gagmay. Gagmay ba? Oo. Tapos magkilala, Bombo Grislen? Yes. Daw sa kilala ko, ano yung manok mo na giniihaw na gintula? Bisaya, asad to na siyang nagtula. Huwag kabalo kay pag ihaw ko siya, huwag kabalo istoryanay. Pati at least may pag-los-os gamay, no? Pitsay, no? Pag ibanda nga utan, abe, nga daw nag-nubong presyo. Gari, ariyo Bobo Dennis, ang ginasakot para sa mga minuto, no? Mga carrots. Chicken curry, carrots. Kamusta ang carrots ta, ma'am? Berte na gid ka barato.
Ang karot subong, bakal na kamo. Tagpila. May tagbay 5 ang kilo. Ang lag ko, tag 60 na lang kay ligad ka mahal gid kay damo-damo ano ko potentialin sa Cagayan. Damo Oo, na. kayo. Okay. Oo. Ang barato pipino. Pipino wala gyapon nagaburo barato. Perte gyapon ka mahal. Tagpila man. Tag 70 pero galing kay ligad tag 100 man. Subong 70 na lang. Ate, nagbarato siya pero mahal. Compare mo sa iban, no? Ang labanos. 60 gyapon ang kilo. Mahal sa gyapon kay wala ano kompetensya nga gatag nga source lang. Kalabasa, may kalabasa na si May kalabasa ka, Madam. Wala. Pero nagbarato man ang kalabasa 20 na lang ang kilo. Ngayon man Dennis, kay nagbarato, no? Ang kalabanan sa mga utan diri sa Libertad Public Market. Ano pinakabakal, ma'am? Carrots kag repolyo. Kaya mo ang ginaginanlan sa tao yan. Yes, Ma'am Dennis, no? Depende sa kinanglan sa tao subong ang carrots ka repolyo among pinakabakal diri. Ano ya ang adutay ka benta? Ang pipino mong do hindi gid bakal kay do hindi magid kinanlan sa tao, do yung kamahal pa. May kilala ko kinanglan ya pipino, mabalon ko sa bakal di karon. Kapag ibang ang baligya niya nga mga kalaroton o tano na be, mga ang kwan na kasi katumbal bla, ni paitan laba katumbal nga butang sa ligo ang tinula may ara siya. May katumbal kaya, ma'am? Paitan or dahon? Ang paitan na muna sa ginasakot sa tinula? Oo, mahal-mahal gyapon. Pag 300 ang kilo sa paitan. Wow, grabe ba? Ti, mahal gid mo din. Yes, magpakahangka-hangka, no? Mapait-pait niya gali kung magbakal ka paitan, pait-pait ni tsuram ako, 300 ang kilo. Tiyala ko nagbakal ko kagapon sang kwan, dinuguan lang ang luto na. Ay, di ko ay di ka tumbalaw. Niya si kamal-mahal ka paitan ka tumbal, sir. Mahal gid mo Dennis, basta katumbal ligad. Mahal man to. So wala giguro nagnubo. Kamay pa ba Dennis nga ang katumbal no magburo barato sa dasod nga balik. O si ma'am naglakatan. Kumusta ang binta ni Madam Subong do? Okay man? Ma'am, kamusta ang binta ta Subong? Do swerte man subong nga kay do kadamo sang binta. Bakal man. Kaya ko do ka jolly subong kay Madam kay do mayo gali binta yaga pa. Ayo gid mo Dennis no sa kanlaon ni sila gakuha sang ila mga utan. Mo Dennis no kag subong tidutay na lang di ang mga repolyo no kag ang carrots medyo damo-damo pa nga banos dutay nagdamo umega baka banos ay oo damo kay jutay da ng kompetensya subong tayo mo nang ila nga pan. So magluwas kan laon be mo kata si Madam iban lang nga mga surprise ng utan di pa nagali siya do kamuno sa sa Cagayan may carrots nga mo na barato damo surprise bong. Ma'am, maglawas sa kanlaon ning pagikamoto ko asang supply, ma'am. Ang upod ko dayaw sa Cagayan sila kag sa Bagyo. Medyo mahal-mahal nila eh. Amo na nga nagbarato ang iya ka kanlaon kay may kompetensya barato pag idilaya. Kaya ang repolyo sang kanlaon tag 60 sa ilay aralan na sa tag 5. Pag ang carrots nila. Mama Dennis, depende mo sa supplier mo, no? Amon aga mahal ka kag ginapabaratuhan mo ang presyo sang imo nga utan, Mama Dennis. Kag kung damo ang supply, dako ang volume sang supply, siyempre barato ang presyo. Kung limitado ang volume sang supply, mo nagataas mo ng presyo. Yes, Mama Dennis, no? Law of demand and law of supply. Amo ni Mama Dennis, damo di may kabakal kay ma'am, no? Tagadiin ka mo, ma'am? Nagkakanlaon, kamo kung taga-sumag. Taga-sumag. Kaya ma'am? Taga-Fortune. Taga-Fortune Town. Pero may kabali bakal? May karinderya gro na sumamo daw agap sa nagapano, nagapamalaklon. Oo, mga karinderya ka mo, ma'am? Sulod balay lang. Sulod balay lang, Mama. Ikaw yung mama karinderya ka? Ay, may karinderya ka gali. Oo. Makota sabi ko do na sa iya nga daw pamalaklon do nabatyagan gi mga pagnubo sang presyo sang pila ka mga lutanon. Ma'am, nabatyagan mo gid ma'am ang pagnubo sang presyo subong, ma'am. Ako pag umalang ko di nakapalapit pero do okay man ang do okay man. Kaya man sa budget. Wala man ka reklamo no sa sulod-sulod. Okay man ang kay tipigado man subong. Gani. Sakto man mo Dennis, sakto man lang para sa ila ang presyo. Sabagay ti kuan man kuan man nang balos-balos na hindi budlay man nga
baklon sa aton nga mga manog bulante taas baligya ano buong presyo kunti way man sila da pangadlaw ngayon kamo ni. Yes, mo Dennis, kung magpadayon no ang pagtaas sa ibang mga utan ang aton sa nga mga kauturan nga gabakal, especially ang mga nagakarinderya balabo mo Dennis, ang pagbaligya nila mataas pa no. Example magbakal ka sang laswa. Oh, pataasan mo gid kay tungod nga ang iban nga panakot o kunutan taas presyo. Pero subong mayo-mayo ni Baba Dennis. Ang saging guro bot kung makalabay kita karon sa baligaan sing saging kay pag bagyo daw dumdamo gid puno sang saging sa Southern Negros nga nagkala hapay mo bot kung nagmahal gid man ang saging ining turdan kay iba pang klase sang sabah mga lokal tayo kay mga iba na klase ati do halin niya sa guwa sa probinsya mga lokal naton di bot nag taas-taas mga presyo sang saging subong. Yes, so Dennis, ato na carnival on, kung nagtaas man gid bala ang mga presyo sa saging o kung nagnubo no kay madamo ta diri sang tamnan la or mga saging at natanom sa Negros Occidental pagaw man ang mga Baba Dennis lubi no kay sang pagbagyo damo man nagkalatumba. Put ang presyo sang butong subong sa may Burgos bla ganito nga area damo nagbaligya butong damo man lubi ito naglatumba suligan ng bagyo pasin ko ba piktuhan bilang supply sang kuanaw sang butong pro sang New Year before New Year damo stock sang lubi sa mga merkado tamo. Yes, Pomo Dennis, before New Year tuod madamo sang mga nagabaligya sang butong damo sang stock galing kay mahal. Amo lang na Pomo Dennis no apektado giro sang bagyo kag paghangin-hangin man. So, nantawan na karon kung ano pinaka-latest nila nga presyo no, sa butong kag sa saging, Momo Dennis. Kaya, si pansikiran da karon pila pagay naton ka mga presyo no, mga luyada kung pilang kilo kahit subong nga matulutog na dok nabi ni kaon sing taho bala ay nang luya gid bala gid pabukalan bumbog wrestling kay subong mo matulutog na ba tikon ga so ning taho mo subong namin higo padula ning pagkapugok sa tunlan mo. Yes, Momo Dennis no. Uso gid subong sang kataro. No, kilala mo gani no. So, kinahanglan gid naton utan Momo Dennis kag prutas. Taho lang na ang katapat dula na. Yes, so, taho pala Momo Dennis nga agi siya nga fresh, dayon ginlaga mo kay ang iban with sugar Momo Dennis do makadugang-dugang sang kutunlan mo. Correct no, kasi ni mga instant nibla no mix klado na sing klamay no. Isa mera daw nami man nga makangwa kasi mera makana magpilian nga daw pagtimpla mo ya tama na katamis po nami gid kun luya no paglaga mo yati matimpla mong kalamay katamison sa depende sa mga taste niya Bombo Grislin. Yes, Momo Dennis, depende sa imo kung ano katamis kag kung ako ya Momo Dennis okay lang wala kalamay kay kabalo ko tamis man nga ako kabuhi wala kalamay Momo Dennis. Wow, gabi ba may hugot taga pa ba? Yes. Sige, tanong naton ka mga balita pageda dogang Bombo Grislin silingaga. Yes, Momo Dennis, meron kita tatlo no ka mga persona ang gin-isuhan sa warrant of arrest sa pabaylar sa RA 9165 no sa nagkalilain nga section Momo Dennis kag ini sila ang nagkaladakpan maagi o pinaagi sa aton nga Bacolod City Mobile Force Company dito sa barangay Singkang Airport Ciudad sang Bacolod. So Momo Dennis isa diri ang 25 anyos nga si Anjo Hatayna kag nagapuyo ni siya sa Hacienda ako na Sitio Domingo, Barangay Granada, Ciudad sang Bacolod. So ang iya sini nga na-committer Momo Dennis nga violation Section 5, Section 11, Article 2 of RA 9165 kag ini siya ang ginisuhan no okon ginpapanaogan sang warrant of arrest sang ni Honorable Judge Ana Celeste Bernard sang RTC Branch 42 Ciudad sang Bacolod kag December 2021 ini siya Momo Dennis kag ini siya subong ang nasa kustudiya sang Police Station 5 for proper disposition. So ang isa pagid Momo Dennis si Anthony Silva
nagaedad sa 31 anyos, kag residente sa Purok Golaloma, Barangay 25, syudad sang Bacolod, kag Section 12 under RA 9165 ang iya sini nga gin-violate no sa illegal drugs man sa gihapon, kag ini siya ang dadakpan sa Barangay Singkang Airport man no sang Bacolod City Mobile Force Company, kag ang iya sining warrant of arrest dated January 11, 2022. So ini siya ang listed station level most wanted person. So Dennis, so subong na siya sa kusdiya sang Police Station 2. So ang isa pagid Bombo Dennis ang nagaedad sa 31 anyos, kag residente sang Purok Mangga, Barangay Punta Taytay, syudad sang Bacolod, ining si Aurelio Tenebro, Bombo Dennis. Kag ini siya ang ginisyuhan man sang warrant of arrest sang RTC Branch 47 syudad sang Bacolod sang August 24, 2021. Kag subong ara na sa kusdiya sang Bacolod District Jail, Mail Dorm Handumanan for proper disposition. Okay. So yes, Bombo Dennis. Bombo Gracelyn, amo nang mga balita ta. Nga na hatag no sining aga. No, live kita dire sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Gracelyn Lobato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton sa mo pagtutok naton sining aga sa presyo sang utan. May presyo sang utan nga naglubo, may presyo ba sa utan nagtaas, no? Though hindi pa established na. On and off ang pila pa kay mga presyo sang aton sining utan, depende guro asa kada mo sa supply nga nag-abot sa aton sining merkado. May pila pa kita kay mga lutanon nga sa nato do mahal-mahal pa sa gyapon ang presyo since ang nagligad nga bulan sa holiday season, bulan iya sa Disyembre. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligastak na alas 5 sa aga. Nyo panatutunan Bombo Reports First Edition. Maga pa ng balik, may kaligad lamang pala ka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga Paradyo Bombo! Balik kini pagpalagad siya Platutunan Bombo Reports First Edition. 10 minutos na nakaligastak na alas 5 sa agama. Kaya binandi kita na sa pinapaginaton ka mga talakayan makabinan na especialmente sa aton pag tutok sa ining almost na isa nakbulan nga naglabay ang bagyo diri sa probinsya sa Negros Oriental no, kay Western Visayas no. Ang kay Mayo man nga balita ang Government Service Assurance System nagpain man kabinan sa kapin 17.79 bilyones pesos nga gamiton bilang emergency loan assistance sa ila sining mga membro kag mga pensioners sa mga rehiyon nga nahalitan ni Bagyo Odette mga kabinan. Kita diri sa Western Visayas, no? Kita diri sa Negros Oriental, isa sa mga nahalitan ni Bagyo Odette. No? Talaga din, Negros Oriental nagdeklara sang state of calamity. Bangod sining kahalitan ni Bagyo Odette. No? So sa mga government employees naton, kag sa iban pa nga mga membro sa GSIS, membro ka, pensioner ikaw, maka-avail ka. Sang ining emergency loan assistance. May ganun, no? Kung pensioner ka sa SSS, ako GSIS, pwede ka. Maka-avail man kaibanan. Inangin payag ni GSIS President and General Manager Rolando Magkasait man kaibanan. Sa idalom sila yung tawag ng Emergency Loan Program. Nga sinatonti ang maka-avail sa ang mga membro sa GSIS, active members, kag ila sini nga mga pensioners. So ano ang mga lugar nga nahalitan ni Bagyo Odette nga may mga membro sang GSIS, mga government employees naton. Mga kabanan, like sa area sa Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, kag Caraga Region, mga kaibanan. Sa amon mga lugar nga nalita ni Bagyo Odette, kung sa diin ang ila sining mga membro sa GSIS kay mga pensioner, pwede maka-avail sining emergency loan program. Tagpila? Pila ang pwede ma-avail. Mga kaibanan, sa mga GSIS members and pensioners sa mga lugar nga ginhambal naton nga nagano nalitan ni Bagyo Odette. Pwede maka-avail
the maximum of net amount niya 20,000 pesos. Pero kung may existing ka na kuno nga loan sa GSIS, pwede ka mangyapon maka-avail sining emergency loan assistance pro saka ng imong imong amount up to 40,000 para makover mo tong imo sining existing loan para at least kung nang nabilin si imo dira hindi siya magnubo sa 20,000 mga kabanan. Kung wala kaya existing emergency loan sa GSIS, apply ka 20,000 the maximum mag-grant sang GSIS sa ilas ni nga mga membro kag mga pensioner nga pwede maka-avail o qualified sa sining emergency loan assistance sa government insurance o government service insurance system kon GSIS mga kabanan. So there is Negrosa, there is Western Visayas, pwede ka mo mag-apply sa mga GSIS members. Particularmente sa ato sining mga empleyado sa gobyerno, mga mga government owned and controlled corporation, GOCC. Kasi mga membro man sila ng GSIS, maka-avail sila magkabinan sang sining nasabit nga grant o kon emergency loan assistance gikan sa GSIS mga kabanan. Yung mga SSS member na pwede man, ang SSS man, kasi kita Dres Negros, natin na pwedal mo sa state of calamity abangod sini nasambit yang bagyo. 15 minutos na nakalikan sa takna ang alas 5 sa agad. Dugang paginaton nga mabalita, dugang pagin nga mga impormasyon para sa kaisuran sa aton sini nga mga kauturan nga gapakaron sinato nagatutok na, nagapamati na diri sa Bombo Radio Bacolod sa aton sini nga mga naka-live kuan karon naka-live sa view na sa aton sini nga YouTube channel mga kabanan. Sa ato sa nga YouTube. Good morning daw. Welcome. Di imis na nga ba niya sang Pilipinas, mga kabinano. Doon nga pagkain natin kung talakayan, di kita naibla sa ating international scene, mga kabinano. Kay kahapon, ang korte sa Germany, may kwan, may gin pamatmatan, ang isa iya ka mataas nga opisyal, sang Syrian Secret Police. Kaya ginakusahan ni siya sang kwan, sang crimes against humanity. Di kahapon sa desisyon sang korte dito sa Germany, guilty. Ining nasambit siya nga anay Syrian Secret Police. Mga kabanan, mataas nga opisyal sang Syrian Secret Police sa kaso nga crimes against humanity. Ginakusahan siya nga nag-torture, nagpamatay, nagpatayon sa kitawag nga mga sexual abuse sa mga ginpriso nila. Nga mga individual dito sa Syria, ginapatihan nga mga membro sa oposisyon. Amo ni siya nga ginsintensyahan ni siya nga mapreso, tob-tob nagakabuhi mga kaibigan. Nasabit nga anay membro sa Syrian Police. Syrian Secret Police sa kaso nga crimes against humanity mga kaibigan. Doon dumayak may mga angay sini konflikto, may kaangay sini nga mga gera. May mga kakatabo nga mga paglapas sa tawhanon nga kinamatarong. May mga nagaluluntad nga mga ginatawag pagpamatay, mass killing. May arag sa iban sa mga prikas una. Nga may arag ginatawag nga ethnic cleansing. Kung miyembro ka mo sa isa ka minority group, minority tribe,
papaso na iyo sining rasa, papaso na iyo sining iyang tribo, sang mayoriya nga nagadumalas ang gobyerno. Muna tawag nga ethnic cleansing. Sadto 1980s, 90s or before pa man 80s, nagkatabo na sa pilaya ka mga nasyon dito sa Africa. Yung ethnic cleansing ma-considered nga crimes against humanity. Sipable sa katribo, sa kasityo, sa klahe, sa krasa daya, papasok mo. Parang ila sining nga tribo, ilang rasa, ila mag-exister mga kabinan. Ginatos o rinibo ang nagaklamatay. Tiyan mo na makabig mo na siya. Nga crimes against humanity sa mga nagluluntad nga magera sa mga nasyon nga mayroon sa konflikto. May katabo ina nga ulihi lang ma-report, igaw mabalaan, ginatos na o rinibo na ang ginpamatay. Munang masami, tisubongo ang dito sa Russia, o dito sa Kazakhstan, ito lang linawas ng ligad to. Magluwas itong linaway dito sa mayor nga syudad. May pila pa ka mga report nga sa pila ka mga maligwin nga parte sang Kazakhstan, may nagkanabo man ng mga pagpamatay. May mga mass killing. Tiniginangot na ganito sa pamulitika dito sa Kazakhstan, mga kemanan. Pila ng ka mga individual ang napamatmatan sa tawag nga crimes against humanity. Particularmente sa pila yan ka mga lugar, rehiyon, particularmente dito iya sa Africa, mga kapinan. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time nga 20 minutos sa nakaligad stock na nga alas 5 sa nga aga. Takbo kita sa ato sa mga session sa mga Western Visayas, Iloilo, Caribo, kag Bombo Radio Ruas, mga kabanan, no? Pero di kita balik kita sa aton pila ka mga lokal nga senaryo, bati kahapon masubo-subo ni nga balita para sa aton sinidri sa probinsya sa Negros Oriental, no? Sa iban nga mga late tuners naton, kahapon 4 gid ka man kabuhi nagladula sa aksidente, sa Dalanon, mga kabanan, sa isa lang kaadlaw, ining 4 ka mga insidente o 3 ka mga insidente na nuay tuway nga mga lugar, 4 ka mga kabuhi nagladula. Kahapon sa kagahon, na pasado, tumutabo lang ang pagka-tumba sa isa ka truck na nagkakarga sa tubo. Dito iya sa isak balay, mga balay na nagkakarga sa pamilya Cordero, sa may barangay Antipolo, sa Banwas ng Pontevedra. Nga pagka daride sining truck, dito na diretso sa ilabalay, napilpila na tumba ining truck, na ulang karga tubo, napilpil sa ila sining puluyan, nga pila patako oras ang ginimo sa mga pumuluyo, nga ginpangita ining nag-star sulod sa balay, abang kay tuniladas ang tubo ang ula ka napilpil sa balay sining mga biktima. Nga sa ulit nakitaan ining mga biktima, partikumente ining mga nagkalamatay, ining Iloy nga si Ermi Cordero, 58 anyos, kag sining bata nga si RJ Cordero, 30 anyos. Ang amo na nagkalamatay, yung mapatay dira nga tupan kay mo sang pinakatunladas nga tubo. Kapon nakahasing kagahon na tabo ulaw na media. Kag kapon man sing aga, timprano pa kapon dun man yo. Report man ni Bumbo Gracelyn sa patrol, itong isa black babae nga nabungguan sa taxi. Sa area sa Mandalagan. Itong taga-syudad sa Silay. Napatay man sa ospital. Guro na internal kasi ginrespondihan sa aton sa ning ambulance na aton nga rescue sa Bacolod. Gambal pa man gani. Gagiyo-giho pa man. Pero lately lang, after pila oras, nagtaliwan man. Kag pag alas 8 sing aga, dito naman syudad sa Kabakalan, itong 2 ka mga trucking ba, na nagbungguanay man, patay man itong isa ka driver. Ang driver sing truck itong way karga,
ni si Joaquin de la Torre. Sang bumunggo iya sini nga truck sa isa man ka truck nga kargado iya sang tubo mga kaimanan. Ti apat gid ang napatay kahapon sa 3 ka separado nga insidente, isa sa Bacolod, isa sa Pontevedra, kay isa sa syudad sa Kabangkalan. Mga binan, una nga bulan sa tuig 2022, tamo ni, aksidente sa Dalanon dayon, ang naghatag naman sa pagkautas ng 4 nga mga kabuhi. Duwa diri si Pablo Murado, duwa ka mga truck kagado sa tubo. So ginapanawagan tayo kapo, ginapilatan ni sa ato sining maturidad, sa ato sining mga pulis, especially sa ato sining LTO. Sa una daw ginabantayan pa ni sa mga taytay, wala ni mga wing scale kita mga taytay, maglabay din ang mga dikargo ko truck, especially mga karga sa tubo, ginapang check ni kung bala overloaded karga nila. Kaya may mga taytay kita kus nga limited lang ang tonnage. Kabog aton sa isa kasalakyan, di cargo man nga makalabay. May mga taytay kita sa mga magagmay ni. Ito, nadumduman natin sa bago. Sa taytay na sa bago, dako dang taytay, may arada wing scale. Nga maglabay da di cargo nga truck, nag-agi da na gina-check kung ang iya sining karga, especially tubo, overloaded siya. Sa Talisay, sa may matabang dayo, sa may opisina sa DPWH, arada, may may kiluhan mo na da. Pero daw pila nakatuig, why na nag-function, naguba na na da. Di ko sa ini madikargo naton nga truck, nga overloaded, sobra ang karga nga tubo sa kapasidad sang iya sining nga truck. Tatabi kung 6-wheeler ka lang niya, damos mo na makarga 10 to 15 tons sang tubo. Kung mga 10-wheelers ka naman, dako-dako naman na damo naman nga tubo dira. Kung mga lagba ka na gidyang mga trailer, damo naman na, tag-3 naman na, tag-2 naman na ka mga regular nga karga, tag-30 toneladas, kung nga tubo din pwede mo makarga. Kasi natin kung overloaded ikaw, gamay lang alikday, hindi mo na makontrol. Hindi mo na ginatunaan sang aksidente. Noong dumanta, 5 years ago, 4 years ago, diri sa may Cerco Provincial Road, ato sining Bacolod Traffic Authority bitaw ta kung mayara kita ginapatuman nga truck ban, makasulod na sila pag alas 7 sing gabi, makalabay sila sa ato Cerco Provincial Road going sa norte, sa mga sentrales, ginatakos inadra ang kataason sa ila sining karga. Ginalimit ina para hindi mag-overload. Kaya kung tama na makataas ang karga nga tubo, kuti overloaded kina, kasi damo naman sing kuryente, kita masagapay mga linya sang kuryente, linya sang telecommunication company, ang nagkakautod naman bago siyang tama kataas ang karga sang tubo. Mga kaibigan, so dapat balikon tayo maniguro sa mga local police naton dira, bantayan tayo namin aton ng mga highway, bantayan tayo namin aton ng mga dalan, pang-checkeron tayo mga overloaded, ng mga decargo nga truck, ini mga trucking nga nagkakarga sang tubo, tag-as, damo, over ang ila sining karga sa kapasidad sa ila sining salakyan, mga kaibigan. Ito kasi way labot ang aksidente. Nagakabilin pa sa dalan ni mga wash out bla nga mga tubo nga isa man na ginatunaan sang aksidente sa dalanon. Di kung tama ka taas imo karga, sa undag-undag yakag sa malawigo niya ang pag-travel mo, nagakahulog ang tubo sa dalan. Di man lang makita mo kung gabi, especially sa mga lugar nga wala sang street lights, dulom, amo man ang ginatunaan sa aksidente. Pila na sadto ka mga aksidente nga rason bangon sining wash out nga matubos pasyente during sa milling season naton. Diri sa probinsya sa Negros Oriental. Ti subong gani way pa kanay-kanay naman ganing galing ta. Kay ti mamiling nagsugod kita sa milling season 2021-2022 sa ligang September.
Ti subong January kita may ara pagyapon puti di na damo gid. Ha? Mga kaibanan po mo sa katabo. Ha? Aksidente sa dalanon. Ha? Involvado ang mga truck na nagkarga sang tubo. May mga truck is kargados tubo nga beriya. Wala sa mga early warning device. Ha? Ti ko sa mo man ha? Ginatunaan sa aksidente, gakabungguan sa iban nga mga salakyan. Ha? May mga motor nga nagasuhot, pasmente sa mga lugar ng mga madulom. Ha? Kaya requirement, manigani mo sa LTO, di ba? Kung mag-renew ikaw sa imo siling rehistro, restriction sa imo sa lakyan, isa man na sa mga requirements, so ilabot ng inspection ka, way labot may ano ka tawag ng smoke emission, isa pa sa required dapat may ara ka early prescribe prescribed early warning device. Ngayon kaso, maano ka mukip ng mabriya kas dalan, ibutang mo na siya para layo pa makita na sing incoming vehicle nga aberyado ka kaya may ara ikaw sing early warning device. Ti ining iban nga mga salakyan, ini mga dekargo nga truck, ini mga dekarga sa tubo, kusaway sa early warning device, may abriya sila sa alang sa dala, malukpan sila, o di na mag-iho ila salakyan. Di man ako narasigad, kasi napasigad, dapat punta ko sa early warning device. Kaya pag-aabot sa gabi, makita sa mga driver sa incoming nga vehicle. So dapat guro sa aton sa mga local police, panglilion, talaga kagrundahan aton madalanon, especially sa tinion sa kagabihon, kung may mga nakaiberiya nga masalakyan, may ara sing early warning device, ang naglalabay naton dire nga mga trucking nagkakarga sa tubo, hindi overloaded. Para was out sa mga tubo sa atong dalan, nga ginatunaan man sang aksidente. Basi nag-lax naman kita dito sa aton sining nga kampanya pagkamit sa aton nga mga traffic division, sa aton sining nga Philippine National Police. Ang ganita, daw COVID man mo nga, pagkagabi tawahay man dalan ta. Pero kung gabi, may naglalabay pagyapon sa lakyan mo. So dapat sa tion late sa gabi, early in the morning, rubing-rubingon tang ato sining nga madalanon dira sa mabanwa ka syudad daton kay tiwit kamulo basi may mga nagabalabag dala nga mga bagay sa dalan, may was out ka tubo, may beryado nga masalakyan, wala sing early warning device. Di dapat ato sining mga traffic division sa aton PNP, rubingon da kung may makitaan na kaberyado nga masalakyan, wala sing early warning device, pwede na madakop ang driver. Butangan da na yun aray, may mga early warning device kami diwa, ibutang tanay para malerto tang aton nga mga incoming nga mga driver sa mga vehicle. Tingnan po wala man lang ta, tingnan sa igo tayo makamurutmot, igo tayo magsala-sala, may aksidente na, may kabuhi na, nga nagkaradula mga kaibinan. Bangod siya aton man negligence. Kaya of course, sa mga nakapanag-iyas sa salakyan nakapanag-iyas ng mga truck, nga kargado sa tubo, kondisyon tama ito nga salakyan. Kasi ating mo malitulaan sing aksidente, nag-malfunction, may mga mechanical trouble, nga hindi na makontrol sa driver, nga nag-resulta man sa aksidente. Ito sa San Carlos, itong mag-asawa kag 2 ka bulan bata. Ito mechanical trouble to, na way ito mag-function na drug link, gindos-dos siya, kaya ginipit yung mag-iloy. Mag-asawa ka 2 bulan bata, kuti, na-impas kabuhi siya Kasi sa mga operator, sila yung panag-iya sa mga tracking, pawala mo lang, kasi mo na ginatunaan sa aksidente. So dapat i-kondisyon naman natin sa lakyan, para likaw aksidente sa aton siniya nga dalanon. Oras ang Bombo Radio Wakal Philippine Standard Time 32 minutos na nakaligan stock na nga alas 5 sagad. Dugaran sila. Ato siling association, flagship station ato Bombo Radio kag pinapaginaton nga stasyon diri sa may Western Visayas. Ang aton siling mga fast craft operator, daw maapilar sa aton siling gobyerno. Nga mag-required sang hindi na mag-required sa RT-PCR test. Sila sige takboy tanay sa aton siling mga search station sa mga Western Visayas
Bombo Iloilo, Bombo Doning, good morning. Welcome ka good morning gid Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis. Kamusta ang Bacolod City, Negros Occidental? Yes, Bombo Doning, good morning man. Matulutog na aton sining kagahon. Ari gamon mga mainit yang mabalita dito sa Masyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kahapon ora mismo matapos nga nagpagawa sang resolusyon number 157-A ang Interagency Task Force nga mapaidalom sa Alert Level 3 ang probinsya sa Negros Occidental 3 hours after si Governor Renewable Lacson nagpagawa man sa isa Executive Order number 22-01 series of 2022 nga nagaradlad sa mga pagsulundana mondre sa tinion, so good was, dagoro sa Iloilo man siyudad sang Iloilo, probinsya sang Iloilo, nga mapaidalom sa alert level number 3. Number 1 dire mga minor, below 18 years old, kaya mga vulnerable namon nga mga katuran, ginadumilian naman anay nga magwa sila tagsirpulayan unless necessary, or emergency, or gusto na mo bakal sila nga mapagkaon, di pwede ina. Pero kung maglagaw-lagaw kasi nasada, bawal anay mga kabinan. Ang number of capacity sa amon din nga mga commercial establishments, limited naman to 50%. Kag of course, ang amon kaiping din nga probinsya, Negros Oriental o lulupod, mga buwas nga mangin, lulupod man tatanan buwas, nga magpaidalom sa alert level number 3. So may panugyan ng among gobernador sa among din mga negosanon nga tisundon tanay ugot-ugot yung mga health protocol sa dalom sa alert level number 3. As of kahapon, Negros Occidental may 765 na ka mga active cases sang COVID-19. Doon pa namon nga mabalita kahapon, subo-subo mo na para sa amon dire kay sa tatlo kay mga separadong aksidente sa dalanon, 4 gid kapon no Bombo Donay, Bombo Western Visayas, ka mga kabuhi ang nagkaladula kapon sa kagaw pasado launa ang puluyan sa pamilya Cordero dito sa barangay Antipolo, Banwa sa Pontevedra ay nakwan tupan sang dekargo nga truck o nga kargado sang tubo. Ting pilato ka mga tinulada sang tubo bago na tumba ining tracking dito ginagtupa sa puloyan sining pamilya Cordero. Na tampukan sila sing madabo nga tubo. Ti malabig pilapato ka mga inuras ang ginhimo sa mga pulo nga nagresponde sa mga rescue man nga mapangguwa ining tubo tubtob nga nakitaan ining mga nag-restar sa sulod sa balay apang masubo-subo ti duwagid mag-Iloy ini 58 anyos nga si Amy Cordero kang bata sa 30 anyos sa GR Cordero ang nagkalamatay sa sining insidente. Kung maduduman sa atong matagparati sa nagligad nga pila ka bulan ila man ni balay ang ginsungkit man sing truck Bombo Donay galing kito yun napunggan sing puno sing kahoy way mapilpilan ila balay sing truck kargado mas tubo ang napilpilan nanto iyang ila ido ora patay prote kahapon wagid kasalbar ini mag-Iloy nga Cordero. Kag sa ngulo adlaw man diri sa Masyudad sa Bacolod, isa man kababayan ang ginbungguan sing taxi, after pila ka oras dila sa ospital napatay man. Kag kahapon na alas 8 dito sa Masyudad sa Kabangkalano, patay man sa ka-driver sang mag head-on collision man ang duwag ka mga truck isa kargado man sa tubo, ang isa bakante, buti ining driver sang bakante nga truck si Joaquin de la Torre naipit man sang porsyon to sang ulo sang iya sining nga truck nga nagabunggo sa isa makadikargo nga truck te ginrescue man to pero ti bangod sang patal nga pilas wala gid makasalbar ding si Joaquin de la Torre. Te kahapon sining komune 4 gid deklamate diri sa Bacolod Negros sa sining 3 kasiparado nga mga insidente. Kaga so far as of kahapon 4 man ang mga nagkaladakpan sa amonya sa probinsya sa Negros Oriental nga naglapas sang Comeric gun ban na recoveran sila sang nanaytuway nga sa isang short firearms ining 4 ka mga kalalakinan nga sa karonte hunong na sa nanaytuway nga mga police station sa siyudad sang Kabangkalan 2, isa sa Cadiz, isa sa Kawayan nagapangatubang sa kaso sa paglapas sang Comelec gun ban.
So para mo doon, West Misaya sa manang mamainit, tamo kadalag ko ang mabalita dito sa Bacolod, kag Negros Occidental. Bombo doon Maraming nga salamat, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. It's naman this time ang Bombo Radio Rojas with Bombo Rita. Sakta, welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning, Bombo Donny, kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri man talalupang diri mga balita sa bugos namon nga probinsya sang Capiz. Iya masubo-subo man na kagabi na tabo diri ho kay man may nagluntad diri nga sunog sa isa ka panimalay dira sa may bahin sang Sitio Dawis sa barangay Tawog sa Banwas sang Sigma. Kung sa diin gani totally burned gid ang isa ka balay kag may casualty no, patay gid ning 91 anyos nga babayi matapos nga tiway gid siya masalbar, way gid siya makaguwa sa nagakasunog gani niya nga balay. Ang biktima diri amo gani kilala kay Lola Remedios Abal kag residente sang amo nga barangay. Sa inisyal diri nga investigasyon sang amo di makatapos sang Bureau of Fire Protection Sigba with Fire Officer Juan Filongco suno diri nga sa panisayon man sang pamilya nga kada gabi nagasindi ning si Lola Remedios sang kandila agod nga magpangadi no, magpangamuyo siya kaysa magkatulog. Kagabi no, since nga wala sila sang kuryente, naglaong ining iya mga kaupdanan sa iya nga balay nga magpanglangyaw wala sang TV, malantaw sang TV sa kaingod nila sang balay man. Pag pag mga alas 9 pasado na iya, gintundaan na lang sila nga nagakasunog na galing ang balay sang amo nga tigulang tigin gintinguan pa nga butungon to hay man kay sunog na ya no, pasensya sa automatic palamati pero nagaamat-amat na ya sang paknit no, ang panit gani sang tigulang bangod gani sa pagkasunog. Sa amon pagidiridugang nga mga balita ti sadya lang ho ang nagakainabo diri sa amon nga probinsya, Bombo Radio Western Visayas pag-abot sa amon iya nga executive kag legislative department. Kay man may nauna diri no, sa amon nga makatapos ang sangguniang panalawigan, may sulat nga ginpadala no, si board member Iloper Bolilet Martinez sa apat sini ka mga kaupdanan nga mga board members nga amo sanday board members Elmer Arevalo, board member Weldy Tambol Apolinario, board member Jonathan Sanibesa, kag board member Thea Faith Reyes. Ining apat ka mga board members kay ni gipadala niya sang sulat bangod sa aligasyon o sa akusasyon sang apat nga ini nga ginaaligar si board member Martinez ang nagapangsuhol sa iban paginilang mga kaupdanan agud aprobahan lang ining wala pagani sa gihapon sa karon aprobahan namon nga 2022 budget. Bangod sina sa mga akusasyon ay sunod diri kay board member Martinez na apektuhan ang iyang reputasyon, nahiguan ang iyang dignidad kag hindi siya matulugan sang maayo. Nagsaka pa diri nga blood pressure sunod sa iya tibangod sina ginpadala niya sang sulat kag ginhatagan niya sang 5 ka adlaw ini nga iya mga kaupdanan nga mag-public apology kag bawion ang ilang akusasyon sa regular session sang sangguniang panlalawigan. Gin-interview man diri si board member Weldy Tambol Apolinario ito sa kaangay nga doging kadlawan na lang ni board member Apolinario ang amo nga sulat. Ay sunod diri kay board member Apolinario nga tuod-tuod gito ya, klaro gito ya nga hambal siya nagkadto ining si board member Martinez matapos ini siya nga nag-preside sa atong December 2021 sa ila ganing committee hearing. Kay man sunod diri kay board member Apolinario, si Martinez ini ang nag-preside in behalf ng chairman nila sa Committee on Economic Affairs. Pagkatapos preside ni board member Martinez, nagkadto ni siya, sunod diri kay Apolinario, nagkadto ni siya sa ilang alamisa, sining apat ka mga kagrupo nga ini, nagkadto kag ginhambalan gid, nga klaro gid nga munyo may 500,000 no, permahan ang ato permahan naton, aprubahan naton kag may ara pagid nga advance nga release sang first kag second quarter. Ay di sunod diri kay board member Apolinario, nakadepende na ina kay board member Martinez kung padayon niya ini nga iga-deny. Pero sunod sa iya ay matuod-tuod ya klaro kag pagid no
klaro gid ang amo nga offer. Ay sadya ni ambot sila ko na ano ni ang sunod nga matabo gani kay man tubtob gani sa karon hay reenacted budget ang amon diri ginagamit sa amon nga probinsya. Kag sa amon COVID-19 update Bombo Radio Western Visayas kahapon record high ang amon diri nga record sa amon nga probinsya kay manti sa 2022 ang na-record diri sa amon ti tama ka taas masobra 60 ang nagpositibo gani sa COVID-19. 68 gido ang na-record kahapon nga adlaw Enero 14. May ara sa na-record nga 3 ka mga nagkalamatay kag wala sang naka-recover. Sa karon ang amon nga total cases 9,852, ang mga nagkalamatay naglabot naman sa 459, ang naka-recover ara na sa 9,089 kag ang amon subong active cases ara na kami sa 304. Amo na ina so far mga dalagkuhan nga mabalita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya. Balik sa imo Bombo Doni. Maraming nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Way pagaling mapasar ang 2022 annual budget nyo dra. Reenacted budget lang kamo subong. Bot siningon sina waay salary increase under sa third tranche ang salary standardization law 5 ang mga empleyado nyo dra sa provincial government. While kami diri sa Iloilo, mga government employees namon diri, amuman sa may Bacolod, sa may Negros Occidental, sa may Kalibo, sa may Aklan, ma-enjoy niya subong mga government employees diri kag sa bilog nga kalibutan sang salary increase bangod sa third tranche sang SSL 5 kamo yadra sa may probinsya sang Capiz, Huy abaga sa mga empleyado nyo dae. Sekta naman ng Bombo Radio Kalibo. Welcome ka good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Doni no mga nagapuna man namon diri nga mga balita sa banwa sang Kalibo isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sa Aklan. Di nagapabilin subong daw muluya no ang numero sang mga turista nga nagbisita sa may isla sang Boracay ni matapos nga ginpaydalom sa alert level 3 ang probinsya sa Aklan kag based man na sa information ginatag sa ato ni Police Lieutenant Colonel Don Disky Dios, hepe sang Malay Municipal Police Station. Kay man may mga pipila ka mga restaurant kag mga establishmento ang temporaryo na naman to nga nagsirado bangod sa kawad-an sang customer sa isla sang Boracay. Kay man ikaduha nga banwa ang banwa sang Malay nga may grabe nga kaso sang COVID subon ang ikaduha nga banwa nga may matag-as nga total active cases. Kag may mga yara nga pipila ka mga airline company man ang nagabuhin sang ilang nga biyahe pakadto sa isla sang Boracay. Di para masiguro na naman ang kaluwasan sa mga residente kag mga bakasyonista, ti umana naman gin-require sang local government unit sang Malay ang pagpakita sang negatibo nga resulta sang RT-PCR test no, sa mga non-aklanon tourist para surbol gibla nga wala sang COVID-19. Kag syempre subong dispira sang kapistahan ni Senior Santo Niño di Kalibo te may mga yara man nga version sa Malay sa isla sang Boracay te wala man anay naging pasugtan sang local government sang Malay ang pagpatikayon sang merrymaking o kung mga sad-sad bla no kag iban pagid nga aktibidad angot sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa isla sang Boracay. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita no ang pag-abot naman bala sa mga no ride or no vaccine no ride policy di mabahol naman nga mapiktuhan ang mga super namon diri no kag munang reaksyon ni Mr. Leandro Lisiano, presidente sang Banga Kalibo Transport Services Cooperative kag moto sa kamatuoran daw apektado na gid sila sa nanginkuan bala sitting capacity kay 70% tapos may mga yara nga mga klanon pagid kami nga mga unvaccinated so buhi na naman no sang mga pasahero para sa ila. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita no may kantanan sa kwan bala sa iniman nga information ang kwan bala update sa kaso sang COVID-19 diri sa amon ti balik kami sa
almost 500,000 dinas lang igani 555 no ang amon diri nga total active cases kuan naman palanggutok to naman sa mga facility quarantine ang iban kag ang iban naka home quarantine ang 30 to didto sa amon to nga COVID ward padayon nga nagapamayad kay manadugangan kami sang nagaabot sa almost 119 nga bag-o nga kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Aklan. Ang pinakabanabo sa Banwasang Kalibo 27 ang nadugang kagapon, 26 sa Banwasang Banga kag 25 gid ang sa Banwasang Malay. Kag sa mondogang pagid nga balita speaking siyempre sang Santo Niño de Calibo at Atian Festival 2022 kagapon may ginatawag kami nga balik-patik Battle of the Atian Festival 2022 may mga 5 to ka ginpili lang gid nga mga tribo nga participar no live na virtual to kuana no maga-perform sila sa Magsaysay Park kag hatagan sang 10 to 15 minutes nga pag-perform magasadsad sila kag moto 1 entry 1 exit policy no patapos nga mag-perform dito naman sila madiretso sa exit kag masunod naman ang next nga mangingin contestant sa 5 ang nagdaog ang Aklanon Troopers kag subong nga may ginpatigayon no nga ginatawag nila subong kuan bala pagdayaw no pagdayaw kay Senior Santo Niño de Calibo mayara nga karaban no so kaparti na sang mga preparasyon nila kagwas Pilgrim's Mass na lang. So wala gid sang dalagko nga mga events diri sa amon sa probinsya sa Aklan kaparti sang ini nga Ati-Atian Festival 2022. Amo lang ni anay sopan mga nagpauna namon man nga mga balita diri sa Banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag Bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Doni. Maraming nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo. Sa mga balita naman sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo speaking sang Santo Niño devotion nyo dara sa Kalibo sa inyo sining ati-atihan. Kahapon diri sa may Iloilo nag-opening salvo man ang amon sining digital dinagyang 2022. May pasiplat o kahapon sang performances sang pila sini ka mga tribes sa atubang sang Iloilo City Hall. Dalayaw ang ilang sining performances kag ang ining pag-organize man sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated kay despite sang COVID-19 pandemic natigayon yapon ini. Isa lang dito sa daw na saway-sawayan amon kahapon kayo ay gid ma-control ang crowd nga nagadugog to para maglantaw sang opening salvo na lapas gid ang mga minimum health protocols. Samtang epektibo man subong adlaw hindi na pwede makasulod sa bayan sang Iloilo International Airport ang tanan nga hindi fully vaccinated sini nga mga individual. Required na gid nga may vaccination card ka, may vaccination certificate or any proof nga ikaw nga individual nga fully vaccinated para nga makasulod ka sa premises sang Iloilo International Airport. Kag para nga madayon ka sa imo ya sini nga flight kun na sa diin ka man sini padulong amaning sandig man sa pagkigangot namon sa terminal manager sang Iloilo International Airport nga si Mr. Arta Paranyo. According sa iya may memorandum gali ni ang Civil Aviation Authority of the Philippines kon CAAP nga magpatuman sang no full vaccination no entry policy sa tanan nga mga CAAP facilities nationwide. Di mo naman guro dra sa inyo sining airport sa may Bacolod, sa may Rojas kag man sa may area iya sang Aklan. Samtang sa iban paginamon diri nga mga balita may ara na sang siyam ka mga violators nga nadakpan ang Police Regional Office 6 sa sining ginapatuman balang Comelec Ganban kadungan sa pagsugod na sang election period riya sa aton sining pungsod. Ang siyam nga ni tanan ka mga violators lunsay napasakaan na sang panumbungon via inquest proceedings. Sa pagsugod na sang alert level 3 buwas sa Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod, anong mga pagbago sa mga protocol ninyo dra sa may Bacolod City kag Negros Occidental base may mga kasimanwa bala kami diri nga makatabok dra sa inyo sa masunod nga mga inadlaw Bacolod. Ate kung haling ka dira sa Iloilo alert level 3
required man ang pagpresentar sa negative RT-PCR test, pratikamente kung nag-travel ikaw via aeroplano alin sa Luzon, pila ka mga area sa Pilipinas nga alert level 3. Hindi ka papasakyon sa aeroplano kung wala kasing negative RT-PCR test result as part na sang requirement sa pag-approve sa imo sining espas. Bombo Doni. So far diri sa amon sa Iloilo City, the same lang yapon. Pag abot diri sang inbound traveler, dapat may negative RT-PCR test result gid. Pero sa probinsya sang Iloilo, way pa man sang abiso gid diri si Gobernador Arthur Defensor Jr. kung ano mga mangin pagbago diri wan sa mapaydalom ng amon sa nga probinsya sa alert level 3. Base makalusot ko da bala sa Rojas City sa Capiz, Bomborita. Anong ipreparar ko suni nga mga dokumento para makatabo ko da? Kung ko na to ikaw Bombo Doni, wala problema, dala lang imo nga vaccination card or Vaxxer PH nimo kag imo nga valid ID. Pero kung hindi ka bakunado, di magsulod ka diri, pwede pa man within Panay Island, free flowing pang aton amon diri nga pagbaton sa mga individual. Pero hindi lang kamo diri makasulod sa amon nga mga establishmento, mga talatapan diri on wala ka sandala nga vaccination card o kon Vaxxer PH. Kung hindi ka bakunado, ay ipakita mo gid ang imo nga negative nga RT-PCR result, Bombo Doni. Actually, Bomborita, mahapit man ang kuda sa Capiz. Target kuya Kalibo, Boracay Island, Bombo Leonard. Tekon sa Boracay kagidayon madiretso Bombo Doni ti dapat aside sa vaccination card subong na required na gid no ang negative RT-PCR test result negative gid para at least makatabo ka dito sa may isla sa Boracay kaman ang mga nanaklanon required gid sang muna no negative RT-PCR test kag syempre paghapit mo sa Boracay balik ka naman des sa Kaliboy way man sa problema tapos makwanta mausay ta sang manami itong klanan, Bombo Doni. At di kon magmunang plano, Bombo Leonard, hindi na ko magtabok sa Boracay. Dira na lang ko sa Kalibo, pangitaon ta kana. Marabog salamat sa aton sini nga mga sister stations ang Bombo. Damas salamat, Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Nata panahon din pagpalagad siya tuntunan Bombo Report sa First Edition. Tambay na kamo sa mga balita ng tipon sang Bombo Radio Bacolod. Nyolagad! Bombo Dennis Rubica, pras pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahang magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa atak na alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo!
Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Sabado, Enero 15, tuig 2022. Kagkaroon sa tanang mga pangulong dinalan sa mga nagapangunang balita lokal. Governor Bong Lacson nagpagwa na sa executive order angod sa Alert Level 3 classification sa Negros Occidental. Syudad sang Bacolod nagapatuman naman sang liquor ban halin alas 12 sang ututubtob alas 10 sa gabi. Mga negosyante sa Bacolod wala nagapatuman sang no vaccine, no entry policy. Public transport sa mga lugar ngayara sa idalom sa Alert Level 3 makakarga sang 70% sang ilang capacity. Violators ng election gun ban sa Negros Occidental nagsaka na sa 4. Drivers ng truck at pamilya sang Mag-Iloy nga napatay sa banwas ng Pontevedra ginalauman nga magahusayay. Sa mga nagapangunang balita national, masunod ang tikang awat sa pagbasura sang COMELEC sa petisyon nga buksan liwat ang filing sa Certificate of Candidacy kinatugyan na sang Malacanang sa PDP laban Kusi faction. DepEd magarekomendar sang progressive expansion sang face-to-face classes. Samtang ang mga Pilipino nga fully vaccinated na batok sa COVID naglapaw na sa 54 milyones. Sa mga nagapangunang balita international sa North Korea o kung North Korea nagdepensa sa pagpanigayon nila sa missile test sang tinalikdan nga simana. Hong Kong nagsuspende sang transit flights nagikan sa 150 ka mga pungsod kag teritoryo nga high risk sa COVID. Sa balita sa negosyo, Bangko Sentral ng Pilipinas kampante nga malabot sang Pilipinas ang growth target nga 7 to 9%. Balita sa inampang world number 1 tennis player nga si Novak Djokovic igalitain kids sang Australia. Balita sa entertainment, Heart Evangelista nagbeltada sa netizen nga nagpamangkot kun nga wala pa inisang bata. Sa balitang espesyal, artist sa Manila nagpaint sa likod sang patay nga tanga. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos lang nakaligad sa atak na alas 6 sa aga. Nga mo na kapag-abi-abi sa inyo din mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radio kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag sa YouTube channel sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Kagkaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace, Moreno Coelho sa mga detalye na sa nagapangunang balita lokal. Nagpagwa na sa executive order si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson angot sa pagpaidalom sa probinsya sa Alert Level 3 umpisa Enero 16 tubtob 31 tuig 2022. Nakasaad sa executive order nga ginalimitahan ang pagwa sa balay sang nagayda 18 anyos panubo, mga senior citizens kag may comorbidities kag panugutan lang sa tion nga magbakal sa importante nga mga kinahanglanon o kung importante nga himuon kaangay sa pagbakal sa mga pagkaon, magsulod sa trabaho sa mga ginapahanugutan nga mga industriya kag mga mag-exercise. Nakasaad man sa EO sang gobernador ang pagpanubo sang outdoor venue capacity sa 50% regardless ang vaccination status sa mga establishments, samtang ang indoor venue capacity ang ginpanubuan sa 30% kag dapat makater lamang sa fully vaccinated individuals. Samtang panugutan naman ang protocol para sa home quarantine kag isolation sa COVID-19 cases. Ang mga wala sang sintomas, may mild symptoms o kon moderate symptoms pursuant sa DOH Circular Number 2022-0002 Series of 2022. Sa interviews ang Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ginpaig sini nga mahimo ang nagasaka nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental ang ginbasehan sang Interagency Task Force sa pagpaidalom sa probinsya sa Alert Level 3. Ginpaigman sining nga ginalauman na ang pagpaidalom sa Alert Level 3 sa probinsya bangod ang bilog nga panay ang ginpaidalom na sa nasamit ka Alert Level kasubong man ang Cebu Province. Suno kay Lacson, wala sang closure sa borders ang Negros Occidental kag Negros Oriental apang kinahanglan nga magpresentar sang SPAS kag negative nga resulta sang RT-PCR test nga valid 72 oras kag dapat nagikan sa Department of Health kag Accredited Molecular Laboratory Santo sa nakasaad sa EO. Magluwas na lang sa
opisyal kag personal sang gobyerno nga may official business apang dapat nga magpresentar sang valid ID nga gin-issue sang tax ka government agencies kag pagpresentar sang original o kon certified true copy sang travel order o kon travel authority o kon order issued sang Department Secretary sang gin-designar nga opisyal. Nagpanawagan man ang gobernador sang disiplina kag proteksyonan ang kaugalingon kag sundon ang minimum health protocols kang isang pagsuksok sang doble nga masks kag social distancing. Nagpanawagan man si Lacson sa mga menor de edad kag mga senior citizens nga sa idalom sang Alert Level 3. Hindi na kapagusto ang mga ini nga magluwas na lang kun may importante nga bulong kaangay sang o kon may importante nga mga baklon kaangay sang bulong kag pagkaon. Gipag man sa gobernador nga nagapadaya na pagbakuna sa probinsya sa Negros Occidental bangod ang mga bakunado kon matapikan sang COVID ang mild lamang. I guess ang unang basis ang sang IATF resolution 157-8 kasi doon na makita ko nila ang pagsaka and expected na siya the whole of Panay alert level 3 na even ang Cebu province Bongo alert level 3 naman ang Negros Oriental alert level 3 so ito reasonable na matapos. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ginpahayag sang Executive Director sa Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod nga sa pagpaidalom sa siyudad sa Alert Level 3, ang mga pagsulundan sa ginpatuman ang ginadoptar sa Department of Health kag National Interagency Task Force. Ang kinalain lamang ang nag-exister nga curfew sa siyudad. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Emily Gaspiang, ginpahayag sini nga magluwas sa curfew. May mga ginapatuman ng siyudad sa Bacolod nga liquor ban nga mag-aumpisa alas 12 sang udto, tungtong alas 10 sang gabi. Suno kay ang humalin sang nag-umpisa ang tuig 2022, nagpatuman na sa mga precautionary measures ang siyudad bangod nakita na nila nga may posibilidad na nga magsaka ang kaso sa siyudad. Bangod man madamo ang nagabalik nga sa mga residente kang ibang diri ang nagikan sa mga pagbakasyon. Ginpahayag man ni ang pagpatuman sa pagpresentar sa negatibong resulta sa RT-PCR test sa mga pasahero nga nagikan sa Alert Level 3 ang wala man sa national guidelines. Suno pa sa Executive Director sang EOC nga ginapatuman sa Alert Level 3 ang pagdumili sa mga nag-edad 18 anyos panubo nga magluwas lamang kung importante kaangay sa pag-check up sa doktora. Ginsuspend man ang limited face-to-face classes na ginapatigayon sa Alangilan National High School. Magapadayon man ang vaccination drive sa siyudad sa Bacolod kag wala sang pagbago. Nagpanugyan man si Ang nga pisar nga bakunado na magsunod na sa gihapon sa minimum health protocols bangod ang bakuna ang wala ginhimo. Agun hindi ka matapikan sang virus sa baylo ini ang magaprotekta sa atong kaugalingon nga hindi maglala sa tion nga matapikan sang balatian kag pagnubo sang hospitalization rates sang syudad. Yeah, so starting today nabutang na gid yang alert level 3 na kita kag sigiyon tani ang vaccination ta pero like for so many times nga ginaliwat-liwat tani hindi kita magkampante kay ang vaccines ni sa COVID wala ni siya ga-prevent nga hindi ka malatnan sa COVID. Nabatian sa Emergency Operations Center Executive Director M. Legaspi Ang. 10 minutos na nakaligad sa taknang lasay sa aga sa iban pang balita lokal. Gimpayag sang Executive o Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry MBCCI nga wala sila sang may nabaton nga mando nga ipatuman ng no vax, no entry sa mga establishmento. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Frank Carpon, ginpayag sila nga wala sila nagainganyo nga ipatuman sa inland business ang no vax, no entry policy bangod madamo na sa restrictions kag makahamper na ini sang mga negosyo. Sunod diri, bisan nalabot na ang herd immunity sa dalam sang alert level, 30% capacity na lang ginapahanugutan sa sulod sang establishmento. So kay Carbon, bangod sa no vac, no entry, bangod madamo sa mga negosyo ang mawadan sang customer kag madamo man sa mawadan sang trabaho kag sa tion nga wala na sang trabaho dako naman ini nga problema sa syudad. Sunod diri sa baylo nga ipatuman ng no vax, no entry, mag-obserbar na lang sang maximum health protocols kung sa mahimo mag-double masks, face shield kag mag-obserbar sang physical distancing. Nagpanugyan man ini nga bisan nga naka-booster shots hindi magpakampante magsunod gihapon sa ginapatuman nga health protocols. So wala na yan sa policy sa alert level 3. Doon man na iya. Uning nga kung 65 and kwan ka, you cannot get out of your house. Minor na discourage nga magwa, mga amo na siya nga. Kung vaccination card, wala pa man niya nga requirements siya. Kami, wala namon na gina-encourage na diri sa businesses sa online. Si Mr. Frank Carbon.
Ginatahag sang Regional Directors ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB, Regional Office 6 nga sa idalom sang Alert Level 3. Padayon ng transportasyon kag hindi na ang mga ini ang magabutang sang barriers. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Richard Osmeña, ginpahig sini nga ang mga jeep sa idalom sang Alert Level 3 ang mahimo makakarga sang 70% capacity sang jeep. Apang kinanglan na magbutang sang markings ang mahimo pungkuan sang pasero. Sunod diri ang mga pasero ang ginadumilian man nga magkaon kag magamit sa cellphone samtang mga ini ang nagasakay sa jeep. Dapat nagasuksok sang face mask kasubong man may alkohol. Magapangay man sila sang assistance nagikan sa Philippine National Police o kon PNP kag Land Transportation Office o kon LTO agon mapatuman ang mga pagsulundan. Regarding the measures, it has been already been discussed that isang level 3 we will still follow the 70% na maximum capacity and no need actually sa mga barriers, no? So we are more than 100% vaccinated. We are going towards the booster or additional vaccine. Then we can put 70%, wala na barriers, but magbutang ka sa mga marking. Nabatihan si LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña. Samtang ginatagman sang LTFRB as 6 Regional Director Richard Osmeña nga ginaduso sa Department of Transportation nga no vaccine, no ride. Ang may tinutuyang magainganyo nga magpabakuna ang mga pasero. Kag hindi bangod sa kung anong alert level status ng isa ka lugar. Sino kay Osmeña, ginaistoryahan na sa karon ng pagbulig sang LTFRB sa pagpatuman sa mga pagsulundana sa nasabit nga pulisa sa tion nga ang local government unit o kon LGU na ang maghimo sa ordinansa angot diri kaangay lamang sa syudad sang Iloilo. Nga ang alkalde na mismo naghambal nga magalabay o kon magabalay na sang resolusyon ang sangguniang panglungsod agon mapatuman ini sa syudad. Apang sa karon, ginahulat pa nila ang mando angot sa pagpatuman sa no vaccine, no ride. Ining actually move sang DOTR is not because of the level 1 or level 2, level 3 bombo pons. Okay. The reason why that DOTR is pushing for a no ride, no vaccine, for the mere reason, a DOTR wants everybody to be vaccinated. Nabatihan liwat si LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña. Ginpahayag sang Regional Directors ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Regional Office 6 nga suportado sa mga operators ang bago nga gintumod nga ruta sang syudad. Nibroan nga syudad sang Bacolod ang nagtubod sang 24 ka mga ruta nga magagamit sang 1,099 units sa dalom sa new local route plan sa tiyon sang implementation sang Public Utility Vehicle Modernization Program o kon PUVMP. Santo sa ginpagwa nga statement ni Mayor Evelio Bing Leonardia nga ginatag sini ang kopya sang Local Public Transport Route Plan kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB Chairman Martin Delgra III sa pagbisita sini sa Bacolod City Government Center sa Miyerkules. Suno kay Richard Osmeña nga ang Local Public Transport Route Plan ang ginpirmahan sang alkalde ang mangin palagyan sa mga operators sagod nga makautang ang mga ini sa bangko. Sunod diri hulaton ang memorandum circular nga hatag sang LTFRB ang ipatuman ang bago nga 24 ka mga ruta sa syudad. 24 new routes sa Bacolod City, yes, comprising of 1,099 units. Oh, daw mo piniguro ang ginalmahan sa transport sector ang route plan. Actually, amo na ilang gusto. Isa lang, amo na ilang gusto because this is the prerequisite of the bank. Amo na sila gamiton para makautang sila. Congratulations to Mayor Bing. Congratulations to Councilor Dindo Ramos for crafting this new ordinance sa atong bagong na ruta na 24 garuta. Si LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña. Nagdaang sapat ang mga nadakpan nga naglapas sa election gun ban. Santo sa data sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOC PPO. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, tagpamabas ang NOC PPO. Hinpahig sini nga nagdangat sa apat ang nadakpan nga naglapas sa election gun ban. Ining ginalikapan sang duwa nagikan sa syudad sang Cabancalan, isa nga nagikan sa Banwa sang Kawayan, kag isa man ang nagikan sa syudad sang Cadiz. Suno kay Donasco, ini sa Comelec checkpoint nadakpan ang mga arestado nagikan sa Banwa sang Kawayan kag syudad sang Cadiz. Kundi lunsay mga ginrespondihan sa mga kapulisan matapos nga ginreporta nga nagmaoy kag nakuhaan sa armas lutang. Sunod sa tagpamabas ng NOC PPO, nakuhaan ang mga inisang 9mm. Ang nadakpan sa Banwa sang Kawayan naging kilala kay Sergio Di Pala. Samtang sa syudad sang Cadiz kilala naman kay Ruben Saizona. Ang mga nagkanadakpan ang magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Comelec Resolution 10728 on Comelec gun ban kag violation sang RA 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Yung sa Cadiz natin, sir, hindi po yung checkpoint, yun po yung nag-amok.
Tapos, ayun, na police response natin, pinuntahan natin. Same thing din dito sa Kawayan, may naka-receive tayo ng tawag, no, na meron ding may commotion na nangyari on that thing sa Kawayan. So, we had to respond and ganun po, nakakita natin na talaga ng RA 10591. Nabatihan si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 16 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Sa iban pa nga balita lokal, ginapaabot na nga mayaras ang pag-istoryahan nga matabo sa tunga sa pamilya sang biktima kag sa driver sang truck nga may karga nga tubo nga natumba sa isa ka balay nga nagresulta sa kamatayan sa Magiloy sa barangay Antipolo, Pontevedra, Negros Occidental kahapon sang kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Roel Peñero, ang Deputy Chief sang Pontevedra Municipal Police Station, ginpahig sini nga nagpadulong na kahapon ang tagiya sang truck kag nakaistoryahanay sa investigador kag nagpahayag nga maistorya sila sa pamilya sang biktima. Ang driver sang truck ang nagapabilin sa syudad sa ospital sa Bacolod agud nga magpabulong matapos nga makaagom sang samad. Ang minor de edad naman nga anak sini nga nakaupod man sa truck nga nakaagom man sang minor nga pilas. Sa kay Peñero, mahimo nga magapangatubang sang kaso nga reckless imprudence resulting to double homicide resulting to physical injuries kasubong man sa damage to property. Madumduman niya nagikan ang truck sa east direction kag padulong sa west direction sa mabungguan sini ang railing sa dalan ginabanta launay media sang kagahon. Nagdiretso ang truck sa balay sa mga kordero sa piyak nga bahin sang dalan kag diri na ini natumba. Bangod sa kabug-aton sang truck kag sang tubo nga naula, naghaplak ang semi-concrete nga balay kung sa diin nagakatulog ang Magiloy kag sila ang natabunan. Bangod sa ilagid nagtupa ang truck ginbawian sang kabuy ang 58 anyos nga si Ermi Cordero kag ang 30 anyos nga anak nga si JR Cordero. Maswerte naman nga nakaluwas ang 12 anyos nga si Leona Cordero nga nag-agom lang sa minor nga pilas. Samtang natabuan naman nga wala sa balay ang amay nga Cordero. Balik kag ina ma'am, nagkadto dirang tagiya sang truck ma'am, nagtrihanay man sila bali sang traffic investigator ma'am. Bali Monday, makita na sila sang ano ma'am, sang pamilya sang mga biktima. Ang bali ang driver sa bang mamara dito sa Bacolod sa hospital ma'am, admitted pa siya. May serious injury man siya ma'am. Si Police Lieutenant Roel Peñero, ang Deputy Chief sang Pontevedra Municipal Police Station. Isa patay samtang isa pilaso matapos nga nagbunggoan ay ang duha ka truck sa Purok Bunga, Barangay Urong nga syudad sa Cabancalan, Negros Occidental. Si interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Corporal Chucky Belbes, traffic investigator sang Cabancalan City Police Station. Ginpahig sini nga patay ang driver sang truck nga wala sang unod nga ginamaneho. Sa biktima nga si Joaquin de la Torre, 33 anyos kag residente sang Barangay Hilamunan, syudad sang Cabancalan, Negros Occidental. Ang nagabiyahe padulong sa sur nga bahin sa direksyon. Sulong kay Belbes, nadulanin ni sang kontrol sa ginamaneho nga truck kag nag-agaw sang dalan sang isa ka truck nga may karga nga tubo nga ginamaneho ni Jonel Esperella, 46 anyos kag residente sang Purok Abocado, Barangay Uringao, syudad sang Cabancalan kung sariin nagbunggoan na yung mga iniya. Sunod sa investigadora, head-on collision ang natabo kung sariin na ipit si De La Torre nga nagresulta sa kabatayo sini matapos man nga nag-agom sa mga samada. Samtang si Esperella naman ang nakaagom sa mga pilas. Gindalaman si Esperella sa balay bululngan agon nga madapatan sa nagakaigo nga pagbulong. Sa karon, ginahulat na lang sa mga kapulisan ang desisyon sa pamilya sa biktima. Ngayon nga sa laksin, pagkatso sa may alin sa Cabancalan City Proper, pagkatso sa may Uringao. Kataw na loose control ni sa ma'am, siya nga sa laksin. Kapag ang iya nga sa laksin, nag-agaw sa opposite ni niya. Ako man ang ginadalaganan ni isang salaksin nga ginadala ni Jonel Esperella. Bali na bungguhan na ginislahid-on, ma'am. Nabatihan si Police Corporal Chucky Belbes, ang traffic investigator sa Cabancalan City Police Station. Pilason ang isa ka hubog nga nagmaoy sa barangay Kamandag, La Castillana, Negros Occidental matapos ginluthang sa iyang tiyo sang Huwebes. Sa Division Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Ron Darrell Nigos, ang hepe sang La Castillana Municipal Police Station, nagalakat papauli si Petronilo Obrique, residente sa Barangay Robles, sa nasambita nga banwa, kaupod ang iya bata sang naglabayan sini ang iya hinablos si Ronald Obrique, 32 anyos ka hubog kag nagamaoy. Sulo kay Nigos may nagluntad nga pagdalisay sa duha ka ginpahog ni Ronald si Petronilo. Nagpauli ang tiyo kag nagkuha sang armas lutang kag gintiro si Ronald. Sulo sa hepe masami nga nagainom ang biktima kag nagamaoy. Bagod nga malapit lamang ang balay sini kay Petronilo, masabi sini nga ginalalis ang iya tiyo. Gindala sa balay bulungan na biktima samtang hindi naman magpasakas ang kaso ang pamilya. Bagod
bagod na intindihan nila ang natabo. After ng legal argumentation, ginpahog isang biktima ang suspect. Suspect immediately nagkadto sa ilabalay, nabili ng iya bata dito sa alagyan, kinkuha ang iya armas. Pagkuha sang armas niya, kinkatuan niya tong biktima kag gintiro. Si Police Captain Ron Darrell Nigos ang hepe sang La Castellana Municipal Police Station. Para sa katapusan nga balita lokal, yaran sa estable nga kondisyon ng isa ka senior citizen matapos ginlutang sang wala pa makilala nga suspitsado sa barangay Hagime, La Carlota City sang Huwebes sang gabi. Sa interview ng Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganawa, hepe sang La Carlota City Police Station, yaran sa sulod sang iya nga puluyan nga si Michael Sepe sa 61 anyos kaupod ang iya pakaisa sang nakabati sila sang linupok. Nagwa mga ini sa balay agod mahibaluan na kung ano ang natabo kag sang yara na sila sa highway. Nakitaan sa mga ini ang isa ka persona nga nagasakay sa motorsiklo. Liwat sila nga nakabati isang lupok kag ginali na lamang nga nagsinggit si Sepe nga may igo ini sa likod. Giliyon nga gindala sa hospital ang 61 anyos kag sa corona. Yaran sa estable nga kondisyon. Suno kay Garinganawa, wala sa may nakakilala kung sino ang nagtiniruhay apang ginaligar nga nagsinuyaay kag inaway ang mga ini kag nasalamat lamang ang biktima. Na-recover sa lugar ang 3 ka mga baseho sa nga kalibre 45 nga pistola, 2 ka mga live ammunition kag isa ka kutsilyo nga ginapatian ginapanagyan sang suspetsado. Ang inong biktima naton kag inong iya pakaisa ara ina sa sulod sang ilabalay, no, kabati na sang lupok nagwa ini ang duwa. So pagwa sila balay nagproceed sila sa highway, dito na nakita may isa ka tawo nga nagsakay sa motor, no. Then nabatay lang isa pagig kalupok. So that nang ining ato nga biktima nagsinggit ini siya sa iyang pakaisa na sigit nga naigo siya. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganawa, ang hepe sang La Carlota City Police Station. 23 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapagunang balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagod malikawan ini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 aga. Parang ka ba nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace, Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, ginatugyan ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles sa PDP laban ang inamasod nga tikaang matapos ang pagbasura sa complex sa petisyon sa Kusi faction nga liwat nga buksan ang filing sa Certificate of Candidacy para sa 2022 elections. Suno kay Nograles, ginatugyan na nila sa PDP laban kung anuman ang ilang himuon bangod ila naman ini inapresentar sa COMELEC kag nakadesisyon na
ukon nakadesisyon na ang komisyon. Ang nasabit nga partido, ang ginapamunuan ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Comelec spokesperson James Jimenez, daw kaangay nga naghahambal ang petisyon nga inisarang nga maklose ang findings ng COC bukod ba sa pending nga disqualification cases. Sunod diri, wala naging rason sa maragtas ang eleksyon ng disqualification cases sa pagsuspendezang printing sang mga balota. Igaswestiyon sa Department of Education kay Presidente Rodrigo Duterte ang progressive expansion sa face-to-face classes. Sino ka Education Undersecretary ni Pomuceno Malaluan, naghahulat na lamang ang hensya sa COVID-19 outlook sa Health Department nga ginalauman nga mabaton sa isa ka meeting sa Lunes. Sunod diriya, ang limited in-person classes ang nakabaton sa paborable nga feedback sa isa ka survey sa mga ginikanan manunudlo kag mga estudyante. Sa poll, ang overall nga attendance sa mga estudyante ang yara sa 83%, samtang ang safety ang yara sa 90%. Gindugang man sini nga mataas ang satisfaction sa implementasyon sa health protocols kag mataas man ang kumpiyansa sa pagpadayon sa face-to-face classes. Naibaluan nga nagapadayon ang implementasyon sa limited face-to-face classes sa mga lugar nga napaidalom sa COVID-19 alert level 2. Masobra 54 kamilyon ka mga persona sa Pilipinas ang fully vaccinated na batok sa coronavirus sa National Task Force Against COVID-19. So sa data nagikan sa National Vaccination Operations Center, as of January 13, 54,457,863 ka mga individual ang fully vaccinated o kon 70.60% sang target sang gobyerno nga mabakunahan. Sunod kay Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez, nalabot sa gobyerno ang target sini kuntadi sa katapusan sang 2022 sa unang semana sang 2022. Sunod kay Galvez, dako ang nanginepekto ni Typhoon Odette sa pagbakuna nga temporaryo nga nauntat sa katapusan sang tuig 2021. Gindugangan naman ini sang panibagong surge sang Enero apang wala sila naguntat sa pagbakuna. Sa data sang NVOC, di kabugusan nga 117,383,756 vaccine doses ang na-administer sa bilog nga Pilipinas. Para sa katapusan nga balita nasyonal, liwat nga nakarecord ang Department of Health kahapon ang pinakamataas nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Humalin ang nagsugod ang pandemic. Sunod sa Department of Health, nadugangan sang 37,207 ka mga kasong pungsod kahapon. Sa karon nagdagat sa 3,129,152 ang kabugusan nga kaso sa pungsod. Samtang 9,027 naman ka mga pasyente ang nagalayo sa balatian, kag 81 ang nagtaliwan. Ang kabugusan nga numero sa recovery sang yara na sa 2,811,188. Samtang ang death toll lang nagdagat sa 52,815. Sa nasabit nga numero, 265,509 ang aktibo. Sunod sa ahensya, 8 ka mga laboratorio ang wala pa nakapasa sang data sunod sa COVID-19. Document Repository System o kon CDRS. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos na nakarigad sa atak ng alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Kadto kita sa North Korea. Gindepensahan sa North Korea ang ilang mga missile tests bilang lehitimo nga kinamatarong sa self-defense. Kaginpahayag ng Estados Unidos ang intensyon nga nag-escalate sa sitwasyon pag isa pag-impose ang dugang nga sanctions. So sa tagpamabas ang foreign business ng North Korea, ang latest nga development sa North Korea sang new type weapon ang kabahin lamang sa ila efforts nga i-modernize ang national defense capability. Kagula sa mga ginatarget nga pungsod ukon plano nga mahalita ng seguridad sa mga kaingod sini nga mga pungsod. Santo sa statement ang akusasyon sa Estados Unidos sa lehitimo nga pag-exercise ang right to self-defense sang DPRK. Ang isa ka ebidensya sang provocation kag daw kaangay sa gangster nga logic. Ang DPRK ang initial sa official naman sang North Korea. Nabutang man sa statement ang pagpandam sang mas makusog nga reaksyon nga magadapang Estados Unidos sang confrontational stance sang Miyerkules. Nag-impose ang administrasyon ni President Joe Biden sang unang sanctions sa weapon program sa North Korea kasunod sang sunod-sunod nga mga North Korean missile launches lakip na ang duha sang nagligad nga simana. Para sa katapusan nga balita international, sa Hong Kong, pagasuspendihon sang Hong Kong sa sulod sang isa ka bulan ng mga transit flights nagikan sa 150 ka mga pungsod kag teritoryo nga ginakabig high risk bangod sa COVID-19. Ang ining mga tika nga matapos nakitaan sa syudad ang 50 ka mga kaso sang Omicron variant humalin sa katapusan sang 2021 at isang outbreak nga ginpayag sa mga otoridad nga nagikan sa duwa ka mga aircrew members sang Cathay Pacific Airways. Wala sang local transmission ang syudad sa sulod sang 3 ka bulan. Sa to sa statement sang Hong Kong International Airport sang Biyernes,
maskin sino nga persona nga nagtiner sa mga lugar nga classify high risk sa mga health authorities sa sulod sa 21 ka adlaw. Ang hindi makasulod sa syudad humalin January 16 tubtob February 15. Ining mga makontrol ang paglapta sa makalalaton nga Omicron variant sa tinalikdan nga simana. Ginbaan man sa nga Hong Kong ang mga flights na gikan sa Australia, Canada, France, India, Pakistan, Pilipinas, Britanya kag Estados Unidos. Para sa aton nga balita sa negosyo, ginpahay ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno nga kampante ini nga malabot sa pungsod ang growth target nga 7.7% sining atuig apisar ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sino kay Diokno, ang bagong Omicron variant na nagagwa nga mild kang hindi makamamatay. Nagpasalig man ini sa top business executives nga ang banking system sa Pilipinas na nagapabiling nga capable sa mga pagbago tugas sang pandemic. Subong man ang inflation kag pag-shift sang international monetary policies. Kung sunod riya, may nagakaigo nga cash buffers para sa mga external shocks. Nagahinay nga inflation kag nagasaka nga bank lending ang pungsod. Samtang ginpahig ni MAPA President Alfredo Pascual nga ang pagsaka sang kaso sa karon ang isa sa pagpamahog sa pagbalik sang recovery sang pungsod. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may bilang 51 pesos and 11 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may bilang 6 pesos and 56 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may bilang 37 pesos and 98 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may bilang 13 pesos and 62 centavos. Ang isa ka euro may bilang 58 pesos and 55 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 59 pesos and 65 centavos. Tubtob 61 pesos and 9 centavos. Ang premium na gabalor sa 60 pesos and 65 centavos. Tubtob 62 pesos and 9 centavos. Ang diesel na gabalor sa 48 pesos and 50 centavos. Tubtob 49 pesos and 94 centavos. Para sa itong nga balita sa Inampanga, natala nang i-detain si Novak Djokovic matapos nagginkanselar sang Australia ang iyang visa sa ikaduwa nga kay gayunan nga may kangtanan sa iyang kinamatarong nga pagmagpabilin sa pungsod apisar nga unvaccinated. Ang desisyon nga ginhimo sa health kag good order grounds ang nagapatimaan nga siya ang nagapangantuwang sang deportation kag 3 ka tuig nga visa ban. Gintawag naman sa mga abogado ni Djokovic nga irrational ang judgment kag nagapilar. Ang men's tennis number 1 ang natala na nga maghampang sa Australian Open sa Melbourne sa Lunes. Sino kay Immigration Minister Alex Hawke, gina-exercise ni ang iyang gahom agud ikanselar ang visa nga ginauyatan ni Novak Djokovic sa grounds ng health kag good order santuman sa public interest. Ginpahig ni Prime Minister Scott Morrison nga ang desisyon ang ginhimo matapos ang maid-id nga konsiderasyon. Ginkondenar naman ni Serbian President Aleksandar Vučić ang tikang kag ginabalan ang 34 anyos nga nagatindog iniupod sa iya. Sa emergency late night court hearing matapos ginanunsyar ang desisyon sa Biyernes. Ginpahig ni Judge Anthony Kelly nga hindi sarang nga ma-deport si Djokovic samtang nagapatay ng appeal proceedings. Ginalaw man naman ang appeal hearing sa Domingo. Ginpahig man sa nga judge nga sarang nga ma-detain sa gobyerno si Djokovic matapos ini ma-meet ang mga immigration official sa Melbourne sa Sabado sang aga. Apang panugutan naman ini nga magpadulong sa opisina sang iyang abogado agon magprepara sa iya kaso para sa Domingo. Samtang ginanunsyar sa Ultimate Fighting Champion o kon UFC ang naghilapit nga hampang sang duwa ka makilala nga pangalan sa mixed martial arts. Sunod sa UFC, ilang nga ginadihon ng hampang ni UFC interim welterweight champion Colby Covington bato kay fan favorite George Masvidal. Pagaywato ng UFC 272 sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, USA sa Marso 6. Naibaloan nga madugay nga sa nga malapit nga mag-abyana. Ang duwa pang nagsugod sa paghaboy sa malain nga mga tinaga si Masvidal kay Covington. Si Covington na may record nga 16 wins kag 3 losses. Kag nagdaog sa tinalikdan lamang bato kay UFC welterweight world champion Kamaru Usman sang Nobyembre paagi sa unanimous decision. Samtang nagagom naman sang sunod-sunod nga kaperdihan si Masvidal. Sampang nila ni Usman nga ang pinakauli amo ang real knockout main event sa UFC 261 sang Abril 2021 sa Vistar Veterans Memorial Arena sa Florida, USA. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakaligad sa takna ang alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ato naman nga showbiz news.
Mas daw kaangay nga nakabaton sang lecture nagikan kay Heart Evangelista. Ang isa ka netizen nga namangkot kun nga wala pa bata ang aktres. Sa TikTok ngin pakita ni Heart ang komento sa nasabit ka netizen nga nagapamangkot kun nga wala sila sang bata sang yabana nga si Sorsogon Governor Cheese Escudero. Ginsabat naman ini ni Heart pagi sa pagpamangkot kun gintudloan ini sang manners kagin pahayag kun siya mismo ang wala na sabuan nga wala siya sang bata nga nagapanghilabot gid ang nagkomento. Nagbutang man ini sang text caption nga not your uterus. Sulodri, ang pagkaisa ka Iloy ang hindi lamang ang nagaisahanan nga source sang kalipay. Nibroan nga humalin sang una nakabata na si Heart sang arugante nga mga pamangkot tuhoy sa iya nga pagbusong. So sa fashion icon, wala sang may nakaibalo sang iya ginaagyan gani dapat maguntat na sila sa pagmuno diri nga dapat na ini nga magbusong bangod siya ang nagakasakitan lamang. Gimpag man sini nga malipayon kag kontento ini sa iya kabuhi gani bonus na lang kun siya ang liwat nga magbusong. Tuig 2018 sang nahulugan ang fashion icon. Para sa ato nga Bombo Health News, ang hair loss ang isa sa pinakakumon nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tagsa ka persona ang nagakadulaan sang 100 ka strands sa buhok kada adlaw. Paano bala ini mapunggana? Una, dapat regular nga hugasan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Sarang man nga makainom sa mga bitamina batok sa hair loss, kangay sang vitamin A, vitamin E kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Ikaw ang pagbrush sa buhok kun basa. Testingan man ang pagpahid ng garlic juice, onion juice kag uko na ginger juice. Ipabilin ini overnight kag hugasan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated ka. Gani maginom sang madamo nga tubig kag likuan ang paginom sang alcohol, pagpanigarilyo kag stress. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 6 haga kag karon sa ato naman nga balitang espesyal. Ang tanga, ang isa ka sa isang insekto nga mahigko bangod bisan diin lamang ini nagakamang apang may isa ka self-taught artist na gikan sa Manila ang nagamit sang patay nga tanga agod nga mapakita ang talento sini sa pagpinta. Ginlakipan sang Starry Night so kung babay nga may aritos nga perlas ang ginahimo sini nga miniature artworks si Brenda 30 anyos kag residente sang Caloocan City sa Manila ang nakapanumdum sa ideya nga pintahan ang mga patay nga tanga samtang ini nagapanilhig sa iya ginatrabahuan. Nakita sini nga mahining ang likod sang tanga gani nakapaminsa rin nga pintahan. Nagumpisa ini sa paggamit sang oil paint sagod nga maghimo sa maggagmay nga version sang classic masterpieces kaangay sang Starry Night ni Van Gogh ukon Girl with a Pearl Earrings ni Vermeer kag ang mga obra sini ang nakakuha sang atensyon online. Nakakuha naman sa nagkalain-lain nga reaksyon sa social media ang pinasay nga painting ni Brenda Delgado. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 38 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 haga. Sa atin naman nga lakat sang panahon. Ang shear line namang nag-aapekto sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao. Ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa nabilin nga bahin sang pungsod. Ang northern Mindanao, Caraga, Soc-Sargen, Davao Region kag BARMM ang maka-experience sang magalumon nga kalangitan nga may paglapta-lapta nga pagulan kag bagpanag-uob tugas sang shear line. Ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Aurora, Quezon kag Camarines Norte ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kadabilin nga bahin sang pungsod nga maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas sang northeast monsoon. Ang nasilangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan tubtob na minhan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod nga maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang baybayin may kasarangan tubtob makusog nga pagbalod. Sa ato naman ang tansang temperatura na kita sa Metro Manila 22 to 30 degrees Celsius. 2% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kapasugon nga 10 kilometros kada oras, partly cloudy. Sa Kawayan, 28 to 18 degrees Celsius ang adan sa temperatura. May 9% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabaskugon nga 0 km per hour, mostly cloudy. Sa Iloilo, 23 to 29 degrees Celsius ang adan sa temperatura. 2% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabaskugon nga 23 km kada oras, partly cloudy. Sa Davao, 22 to 29 degrees Celsius ang adan sa temperatura.
may 3% nga chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 16 km/h, mostly cloudy. Kaag diri sa syudad sang Bacolod, 23 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 2% ang chance sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 16 km kada oras, partly cloudy. Ang adlaw na butlak la 6:10 sa subong gid mga aga kag bagatunod la 6:45 karon sa o kon la 5:44 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 8:40 minutos na ang nakaligad sa taknang sa aga. Antes ang tanan, ang amon sa gihapon nga pagpahibalo sa aton nga mga kabombo sa mga tagpalamati naton nga luyag mag-angkon sa zining bago nga unit sang radyo sa may mga yara nakabaton na gintagaan sang fixed dial dokon na lansang nakapon sa isa kay lamang kay istasyon nga radio set dala na ina diri sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod sa liwat aton nga ginahatag aton ginabaton kag ginapabayluhan padayon ang pagbaylo naton sang mga radyo nga nalansang sa isa lang kay istasyon ginahatag sa mga AM stations diri sa syudad sang Bacolod kangay sang Aksyon Radio kag RMN nga nalansang lang sa ilang nga istasyon, hindi maliso, hindi mahalin sa AM o kung ano man nga istasyon, kundi ilalamang nga istasyon. Dala na diri sa istasyon sa Bombo Radio during office hours kay amo nina nga pagabayluhan sa sining bag-o nagakinang-kinang may suga, LED light kag flashlight maliso sa AM FM band kag bisan ano nga istasyon agod nga kamo ang makapamati sa anuman nga istasyon nga luyag ninyo pamatian. Kag amo nina dugangan sang 1,000 pesos nga premyo sa sino man nga makakadto diri sa istasyon sa Bombo Radio nga makapabaylo sang unit nga nalansang sa isa lang ka istasyon sa liwat ato nina pagabuslan o kon bayluhan sang bagong radio set with LED light nagakinang-kinang bag-o kag 1,000 pesos. Kadto lang diri sa istasyon sa Bombo Radio during office hours. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kaag sa nga Bombo News Analysis, sagid padala sa isa kamokod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod. Ini ang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, kag ini ang may tigulo kinamatarong. Gobyerno nga nagakangawa sa liwat nga ang kaso sang COVID-19 nagsaka, magapatuman sang makahas nga pagsulundan. Ang hindi pa bakunado, hindi makasakay sa salakyan. No vaccination, no ride policy ang ipatuman. Agud nga pwersa nga matublukan ang mga katawhan nga wala pa mabakunahan. Apang ang ini nga pulisa ginakontra, kay kinamatarong sang tawo ang ginalapas niya. Kinamatarong nga hindi magpatublok sang dagom nga may bakuna nga unod. Sa sining nga isyu kay sinuayihan kinamatarong ang pagasundon, kaya ang nagpabakuna may kinamatarong man. Hindi magupod sa mga tawo nga wala pa mabakunahan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang impadala ni Romulo Fuentes sa Barangay Montevista, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabiling balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 12 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalaga daw sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Sabado petsa 15 sa bulan na sa Enero sa buong 2022. Ikaduhang adlaw sang Sabado, ikatatlong adlaw sang Sabado sa labing unang bulan sa buong year 2022. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sa Bacolod, sa maya probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Saan ka man nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa aton sa nga YouTube channel kag sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Welcome sa liwata diri sa pagpangalaga daw sa Bombo Report sa Second Edition. Sa buong aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita.
Update kita asala sa siyate ang atak na subang aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Ang isa ka babayi nga nabungguan sa taxi kahapon sa aga diri sa Maya flyover sa Maya Barangay Mandalagan. Unfortunately siya ang ginabawian sa kabuhi samtang ginabulong sa isa ka hospital diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod. So, why na siya natabangan na bisar pa nga tinadala sa Maya Balaya Bulungan diri sa ato na sa Maya Syudad sa Bacolod. I-check nato na sa piyakalinya with Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace sa report. Kamin. Bombo Arlene, patay no ang 74 nga babayi nga kagapon malawang Berlin na aksidente no sa boundary ni siguro pa Berlin sa Barangay Mandalagan kaga Barangay Bata but ang sa record natabo ini ang aksidente sa Barangay Bata, Bacolod City. So Berlin ining si Susana Franco ang napatay isang alas 8 sang aga kagapon nga adlaw Berlin matapos gindala sa isa ka private hospital diri sa syudad sang Bacolod. So ining Pamarlin ang nakabunggo sa iya taxi driver no gin-release naman kagapon nga adlaw kag wala pa kita information kung mapasaka kaso ang pamilya sang biktima no kag ang aton nga biktima kung madumduman ta mayara siya sang mga pila sa butkon kag sa iya Yes, Pamarlin. Ang biktima. Yes. Okay. Di nang iyang mga pilas. May ara siya ba Marlene pilas sa mga nagakailain nga bahin sa iya lawas. Makita dito nga may ara sa butkon, no? Kag conscious ni siya sa pagkabunggo sa iya. Kag ang iya pagid nga mga tiil, no? Among may pilas mo Marlene. So kagapon na report 57 years old ang iya edad. So nabutang gali sa data report nga ini siya isa naka-senior citizen, 74 years old ka nagapuyo sa Barangay 3 Syudad sang Silay. Samtang Marlene, ang taxi driver si Mateo. Ako si Mario Mateo. Senior citizen man Marlene, nag-edad sang 60 years old. Kagasidente sang Zone 4A, Syudad sang Talisay. So, teka, base na lang po sa ulo niya nino sa may dalan. Yes, Marlene, although nga wala kita may nakita nga mga dugo nga na ano bala sa ulo yan, igong ulo yan, Marlene, no? Posible internal ni internal hemorrhage abe ang cause sa iya nga pagkamatay pero wala pa ta information no kung anong iya sini nga ang medical ano ni bala data ni or ang iya sini nga igo gid nga gitunaan sang iya nga pagkamatay, Marlene, paanta pa naka Okay, Mamo Grace. Sige. Kaya ginabawian sa nga kabuhi kahapon na samtang nga ginabulong sa hospital diri sa Maya Syudad sa Bacolod din nga senior citizen sa 24 years old kahapon na unang na-report ngayon siya ang nag-edad sa 58. Siya lang gini isa no, Mamo Grace. Yes, Marlene. Kung aton madumduman, ini siya nagtabok halin sa tuo no nga dalan padulong sa wala kung magpakadto ka sa syudad sa Bacolod, Marlene. So samtang nagatabok siya, ini siya lakat no, medyo nagadalagan ang iya sini nga pagtabok. Tapos nabungguan siya sang isa ka taxi driver nga ang magpadlagan madasig. Okay. So, hindi lang mga ni Abi ang una bala nga aksidente nga na-record dira sa Maya flyover. Iba na ganito ni mga motorsiklo bala ang nakabunggo. So, wag ikaw man niya pedestrian na Grace lang tawon mo ginanay. Kung may kung malapit na gid bala kag madasig ang dalagan isang salakyan, hindi patuga-tuga tabok hinali lang. Yes, Ma'am Arlene, no, kay sa pagtabok naton gulpi man taga gatabok nga do wala pa bala na plastar no ang dalan kon naalang-alang kita. So mayara man nga mga drivers nga pinagusto man lang Ma'am Arlene kapadagan bisan nga malapit sa pedestrian lane. Okay.
So, Ma'am Erlyn, mayroon pagid na nadakpa, no, drug bypass operation ng Petigayon sa area sa Police Station 10 sa Barangay Felisa. Ang suspect diri amo si Andy Engles. Andy Engles, nag-edad sa 53 anyos, married, kag residente sa Barangay Felisa. And isa ni siya ka street level individual. Ang nakuha siya, Ma'am Erlyn, 1 gramo sang suspected shabu nga may balor 6,800 pesos. Kag subong ara na sa kustodiya sang Police Station 10 para sa proper disposition. Okay. So, ang iyang tubangon, violation sang RA 9165. Ini mga nagaduso sa illegal nga droga. Yes. Wala gyapon na katapusan na Bomo Grace. Ano man Yes. yung alert level classification sang syudad o kon probinsya, no? Yes, Ma'am Erlyn, kag kalabanan ni sila siguro wala ni kaagi bakuna. Ngahaw. Sige, sa gihapon no may sakit na wala, Ma'am Erlyn, ang virus wala nga ara sa ila mga paminsaron nga mag-engage sa gihapon ara man. Oo. Makadilimat na ganyan nga daan. Yes. Sige, thank you, Gid. Bomo Grace. Yes, Ma'am Erlyn, ini si Bombo Grace din Lobato naga-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton. So, ang ining driver sang taxi nga nakabunggo kahapon, sining senior citizen dira sa may area sang barangay Bata. Sa may dulo na naman actually sang barangay Mandalaga na kagabata, dira lang gina sa flyover bala, pagwa ka na sa may syudad sang Bacolod. 4 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Sa liwata sa ato na sinima kotoran nila bina sa may taga-province of Negros Occidental. Kahapon, ginanunsyara sang palasyo sang Malacanang. Ngayon naman nakita sa idalom sang alert level 3. Kaangay sang syudad sang Bacolod. Halin buwas, Enero 16 hasta na sa katapusan sang bulan sang Enero. Bangod man ni sa mga nakita dira nga basihan sa Interagency Task Force kag sa rekomendasyon naman sa Department of Health base sa kanabuon sa numero sa mga nagadugang nga mga kaso sa COVID-19 diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. So kita ang nanakipa naman sa mga lugar ngayara sa idalom sang alert level 3. Upod na to na diri ang Baguio City, ang Ifugao, kag Mountain Province sa part sa Cordillera Administrative Region. Dagupan City kag Ilocos Sur sa may Region 1, Santiago City kag Cagayan sa Region 2, and then Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, Olongapo City, Pampanga kag Zambales sa may Region 3 o sa Central Luzon. We have Rizal, Batangas, Cavite, Laguna, kagang Lucena City sa may Region 4A o sa Calabarzon, Marinduque, kag Romblon sa may Region 4B. Amo naman ni ang mga nagadulugang. We also have Camarines Norte, Camarines Sur, ang Naga City, kag ang Sorsogon sa may Region 5 o sa Bicol Region. Diri sa aton sa may Visayas, ginapay dalom sa alert level 3 ang syudad sang Iloilo, ang probinsya sang Iloilo, Negros Occidental kag Guimaras sa Western Visayas. Lapu-Lapu City, Bohol, Cebu kag Negros Oriental sa may Region 7, Ormoc City, Biliran, Samar, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, kag Southern Leyte sa may Region 8, kag sa Mindanao, kadamo man sa mga lugar nga upod ta, naginpay dalom naman sa alert level 3. We have Isabela City, Zamboanga City, kag Zamboanga del Sur sa may Region 9 o sa Zamboanga Peninsula. Bukidnon, Iligan City, ang Misamis Occidental, kag Misamis Oriental sa may Region 10 o sa Northern Mindanao, sa may Davao del Sur, kag Davao del Norte, hira naman sila sa idalom sang alert level 3, sugod buwas hasta na sa katapusan sang bulan sang Enero. General Santos City, kag South Cotabato,
sa may Region 12, Surigao del Sur, kag Agusan del Norte, kag subong man ang Lanao del Sur, kag pila ka mga lugar dito sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, yara man sa alert level 3. Iba na sa mga lugar at yara sa idalo mas ang alert level 2. So, mas manubo man ang ila nga ining mga restrictions kung ikumparar sa mga lugar nga yara sa idalom sa alert level 3. Ang syudad sa Bacolod tinag-take effect ining alert level 3 sa nga nagligad nga Enero 14 adri sa aton sa Negros Occidental sa iban ng magluwas sa aton sa nga capital diri sa Negros Occidental ang aton alert level 3 magasugod buwas Enero 16. Kay timayagan panaog naman diri nga EO si Governor Bong Lacson. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. Metro Manila goes to Bombo DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Sabado, Enero 15, 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pilipinas naabot na po itong target na 54 million fully vaccinated person ngayong 2022. Ang Malacanang humingi naman ng paumanhin sa mga overseas Filipino workers na natatagalan sa mga quarantine facilities. Daan-daan naman pong business establishments i-endorso ng Department of Trade and Industry sa LGUs para imbestigahan at kasuhan dahil pa rin sa mga paglabag sa health protocols. Ang Muntinlupa Hospital naman nasa 100% full bed capacity na rin. Samantala itong masaya, makulay at malawakang selebrasyon ng kapiyastahan po ng Santo Niño sa Tondo, Maynila bukas, bawal pa rin. Kahit man binagyo at patuloy naman ang banta si COVID-19, mga deboto ng Senyor Santo Niño de Cebu hindi pa titinag sa ika-457 fiesta ng Senyor ngayong araw. International news naman, ang Ukraine inakusahan ng Russia na nasa likod ng cyber attack. Sa atin pong sports balita, itong abogado ng tennis star na si Novak Djokovic, ilalaban daw ang visa cancellation nito. Sa entertainment news naman, ang opening salvo ng Digital Dinagyang sa Iloilo naging matagumpay sa kabila ng nalabag na ilang protocols. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biule. Pat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mahigit 54 million na po ng kabuang populasyon ngayon ng Pilipinas ang fully vaccinated na sa coronavirus disease 2019 o itong COVID-19 vaccine. Ayon po sa National Task Force Against COVID-19, ito ay sa kabila po ng mataas na kaso ng nakamamatay na virus simula noong Christmas break. Lumalabas sa data ng National Vaccination Operations Center itong NVOC na noong Enero 13 ay nasa 54,457,863 individuals na itong fully vaccinated o 70.60% sa target po ng pamahalaan na vaccination. Ang naturang figure ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez ay ang target ng pamahalaan sa katapusan sana ng taong 2021. Pero ayon kay Galvez, malaking epekto raw kasi ang bagyong Odette na tumama sa ilang bahagi ng bansa kaya bahagyang naantala ang pagbabakuna at hindi naabot itong target na 54 million. Maliban dito ay sinabayan pa raw ito ng panibagong surge ngayong buwan ng Enero pero hindi naman daw tumigil ang pamahalaan sa pagbabakuna. Sa rate po ng NVOC sa ngayon ay nasa 117,383,756 vaccine doses na po ang naiturok nationwide noong Huwebes. Sinabi po ni Galvez na ang average vaccination rate ng bansa ay umabot na rin sa 1.04 billion kada araw sa nakalipas na 3 araw po yan. Sa kabila ng logistics limitation at ang kasalukuyang COVID surge.
Sinabi ng vaccine czar, 6 daw sa rehiyon sa bansa ang nalagpasan na rin itong 70% kung pag-uusapan ang fully vaccinated individuals. Kabilang narito ang Metro Manila po, mayroon ng 109.7%. Ang Cordillera Administrative Region o CAR na mayroong 78.43%. Ilocos Region o sa Region 1 may 78.13%. Ang Cagayan Valley sa Region 2 mayroong 74.93%. Ang Central Luzon Region 3 mayroong 75.74% at ang Calabarzon 71.92%. Kasabay dito po nanawagan si Galvez sa lahat ng local government units o LGUs na gawin ang lahat ng kanilang makakaya para mahikayat pa ang ating mga kababayang magpabakuna, lalo na't mayroong banta itong Omicron variant. Nais ni Galvez na unahin ng mga LGUs ang mga unvaccinated individuals na kasama sa tinatawag na vulnerable sectors habang tuloy pa rin naman ang pag-a-administer po, pagbabakuna ng booster shots para sa mga eligible individuals. Sa datos noong Enero 14 po, nasa 4,415,333 individuals na ito nakatanggap ng kanilang mga booster shots. Nakatanggap na rin ang bansa ng 230,655,520 doses ng COVID vaccine mula sa iba't ibang manufacturers. Nasa critical area ngayon ang COVID-19 sa National Capital Region at 6 pang mga lungsod sa bansa. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, base raw ito sa inilabas na datos ng Department of Health na daily case bulletin kahapon. Ayon kay David, kabilang sa mga nasa critical risk ang Baguio City, Naga sa Bicol, Angeles sa Pampanga, Santiago City sa Isabela, Dagupan City sa Pangasinan at Lucena naman sa Quezon City. Ang Quezon Province po yan. Ang average daily attack rate naman sa kada 100,000 populasyon sa NCR ay umakyat na sa severe, nakatumbas yan ng 120.16 kahapon mula sa dating 117.24 naman noong araw ng Huwebes. Ang infection naman sa reproduction number ay bumaba sa 3.34 mula po sa 3.77. Ang ADAR na mayroong very high ay ang mga lungsod ng Angeles, Baguio City, Dagupan, Lucena, Naga City at ang Santiago City. Samantala ang mga lungsod naman na mayroong high na ADAR ay kinabibilangan po yan ng Cebu City na nasa 14.1%, Iloilo City 23.45%, ang Lapu-Lapu naman 22.80%, ang Olongapo nasa 19.83%, habang ang Tacloban nasa 17.59%. Samantala, kaugnay pa rin sa nalalapit na pagpapatupad nitong Novax Doride, magtatalaga umano ang Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines. Yang grupong po yan, tinatawag na FEJODAP, ng kanilang mga inspectors para makatuwang ng gobyerno sa pagpapatupad ng no vaccination, no ride policy. Ayon kay Boya Rebanyo, itong National President ng FEJODAP, handa na itong kanilang drivers at mga operators na sumunod dito sa department order na ito. Ngunit kailangan lamang ng malinaw na patakaran. Nakapaglagay na rin daw sila ng mga posters sa bawat unit at sa kanilang terminals, ukol pa rin sa magiging paghihigpit. Sinisiguro din ng grupo na vaccinated drivers lamang po itong papayagang makapasada. Gayunman aminado ang FEJODAP na ang sa ngayon ay wala pang sapat na kaalaman ang kanilang mga kasamahan sa pagtukoy kung original o peke ang ipakikitang vaccination cards ng pasahero. Kaya naman ipauubayan na lamang nila ang paghulis sa mga violators sa law enforcers sa ipapakalat po yan ng LGUs maging itong MMDA. Kaugnay pa riyan ang Peking vaccination card naman, hirap na matukoy ng mga local transport groups sa Metro Manila at alamin natin ang buong detalye mula yan sa Star FM Manila.
Nagpulong na ang mga local transport groups sa Petro Manila sa pangunguna ng Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines o FEDUDAP sa pagpapatupad ng no vaccination, no ride policy. Sa isinagawang pagpupulong, sinabi ng grupo na handa na ang mga drivers at operators sa mandato ng Department of Transportation o DOTR higil sa pagbawal sa pagsakay ng mga hindi bakunadong individual sa mga pampublikong transportasyon. Nakapaglagay na ng mga poster sa bawat unit at mga terminal ng jeep at e-jeep na nagpapaalala sa polisiya para sa mga hindi pa nababakunahan. Tiniyak pa ng grupo na tanging mga vaccinated na drivers lamang ang papabiyahin sa darating na Lunes. May mga itinalaga namang tauhan ang FEDUDAP na maging inspeksyon sa ipapakit ng vaccination card ng bawat mananakay. Ngunit sinabi na saman na sa ngayon ay hindi kayang madetermina ng kanilang mga driver kung original o fake nga ba ang ipakikitang vaccination proof ng isang pasahero. Punsot ito, ilalapit na lamang daw nila sa mga otoridad ang pagsita at paghuli sa mga mamimeke ng vaccination card sa mga pampublikong transportasyon. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Start FM Manila para sa Bomba Network News. Nagulat Star DJ Antonio Nabana para sa Mabasang Radyo ng Pilipinas. Best Radyo, Bombo! Kaugnay ng balitang yan, nilinaw ngayon ng Department of Transportation o DOTR na hindi ang pasaherong lalabag sa no vaccination, no ride policy sa pampublikong transportasyon ang mapapatawan ng multa, kundi itong mga drivers daw at operators ng sasakyan. Ayon kay DOTR Road Transport Sector Assistant Mark Steven Pastora, maaaring maparusahan ang mga drivers at operators sa ilalim po yan ng Article 1, Section 1 ng Joint Administrative Order number 2014-01. May multang 1,000 hanggang 10,000 pesos itong ipapataw na parusa sa paglabag at dependehan po sa kanilang mga paglabag. Ang mga lalabag na drivers at operators ay posibleng isuspindi ang prangkisa, depende pa rin yan sa gravity ng offense na kanilang nagawa. Sinabi po naman ni DOTR Undersecretary for Legal Affairs and Procurement, itong si Rainier Paul Yebra, na hindi kasi sakop ng Department Order number 2022 series of -001 ang mga pasahero, kaya hindi sila mapapatawan ng multa. Pero pwede pa rin umanong maprusahan po itong mga pasahero kung mayroong hiwalay o sariling kautusan na umiiral ang lokal na pamahalaan tungkol pa rin sa paglilimita sa galaw ng mga taong hindi pa bakunado ng panlaban po sa COVID-19. Ipinaliwanag din ng opisyal na hiwalay ang parusa ng LGU Ordinance sa pinapatawan ng parusa sa ilalim ng Republic Act 11332 o Mandatory Reporting po of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Paalala rin po ni Yebra, may parusa sa Revised Penal Code sa mga pekeng COVID-19 vaccination cards na ang multa ay aabot po yan sa 1 milyong piso at kulong naman ng 6 na buwan hanggang 6 na taon. Sa department order nga na inilabas ng DOTR, hindi maaring sumakay sa mga pampublikong transportasyon itong mga wala pang bakuna ng COVID-19 vaccine dahil na rin sa mataas na kaso itong hawaan ng virus dito pa rin sa Metro Manila. Sa iba pang mga balita, pinaghihinay-hinay naman ng isang eksperto ang Department of Health sa mga bagong polisiya sa quarantine period ng health workers at maging ng general population. Sinabi ni Philippine College of Physicians President Dr. Maricar Limpin na nakukulangan sila sa nasabing protocol gaya na lamang ng mga dapat na gawin ng isang tao upang hindi makapanghawa ng iba pa. Sinabi ni Limpin na dapat ay higit na maging maingat ngayon sa panahon kung saan ay nagkakaroon ng surge ng deadly virus. Hindi anya dapat maging padalos-dalos sa pagpapaikli ng isolation time dahil lamang sa ilang nagsasabi na mahina ang Omicron variant. Naniniwala si Limpin na may ilang grupo ng tao pa rin ang hindi kakayaning labanan ng immune system ang bagsik ng Omicron dahil sa kanilang kondisyong pangkalusugan. Samantala sa ibang balita, muling ipinagpaliban po ng Supreme Court itong bar examination na nakatakdasan ng isagawa ngayong buwan ng Enero dahil pa rin yan sa epekto ng COVID-19. Sa pinakahuling bar bulletin na ililabas ng Supreme Court, sa pamamagitan po yan ng bar chairperson na si Justice Marvic Leonen, isasagawa itong bar examination sa Pebrero 4 at 6
Una nang itinakda ng Supreme Court ang bar exam sa Enero 23 at 25. Ayon po kay Leonen, sa kabuuang bilang ng bar hopefuls, nasa 8,546 kasi itong sinasabing posibleng positibo raw sa nakamamatay na virus, kaya hindi nila pwedeng ituloy sa ngayon ang prestigyosong pagsusulit. Sinabi pa ni Leonen na nasa 16 sa 31 teams na ide-deploy sa bar exam ay magiging understaff kapag itinuloy ang bar exam dahil sa kasalukuyang infection rate at ang quarantine situation ng kanilang personnel. Dahil dito, matapos i-consider raw ang bilang ng mga infections, ay napagkasunduan po ng Supreme Court Unbank na i-reschedule na lamang itong bar examination. Una nang ipinag-utos ng Supreme Court na dapat ay naka-isolate na ang mga bar examinees sa Enero 20. Sa karagdagan pang balita, ang Malacanang humingi ng paumanhin sa mga overseas Filipino workers na natatagalan sa mga quarantine facilities. May detalye si Bombo Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Gerald, umaapela ng pangunawa ang Malacanang sa mga overseas Filipino workers na umuwi sa Pilipinas at natitingga o kaya ay natagalan sa quarantine facilities dahil pa rin sa paglobo ng bilang ng COVID-19 dahil pa rin sa Omicron variant. Sinabi ni Secretary Carlo Nograles, ang acting presidential spokesman, na naunawaan at ramdam nila yung pinagdaraanan ng ating mga OFWs na matapos ang pagdating sa Pilipinas ay inaabot pa ng minsan ay hanggang 14 days sa loob ng quarantine facilities o mga quarantine hotels. Ayon kay Secretary Nograles na sana ay intindihin ng ating mga kabayang mga OFWs ang sitwasyon sa Pilipinas para lalong kontrol ang pagkalat pa ng COVID-19, lalo na itong Omicron variant. Kaya kasi pagka nag-positibo ang isang OFW ay kinakailangan niyang tapusin ang kanyang facility-based quarantine hanggang sa mag-negatibo para paglabas niya ay talagang malinis na at wala ng virus sa kanyang katawan at hindi na makapanghawa. Kaya ito, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Secretary Carlo Nograles. Tayong choice kung positive. Kung positive, we have protocols. Siyempre, we have to manage, no? At depende nga po yan sa protocols on how to manage yung sa positive. Meron po tayong sina-check, of course, natin. Hindi natin i-release until may assessment na po na negative na siya or cleared na siya, no? For release. Siyempre, naunawaan siguro ng ating mga kababayan na habang naka-positive pa sa RT-PCR, hindi naman po talaga natin pwedeng i-release yung mga yan. Now, we've also updated the protocols for the green list countries. Kung galing pong green list at fully vaccinated, 48 hours na lang po. Negative RT-PCR 48 hours prior to boarding, prior to departure. And then no longer yung mandatory facility-based quarantine for fully vaccinated mula sa green list, no? And we've also updated the protocols also for the yellow and red list. So ginagawa natin ito para rin po responsibly ma-manage din po natin ang ating mga quarantine facilities. Ma'am Raymond? Yan yung bahagi ng pagpapaliwanag at apela ni Secretary Nograles sa ating mga OFWs dahil kapag nag-positive kasi ay kailangan nilang tapusin yung 10 to 14 day quarantine at bago sila makaalis. Pero pag negative naman, halimbawa pag galing sila sa green list countries ay kumbaga kukunan sila ng RT-PCR sample sa pag fully vaccinated at on the 5th day upon or after arrival. At kapag nag-negative ay pwede na silang makalabas at doon na kukumpletuhin sa kanilang bahay yung 10-day quarantine, Bombo Gerald. Paano kapag pagdating ng 10-day ika-10 araw, Bombo Raymond, positibo pa rin? So dyan pa rin mananatili sa quarantine facility?
Well, hanggang mag-negative, Bombo Gerald. Pero wala namang ganong nangyari na after 10 days ay positive pa rin. Dahil yung virus naman na yan ay pag gumaling na at kusa na rin na namamatay o nawawala sa loob ng katawan ng tao, Bombo Gerald, after ng 10-day period. Simula nung ma-detect yung kanyang presensya o positivity, Bombo Gerald. O paano pala, Bombo Raymond, kapag naka-quarantine itong ating mga OFWs na nagpositibo, may ibinibigay ba yung pamahalaan na gamot or kanya-kanya, Bombo Raymond? Well, meron namang ipinoprovide sa pamagitan, lalo na yung ating mga OFWs, yung mga returning OFWs. Cargo lahat yan ng ating gobyerno sa pamagitan ng Overseas Workers Welfare Administration o yung OWA. So talagang upon arrival ay OWA na yung susundo sa kanila at magde-deliver sa designated na quarantine facility o kaya yung mga hotels na ginagamit, Bombo Gerald. At after that ay doon na ititest. Pag nag-positive, ngayon, instead na ilabas sa hotel, pinapayagan na yung mga hotel din mismo ay magiging isolation facility na. So, pwede na din doon na din sila magpagaling, mag-isolate, provided na yung mga existing na structures at mga protocols sa hotel ay angkop doon sa itinatakda ng DOH na kinakailangan na isolation facility. May sariling CR, solo niya yung kwarto at saka kumbaga properly ventilated at wala siyang makakahalubilo na kahit isa pa, either negative or positive, Bombo Gerald. Bombo Raymond, wala pa bang kaso ng severe case dito sa mga nailagay na mga returning overseas Filipinos sa mga quarantine facilities ng pamahalaan, Bombo Raymond? Lalong-lalo na sa mga hotel, Bombo Raymond. So far, wala pa namang reported dahil karamihan naman ng mga returning OFWs ay fully vaccinated na, Bombo Gerald, mula sa kanilang kumbaga country of origin. So yung ating mga kabayan ay talagang bakunado na yan. So yun ang kagandahan naman, benepisyo ng bakunado at minor na lamang yung mga kumbaga na nararamdaman nila. At majority naman sa ating mga returning OFWs ay negative naman pagdating dito sa Pilipinas. May mga ilan-ilan lamang na nagpo-positibo kumbaga on the 5th day or upon test sila, Bombo Gerald. Oo, yung issue, Bombo Raymond, yung mga tumatakas dyan sa mga quarantine facilities, kumusta yung update dyan, Bombo Raymond, kung mayroong update itong ating pamahalaan dyan, Bombo Raymond? Well, sa ngayon, nagigpit na. May mga ipinapa-deploy na rin na mga PNP personnel at maliban sa Philippine Coast Guard. Kasi ang nakatoka lagi initially ay yung Philippine Coast Guard, Bombo Gerald, yung nagbabantay sa mga OFWs. May mga hotels kasi na alam mo na medyo mas maluwag at hindi masyadong stricto. Pero yung kakilala ko na isang nurse galing ng Saudi Arabia, mahigpit daw yung isa-isang hotel sa Pasig at may bantay na Coast Guard. At kapag nakita sa CCTV na lumabas sa kanyang kwarto, ay automatic merong ipapataw na 10,000 multa, Bombo Gerald. So mahigpit talagang yung miyembro lamang ng Philippine Coast Guard yung allowed na papasok o makikita sa lobby para mag-deliver ng mga pagkain, inumin at anumang pabili. Kung gusto niya magpabili ng gusto niyang pagkain, pwede. Basta yung Coast Guard personnel yung bibili, Bombo Gerald. So may nakatoka pala sa CCTV, Bombo Raymond, na nagbabantay para makita kung mayroong lalabas na mga naka-quarantine, Bombo Raymond. Talagang doon lang sila sa kwarto at kumbaga medyo lalabas lang kunti yung kamay nila kapag kinuha yung pagkain sa ibabaw ng upuan na nasa harapan ng kanilang pintuan. Yun lang yung time na parang makasilip sila sa lobby ng hotel. After that ay pasok sila at wala na naman, isolated na naman sila, Bombo Gerald. Si Bombo Everly, may katanungan din, Bombo Everly. Sa ngayon ba, Bombo Raymond, yung mga pinapayagan ng mga overseas Filipino workers, bahagi pa rin ba ito ng repatriation flights o as long as sila ay fully vaccinated na, Bombo Raymond? Well, sa ngayon, as we speak, Bombo Ever, ay yung galing sa red list ay ng mga OFWs. Ito yung kumbaga bahagi ng repatriation efforts na either organized ng gobyerno o kaya ng mga private sectors. So
Ngayon, yun ang existing. Pero pagsapit ng January 16 hanggang January 31 ay lifted na yun. Kahit na hindi kasama sa repatriation na inorganisa ng gobyerno, ay maaari silang makabalik ng Pilipinas. Yung ating mga OFWs, kahit pa galing sila sa red list countries. At wala na ring diskriminasyon, wala na pinipili kung fully vaccinated, partially vaccinated o kaya ay walang bakuna. Basta sila ay Pilipino, Bombo Ever. Yun nga lamang, kung hindi bakunado ay mas mahigpit yung kanilang sundin na protocol pagpunta at pagdating dito sa Pilipinas. Okay, Bombo Raymond, maliban na lamang kapag may ibubulong ka pa dyan na mga issue dyan sa Malacanang, Bombo Raymond. Well, wala pa. At mag-antabay tayo maghapon kung meron pang mga ganapan sa Malacanang si Pangulong Duterte. Pero most likely, ang kanyang susunod na Talk to the People na ay sa gabi ng Lunes, Bombo Geralda. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Naghain ngayon itong National Bureau of Investigation ng murder complaint sa Department of Justice po yan laban sa 17 pulis na isinasangkot dito sa tinaguriang Bloody Sunday sa Batangas noong Marso 2021. Kung maalala, abot po sa 9 na katao ang namatay habang 6 itong mga naaresto sa serye ng pagsisilbi ng warrant of arrest sa Batangas noong Marso 7 ng naturang taon at kabilang sa mga namatay ang ilang aktivista. 2 sa mga biktima ay ang mag-asawang sina Ariel at Ana Evangelista na may mga miyembro po yan ng ugnayan ng mamamayang laban sa pagwawasak ng kalikasan at kalupaan. Ayon po sa Department of Justice, agad nilang sisimulan ang preliminary investigation sa kaso para tignan kung mayroon pong probable cause para sa formal ng pagsasampa ng kaso sa korte laban sa mga sospek. Sinabi ng Department of Justice na ang isinampang reklamo ng NBI laban sa mga uniformed personnel ay kinabibilangan ng pulis mula sa Criminal Investigation and Detection Group or CIDG. Samantala na ilipat na rin sa DOJ Main Office itong preliminary investigation sa pagkamatay ng Bayan Cavite Coordinator na si Manny Asuncion. Si Asuncion ay binaril patay sa raid na isinagawa sa Workers Assistance Center. Inatasan din ng Administrative Order 35 Special Investigation Team na magsampa ng karampatang reklamo sa pagkamatay ni Melvin Dagasinaw dahil hindi maipapatuloy daw itong investigasyon naman sa pagkamatay ni Makmak Bacasno kapag hindi na isumite ang lahat ng ebidensyang nalikom. Ang dalawa po ay miyembro ng SICAD K3. Kadamay po yan doon sa Montalban. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Muli na naman pong nakapagtala ang Department of Health ng record high na COVID-19 cases sa bansa kahapon mula nang nagsimula ang pandemic noong buwan ng Marso taong 2020. Ayon sa Kagawaran ng Kalusugan, ngayong araw ay nakapagtala ng 37,207 na karagdagang kaso ng COVID-19. Samantala, meron namang naitalang 9,027 ang gumaling at 81 ang bagong pumanaw. Sa kabuang bilang ng mga naitalang kaso sa bansa, nasa 8.5% o katumbas po yan ng 265,509 ang aktibong kaso. Nasa 89.8% naman o katumbas po yan ng 2.8 million ang gumaling. Nasa 1.69% naman o katumbas ng 52,000 mahigit ang namatay. Ayon sa pinakahuling ulat, lahat ng mga laboratorio ay operational noong January 12 ng kasalukuyang taon habang mayroong 8 laboratorio ang hindi nakapagsumiti ng datos sa COVID-19 Document Repository System ng Department of Health. Samantala po sa mga sandaling ito ay kumustahin natin itong pagdiriwang bukas ng piyesta po ng Santo Niño dyan sa Tondo at nasa linya po si Bombo Elmar Acol. Yes, Bombo Gerald, Bombo Everly, kamusta ang signal natin? Narito tayo ngayon sa Tondo, Maynila, Bombo Gerald. Yes, kasing gandang lalaki mo, Bombo Elmar, itong signal.
Yes, naka-face shield tayo dahil sa itong lugar ng Tondo, ito yung pinaka most populous na lugar sa lungsod ng Maynila, Makasaysayan yung kinatatayuan natin, Bombo Gerald, Santo Niño de Tondo, sa Maynila, Kung trivia, itong simbahan sa likod ko, ito yung unang simbahan sa Luzon na Bombo Gerald, Ito yung pinakauna. Makasaysayan din ito dahil sa nandito itong Santo Niño. 450 years na, Wow. You can just imagine. Diyan sa may lalawigan ng Cebu, Bombo Gerald, Bombo Beverly, ang pinakaunang Santo Niño na estatwa diyan sa Cebu. 1572. Ito ang pangalawa, pinaka-antigo. 1572. Itong kinatatayuan ko, dito nakatira noon si Raha Lacandula, na naging Katoliko. Okay, kasama natin ang ating chairman, ating chairman ng barangay dito. Mga kabombo, pag sinabing Santo Niño sa buong Pilipinas, marami tayong kanya-kanyang mga selebrasyon. Talagang napakasaya talaga. Grabe, Itong Tondo, Maynila, Santo Niño, marami nang gumaya dito sa mga probinsya, Unang-una, kasama natin si Chairman. Chairman, anong pangalan niyo, Chairman? Si Chairman Marnel Ubiña po, ng Barangay 4 Zone 1, na nakakasakop dito sa Santo Niño Church. Ako, Chairman, ikaw yung pinakasikat na Chairman dito, Talagang makasaysayan, Bobo Gerald, sabi ko nga dito, 450 years na itong estatwa ng Santo Niño dito. Ito yung pinakamatanda next to Cebu. Anong reaksyon ng mga kababayan mo, Chairman? Dapat supposed to be may tinatawag na Lakbayan Festival ngayong araw, Lakbayo. Oo, festival. Talagang sobrang saya, grabe, Talagang pag nagdiriwang talaga Santo Niño, katulad sa mga probinsya, ganoon talaga. So anong sa loobin, Nasa halos mahigit na 2 taon tayo sa pandemya, Chairman. Medyo, siyempre, halong lungkot, saya, kahit papano, dahil kahit naman siguro nasa pandemya tayo, ang mga tao, kahit sa loob ng bahay, makapag-celebrate naman sila. Ang masakit lang kasi nga, dahil dito sa mga virus na to, na nagdatingan sa atin, yung kasiyahan ng tao na tuwing magpe-fiesta, napakasaya sana kung meron yung mga Lakbayo Festival, yung mga ati-atihan, yung mga banda, at yung paglabas ng Santo Niño mismo na ating pinakamamahal dito sa bayan ng Tondo. Yun po ang hinahanap ng tao, ang masilayan po. Yung Santo Niño na matagal nang nandito sa lugar na Tondo po. Chairman, si Mayor Esco ng Manila naglabas ng executive order. So, ano yung mga do's and don'ts, mga bawal? Supposed to be bukas kasi, mga kabombo, bukas yung kapistahan. So, ano yung mga do's and don'ts? Bawal po ang uminom sa kalsada. Binigyan ng yung mga tao na mamimiesta, pinagbawal muna ni Mayor na pumunta po dito. Dahil po nga, syempre, hindi natin alam kung may dala silang mga virus. Kaya po, ang mga taga-Tondo lang po, ang dapat na nandito. Tsaka kaya rin po naging maigpit ang pagbabantay din ng barangay at ng kapulisan at ng buong siyudad ng Maynila para din po sa kaligtasan ng bawat isa dito sa Tondo. Limitado, isa pang tanong ko bago, Chairman, mga kabombo ka Star Nation, itong simbahan, marami itong dinaanan, giyera, pati lindol, nasunog pa, dinakaw pa noong dekada 70 itong Santo Niño, naibalik, at napakarami ng mga milagroso, mga kwento itong Santo Niño. Talagang kung lilibiin yung research natin, talagang napakarami ng mga kwento-kwento. Sabi nga nito, mga anecdotal stories. Chairman, meron ka bang special na pagiging devotion mo sa Santo Niño o may mga naging pagdarasal ka na ibigay sa iyo? Bakit ganun na lang kalakyang special na pagtingin ng maraming mga deboto dito sa antigo na Santo Niño na sabi nga rito, batang hari, batang hari, itong si Santo Niño, Chairman? Sa totoo po niyan, hindi pa ako tao nung nawala ang Santo Niño. Pero sa mga bali-balita at mga naging ng mga tao, 4 na pong araw na nabaha itong siyudad ng Maynila at ng buong Luzon nung pagkawala ho ng ating Santo Niño. Pero pagpabalik ho niya, ay humupa ho lahat. Tsaka kaya ho ang mga tao, nalaman nila na talagang ang Santo Niño ay napaka-milagroso. At marami rin pong gumaling ng mga tao na may mga sakit, na may mga kanser. Pag sila ay nagpupunta dito, may dumadayo pa po na taga-ibang lugar. Kaya po
ano talaga, tsaka hindi ka tatanda dito dahil ang Santo Niño ay talagang bata. Kaya ang mga tao dito halos hindi tumatanda. Ganun po, kakaganda ang ano ng Santo Niño po. Yun po. Yung pagsayaw din, ano? Kaya may mga beat din yan, eh. Lalo dyan sa maraming mga lugar natin. So, gano'n na lamang, ano? Yung ating pagtingin at pagkilala sa Mahal Santo Niño. Opo, talaga buong Tondo po ang nagdidiwang pagka Santo Niño. Siyempre, napakasaya po talaga dahil bata. Ay, alam mo naman ng bata, puro laro. Lahat po nang nangyayari dito sa ng paligid ng simbahan ng Tondo at ay napakasaya po. Talaga, tutuusin lang po, napakasaya po talaga pagka pista ng Tondo dahil halos lahat ng tao ay nagsasaya. Chairman, maraming salamat ha. Ingat po, stay safe po, Chairman. Thank you. Chairman Marunilla po, dito sa may Bombo Elmar. barangay. Nakakasakop mismo sa Giato yan. May katanungan lang yes. ako kay Chairman Bombo Elmar dahil alam mo naman yung mga deboto natin kapag mga ganito talaga, pati nga yung pista ng itim na Nazareno ay may mga pumupunta pa rin. Paano kapag bumuhos yung mga deboto dyan na Bombo Elmar? May mga force multipliers, may mga pulis bang nakaantabay dyan para i-disperse or paalisin yung mga tao dyan dahil bawal nga, ipinagbawal ng alkalde ng lungsod ng Maynila na may mga pupunta dyan, Bombo Elmar? Ang tanong ng aming anchor, Chairman, si Bombo Gerald, paano yung magpipilit pa? Anong gagawin natin dito, yung paghahanda? Kasi meron deboto talagang grabe yung pagkaano na nila, may mga force multiplier ba tayo, mga pulis, paano ginang paghahanda? Kasi, in fact, bawal pumasok na sa loob, unlike before, nung last year. Chairman, paano ginang paghahanda? Ang ginawa po ng kapulis, lahat po ng mga nakakasakop dito sa Santo Niño Church, ginawa po namin online na lang po ang mass para po ang mga tao ay hindi na po magpunta rito. At saka lahat po ng mga barangay ay nag-meeting po kami lahat para yung aming mga constituents, lahat po sila ay mapagsabihan na wag nang pumunta dito sa may simbahan dahil nga po sa kumakalat na Omicron variant. Kaya po ganito na lang po ang nangyari, online na lang po ang pagsisimba ng bawat isang deboto ng taga-Tondo. At nung nakaraan naman po, pinagbigyan naman po sila lahat ng Santo Niño nila ay binasbasa naman po sa simbahan. Yun po ang nangyari. Salamat. Chairman, maraming salamat ha. Gerald, yan. So yan, may paghahanda. Alam mo, Bombo Gerald, last year, nandito pa tayo, nakapasok pa ako sa loob, pero ngayon, hindi na. Iba talaga ngayon. Super higpit ngayon. Nasa alert level number 3. Pumunta pa ako doon sa may loob, sabi niya, bawal na talaga. Iba na ngayon, may mga na. So, ito yung malaking pagbabago ngayon, Bombo Gerald. So, super higpit at, yes, Bombo Gerald. Oo, may nagdi-disinfect ba dyan sa likod mo? Parang may mga nag-i-spray dyan, Bombo Elmar? That's right, tama ka dyan, Napakabango ng paligid dito, Bombo Gerald, todo sila pag, disinfect, paghahanda rito. So, yan ang sitwasyon dito. At ang sinasabi nga rito, ang sabi kanina, yung sleep order, no sale of alcoholic drinks, mga liquor, no physical distancing o no physical gathering, yung walang posisyon, walang ati-atihan, So, napakarami ng pagbabawal sa mga oras ito, Bombo Gerald, na bukas, maraming lugar sa ating bansa ang mag-selebrasyon nitong Santo Niño na 450 years na dito sa lugar na kitayan natin. Sabi ko nga, dito daw nakatira noon si Raha Lacandula, ang unang hari dito po naman sa Tondo noong panahon ng mga Espanyol o mga Kastila, Bombo Gerald. Naalala ko, Bombo Elmar, kapag yung kapistahan ng Santo Niño dyan ay yung may mga iba't iba pang mga gimmick, mayroon yung Santo Niño na dinadamitan nila kapag halimbawa mahilig ka sa basketball, dinadamitan ng basketball, mga ganyan. So ngayon yung prosesyon ng mga Santo Niño dyan na hindi na pwede, Bombo Elmar. Pero paano yung blessings ng mga gustong magpa-bless ng kanilang Santo Niño ngayon, Bombo Elmar? Ang advice dito ng kanilang Kura Paroko, Bombo Gerald, ay pwede naman idaan na lamang. Doon na rin sa online na rin, Anyway, sabi nga nila, ang Panginoon naman ay kahit saan dako ka, So basta taimtim lamang yung paniniwala. By the way, Bombo Gerald, sa lungsod ng Maynila, mayroon pang isang malaking celebration, yung Santo Niño di Pandakan. Meron sabay din yan, bukas, Bombo Gerald. Pero ang pinakasikat talaga itong Santo Niño dito sa may Tondo na pangalawa sa lalawigan ng Cebu na pinakamatanda, pinaka-antigo. You can just imagine 450 years na itong ivory, ivory na imahe ng mahal na batang Santo Niño, Bombo Gerald. So mamaya kuha rin tayo ng update doon sa Cebu, Bombo Elmar, at tignan din natin yung kanilang paghahanda doon dito nga sa
piyesta ng Santo Niño dahil doon ay medyo mayroong problema dahil sa bagyong Odette at yung COVID Omicron na kumakalat din doon, Bombo. Elmar, maraming salamat. Alright, maraming salamat mula rito sa makasaysayang lugar ng Tondo, Maynila. Viva Santo Niño! Ito si Bomel Maracol nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bumbo! Samantala, aprobado na sa House Committee on Banks and Financial Intermediaries itong substitute bill na nagre-regulate sa paggamit ng mga bank accounts, itong e-wallets at iba pang financial accounts. Ang nasabing panukalang batas ay naglalayon na maprotektahan ang publiko laban pa rin sa cyber criminals at mga criminal syndicates, yung mga sindikato po. Sinabi ni Panel Chairman Representative Juni Kua na layon din ng naturang panukalang batas na makamit ang mataas na convictions sa mga sangkot sa krimen sa mga banking at financial industry. Ilan sa mga ipinagbabawal na nakasaad sa panukalang batas ay ang paggamit at pagbubukas ng bangko para makatanggap ng mga pera mula sa kriminal at mga pagbubukas ng bank accounts na may kahina-hinalang pangalan, paghiram ng mga bank accounts, e-wallets para makuha naman itong pera na galing sa mga krimen. Samantala, nananatili namang minimal ang bilang ng mga taong nakaranas ng adverse reaction matapos na mapakunahan ng COVID-19 vaccines ayon sa datos mula sa Food and Drug Administration. Mula sa mahigit 108.7 million na vaccine doses na naiturok hanggang Enero 2 ayon sa FDA, nasa 85,717 dito ang naitalang nagkaroon ng adverse reaction. Katumbas lamang ito ng 0.08% ng kabuang naibakunang vaccine doses. Nasa 4,528 dito o katumbas niya ng 0.004% ang nakaranas lamang ng serious side effects, habang mild naman ang iba pang mga naitalang adverse reactions. Kadalasan sa mga reaksyon na naranasan ay ang dizziness, pananakit sa injection site, pagtaas ng blood pressure at pananakit ng ulo. Patuloy pa rin naman ang monitoring ng FDA, katuwang ang public health partners nito para sa adverse reactions na mararamdaman kung sakali ngayong marami na ngang populasyon ng bansa ang nabakunahan. Samantala, dandaang business establishments i-endorse raw ng DTI sa LGUs para imbestigahan. Kasuhan po yan sa mga paglabag dito sa health protocols. At nasa linya si Bombo Dennis Samito. Pinigting pa ng Department of Trade and Industry ang kanilang pagbabantay sa mga establishmentong lumalabag sa basic health protocols. Nabatid na 1,146 ang natukoy ng mga non-compliant business establishments at inisyuhan na ito, Bombo Gerald, ng request for corrective action. Ibig sabihin, may tsansa pa silang baguhin doon sa kanilang mga paglabag sa nakalipas na mga linggo. Dito ay 590 yung mga sumunod. Doon sa naitakdang oras, binibigyan kasi sila ng 2 linggo para ayusin yung sistema doon sa kanilang mga establishmento. At meron naman 292 ang mga inendorso na sa lokal na pamahalaan para sa karagdagang aksyon at investigasyon. Ito yung mga posibleng makasuhan dahil nga sa hindi pagtalima doon sa mga itinatakda na health protocols. Kagaya na lamang ng kawalan ng scanner para doon sa mga pumapasok na mga empleyado kung halimbawa hindi na-detect kung may lagnat ang isang pumapasok sa building at marami pang kahalintulad nito, walang pang disinfect at yung iba pang mga sistema na basic naman na dapat na existing sa isang establishmento. Para kay DTI Consumer Protection Group Undersecretary Ruth Castelo, dapat na maigpit na sundin yung mga health protocols para sa mga negosyo para mas ligtas ang operasyon sa gitna ng pandemya at kung sakasakali natatalima ang mga ito ay pagkakaloban naman sila ng safety seal, lalo na yung mga lugar ng kainan, yung mga kantin at mga kahalintulad niyan. Samantala, 94.24% naman ng mga business establishments sa Metro Manila ang natukoy na tumatalima sa health protocols. Ayon sa DTI Fair Trade Enforcement Bureau, sa mahigit 5,000 na mga kumpanyang ininspeksyon noong 2021, nasa 4,000 mahigit naman ang mga nag-oobserba o tumatalima doon sa mga health standards
at masayaw mano sila sa mga ganitong development. Yun nga lang, doon sa mga violators pa rin, nagbabala sila na tutuluyan na sasampahan ng kaso sa hinaharap na panahon. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Noong Disyembre, kapansin-pansin no, na talagang yung mga business establishments parang buhos yung mga tao at ilan nga dyan ay hindi nakasunod dito sa mga protocols. Yung iba, maiingay pa, Bombo Dennis, yung mga establishment na yan. So, yan yung mga i-endorso ng DTI dito sa mga otoridad, Bombo Dennis, para maimbestigahan, Bombo Dennis. Ganun na nga. At kung talagang makikitaan ng paulit-ulit na violations, ay maaaring ipasara na ng permanente. Tatanggalan ng kanilang lisensya para makapag-operate o kaya naman ay yung business permit pa sa panig ng LGU, Bombo Gerald. At marami pang po pwedeng maging aksyon kasama na yung pagpapataw ng multa sa isang establishmento na hindi talaga sumusunod doon sa mga abiso, hindi tumatalima yon. Pwede silang patawa ng karampatang aksyon. Okay, so abangan natin yan. Maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Ipinapanukala naman ng Department of Finance na dapat ay tuloy-tuloy pa rin ang pork importation. Ito ay dahil nga sa patuloy ang pag-recover ng mga local hog industry matapos na salantayin ng African Swine Fever. Ayon kay Department of Finance Undersecretary at Chief Economist Gil Beltran, na kailangan talaga ng bansa para matugunan ang pangangailangan ng Pilipinas. Patuloy pa kasing nararamdaman ang epekto ng African Swine Fever at ito ay matatagalan bago pa tuluyang mawalan. Samantala, yung hospital dyan sa Muntinlupa, may naitalang full bed capacity na po. At may update si Bombo Jovino Galang. Nilimitahan ng ospital ng Muntinlupa ang kanilang serbisyo matapos na umabot na sa 100% full bed capacity nito. Dahil dito ay hindi na sila tumatanggap ng mga outpatient. Mula po noong January 10, kanila lamang tinatanggap ay ang mayroong naunang schedule na mga magpapatingin ng mga buntis. Tinayuhan na lamang ni Dr. Edwin Di Matatak, ang hospital director, na maaring tangkilikin ang kanilang telemedicines para sa mga outpatients. Dahil na rin sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lungsod, ay naapektuhan ang vaccination program ng ilang barangay matapos na madapuan at magpositibo ang ilang mga health workers sa COVID-19. Gumawa na rin ng paraan ang city government ng lungsod para maiwasan ang hawaan. Gaya na lamang na pinapapasok lamang nila ang 50% ng populasyon ng empleyado ng city government. Inilipat na rin sa quadrangle ang ilang opisina ng lungsod para maging bukas ito at hindi tumaas pa ang kaso ng COVID-19. Patuloy rin ang ginagawang pag-iikot sa mga barangay ng City Health Office ng Muntinlupa para isagawa ang RT-PCR test at agad nang ma-isolate ang mga nagpositibo sa COVID-19. Sa pinakahuling taya kasi ng Muntinlupa City Government ay merong 3,625 na maaktibong kaso, 586 na ang nasawi, habang mayroong kabuang 31,965 ang kumpirmadong kaso, kung saan 27,754 dito ang gumaling na. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio, Bombo! Ang klase naman mula sa kinder hanggang senior high school sa Quezon City suspendido simula po ngayong araw, Sabado hanggang sa January 2022. Samantala, ang Quezon City government naman naglabas na rin ng guidelines hinggil sa COVID-19 case management sa mga komunidad. May detalye pa si Bombo Annalise Subirano. Suspendido ang klase mula kinder hanggang senior high school sa Quezon City simula ngayong araw, January 15, January 17 sa Lunes hanggang January 22 sa Sabado. Ito ay alinsunod sa Regional Memorandum No. 17S 2022 ng Department of Education National Capital Region, kung saan binibigyang konsiderasyon ang mental at physical health ng mga guro at mag-aaral ngayong tumataas ang kaso ng COVID-19 sa NCR.
Sa nasabing memorandum, inaasahan na ihinto muna ang physical reporting ng mga guro sa kani-kanilang mga paaralan sa mga araw na suspendido ang klase. Hinihikayat din ang mga guro at mag-aaral na manatili sa kanilang mga tahanan bilang pag-iingat at upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 virus. Base naman sa DepEd Memorandum DMCI 2022-009, ang mga pribadong eskwelahan ay nakadepende sa magiging desisyon ng kanilang mga private school administration. Maaari din ikonsulta ng mga private school ang kanilang mga respective parents association. Samantala, kasunod ng patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases sa NCR na posibleng dulot ng Omicron variant, ang pamahalang lokal ng Quezon City ay naglabas ng guidelines hinggil sa management of COVID-19 cases para doon sa home isolation and quarantine para sa mga suspected, probable at confirmed COVID-19 cases na mga asymptomatic o may mga mild symptoms gaya ng sore throat, fever, cough and colds. Layon din ang nasabing hakbang para ma-decongest ang mga isolation at quarantine facilities. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, karamihan sa mga naitalang COVID-19 cases ngayon ay mga asymptomatic o mayroong mga mild symptoms na maaari sa kanilang mga tahanan na lamang magpagaling. Sinabi ni Mayor Belmonte na ang isang individual na sasailalim sa home quarantine ay bibigyan ng quarantine order ng Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit o CESU at automatikong ma-enroll sa Community Case Management for COVID-19 program at bibigyan ng home care package na binubuo ng home care kit, hygiene kit, home care instructions handbook, daily monitoring at food assistance. Ang mga non-confirmed COVID-19 patients naman ay bibigyan din ng basic home care kit na mayroong thermometer, face mask, paracetamol, lagundi tablets, ascorbic acid at home care instruction handbook. Ang mga COVID-19 positive patients naman ay mayroon ding home care kit para sa COVID-19 positive, gaya ng alcohol, oral rehydration, salts, pulse oximeter, vitamins, gamot para sa mga adults at mga bata, at food assistance. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala kaugnay doon sa pagsususpindi nga ng klase, opisyal na sinuspindi po ng Department of Education itong lahat ng pasok dito sa Metro Manila mula Enero 15 po yan hanggang 22. Ang nasabing hakbang ay base na rin sa hirit ng mga guro na magkaroon sila ng health break dahil pa rin sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Base po sa inilabas na memorandum ng DepEd na babalik ang pasok sa Enero 24. Nakasaad din dito na ang pagsuspindi ng pasok ay para maibsan itong pangamba ng maraming guro dahil pa rin sa pagtaas ng kaso ng virus. Babalik ang tinatawag na distance learning modalities mula Enero 24 hanggang 29 habang naka-break anya ay ipagbabawal ang physical reporting ng mga guro sa kanilang paaralan. Samantala, maki-update naman tayo dyan sa may Cebu. Pahinggil pa rin dito sa pagdiriwang ng Senior Santo Niño de Cebu sa ika-457 piyesta nila. May detalye pa dyan ang Bombo Radio Cebu. Bombo Gerald, kahit binagyo ng bagyong Odette ang syudad ng Cebu sa nakaraang buwan at nagbunsod ng COVID-19 surge, di patitinag ang mga deboto sa milagrosong imahe ni Senior Santo Niño de Cebu dahil dagsa pa rin ang mga tao sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Ito ay para manalangin at ipagdiwang ang kapistahan o ang ika-457 Fiesta Senior. Ngayong araw may paalala ang mga kaparian ng Basilica para sa Grand Mobile Procession kung saan ililibot ang imahe ng Santo Niño sa Metro Cebu. Habang ito ang unang tatawid sa tinaguriang pinakamahabang tulay ng Pilipinas, ang Cebu Carnival Link Expressway con CCLX. Kung kaya't umapila ngayon ang mga kabarian sa mga deboto na sundin ang mga sumusunod.
magsisimula ang Grand Mobile Procession sa alas 6:30 ng gabi sa Enero 15 ngayong araw na yon. Araw ng Sabado, ang opisyal na convoy ay binubuo lamang ng 5 sasakyan. Ang mga sasakyang magtatangka na lumapit o nakalapit o sasama sa convoy ay hihilingin ng mga security personnel na lumayo. Huwag harangan ang rota sa pamamagitan ng paglalagay ng mga altar o sound system na maaaring magkasagabal sa karsada. Isasara ang paligid ng basilika sa publiko mula alas 5:30 ng hapon hanggang sa alas 6:30 ng gabi. Pinapayuhan ng mga deboto na manatili sa mga bangketa habang naghihintay na dumaan ang convoy. Observe pa rin ang physical distancing at magsuot ng face mask. Asahan ang isang mabigat na trapiko sa kahabaan ng rota na mangyayaring planuhin ang inyong mga itineraries ng maaga. Yan ang pagagaabangan ng mga aktibidad sa kapistahan ng Santo Niño de Cebu ngayong araw ng Besperas at bukas na rin ang araw ng Fiesta. Bombo Everly, Bombo Gerald. Oo, dahil nararanasan pa rin itong virus, itong COVID-19 at apektado ng bagyong Odette yung Cebu ay paano yung pagdiriwang ngayon dyan dahil talagang naghihirap itong ating bansa at yung lalong-lalo na dyan sa Cebu yung Omicron variant or itong COVID-19 ay tumataas din yung kaso dyan. Yes, Bombo Gerald, no, napagplanuhan na ng maigi ng ating city government at ng mga personnel o mga heads ng simbahan ng Basilica del Menore Santo Niño yung mga activities. Gayon man, Bombo Gerald, ay ininaan lahat ng activities sa pamamagitan ng virtual o live streaming, Bombo Gerald, no? Pati yung mga misa natin dito sa Santo Niño ay ininaan na rin sa live streaming, Bombo Gerald. Okay, mag-ingat kayo dyan at maligayang itong pagdiriwang dyan ng Senior Santo Niño. Yes, maraming salamat Bombo Gerald, Bombo Ever. Viva Pete Senior! Yan ang ating latest na balita mula sa Bombo Radio Cebu. Ako si Bombo Jane Ribicoy para sa Pambansang Radio ng Pilipinas at numero 1 nga radio station sa lungsod at probinsya ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inakusahan ng Ukraine ang Russia na sila ang nasa likod ng malawakang cyber attack. Aabot kasi sa mahigit 70 na mga government website ang napasok na ng mga cyber hackers. Bago tuluyang mawala ang nasabing websites ay may nakasulat na mensahe na nagbibigay babala sa mga Ukrainians na dapat paghandaan ang mas mabigat na pag-atake. Ibinahagi rin ng Information Ministry ng Ukraine na mas naunang ilathala ng Russian News Agency ang cyber attack sa kanila ilang oras bago ang nangyaring pag-atake. Noong nakalipas na taon din ay kanilang napigilan ang nasa mahigit 1,200 na cyber attacks o insidente. Mariing kinundina naman ng Amerika at ng ilan pang mga NATO countries ang ginawa na ito ng Russia. Magugunitang naglagay ang Russia na mahigit 100,000 mga sundalo. Bombo Sports News. Iaapel raw ng kampo ni Novak Djokovic itong visa cancellation ito doon sa Australia. Sinabi po ng abogado ng Australian Open defending champion na si Nicholas Wood na hindi makatarungan ang desisyon ni Immigration Minister Alex Hawke sa pagkansela ng visa nito. Dadalhin anya nila sa korte ang nasabing pagkansela ng kanyang visa sa ikalawang pagkakataon. Nais nilang madinig agad ng korte ang kaso para ito ay makapaglaro at maidepensa ng Serbian tennis star ang kanyang titulo. Magugunitang kinansela po ng Immigration Minister ang visa ni Djokovic dahil sa mahigpit na ipinagbabawal sa Australia na maglaro ang mga hindi pa bakunadong players kahit makakuha ito ng medical exemptions. Bombo Entertainment News. Ang opening salvo ng digital dinagyang sa Iloilo naging matagumpay sa kabila ng nalabag na ilang mga protocols. May chika dyan ang Bombo Radio Iloilo. Sa kabila ng tumataas na kaso ng COVID-19 at pagsailalim sa Alert Level 3 status sa lungsod ng Iloilo, matagumpay na naisagawa ang opening salvo ng Dinagyang Festival 2022.
Sa kabila ng limitadong mga aktibidad online dahil hindi pinapayagan ng mass gatherings, inaasahan na maging trendsetter muli ang nasabing festivity na ginaganap sa gitna ng pandemya. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Triñas, sinabi nito na ikinagagalak niya na natuloy ang digital dinagyang celebration sa kabila ng krisis na dala ng COVID-19 pandemic. Sa ngayon, ayon sa alkalde, tinututukan nila ang pag-promote sa social media accounts ng dinagyang festival upang maengganyo ang mga tao na manood online sa mga aktibidad sa digital dinagyang. Napag-alaman na kahapon sa opening salvo, nalabag ang protocol sa physical distancing matapos dumagsang ilang tao sa venue ng opening salvo sa harap ng Iloilo City Hall. Dinagyang Festival has shown to be a manifestation of the unity and the strength of the Ilonggo people. Happy Dinagyang! Si Iloilo City Mayor Jerry Triñas. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos 11 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos 98 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 56 centavos ang euro, 58 pesos at 55 centavos ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 62 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil po sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 2 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang bombohanay big time adlaw sang Sabado petsa 15 sa bulan sang Enero sa buong 2022. Ikatatlong adlaw sang Sabado sa unang bulan sa buong year 2022. Ato na pagka-welcome sa ato mga suking mga taga-Palamati diri sa may syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog ba ng Western Visayas. Sa nga mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa buong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sa San Nueva Media ang atak na sa buong aga. So dalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pungsod sa buong mana, mga balita sa batagas ang hinampang, kaga balita sa artista. Karon ano bala ang mga balita sa buong man mga tubig ko ang mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Mga driver sang pampubliko nga mga salakyan diri sa ato na sa maya syudad sang Bacolod kaga sa mga probinsya sang Negros Occidental aminado mabudla ipatuman ang ining policy kun mag-epekto naman na diri sa ato ano kaniga implementar naman na diri ang ining no vaccine no ride policy nga una na nga ginapagwa sang Department of Transportation dito sa bahin sang Metro Manila. Ang ginakaw dato na karon ang pinuno sang sentrong samahan ng mga chopper at operator sa Negros sa Mr. Jesse Ortega. Sa iban pa nga mga balita lokal, kadamo na sa mga kotoran na tono sa buong ang willing na nga magpabakuna batok sa may coronavirus. Magwadaman na sining masahugot pa nga mga restriction kag mga policy nga napatuman sa gobyerno. Dati suwayang ining mga unvaccinated ang nagapadulong nga nagidman sa mga vaccination centers sa naglain-lain nga bahin sa Pilipinas. Siyempre, lakip na sa aton diri sa maya syudad sa Bacolod kag mga kabanuhanan kag kasyudaran diri sa maya probinsya sa Negros Occidental. Isa karon na kabarangay ang pagpwestuhan sa aton nga Bombo News Team para nga kumustaon ang ilasin ni ang numero sa mga mabakunahan kada adlaw kay bisan paganidra sa may banwa sa Pontevedra di man pa nga mga LGUs diri sa probinsya ang nagasaka man ang numero sa mga gustong magpabakuna. I-check ka na karon with the Bombo France Andrew Burgos. Sa iban pa nga mga balita lokal, masobra na sa isa kagatos sa mga police officers diri sa may Western Visayas ang nakabaton na sa booster shot batok sa COVID. Kaya available kaga kadamo sa mga sang supply sa bakuna nga nakabaton na sa ato na pungsod ang ginahulat lang gid diri ang willing na sa mga unvaccinated. Ibalot na karon sa report with the Bombo Gracelyn Lobaton. Karon sa mga balita nasyonal, ang National Capital Region kag apat kay banpang mga kasyudaran yara naman sa critical risk para sa COVID-19 sunod diri sa pahayag sang Octa Research. Update naton sa numero sa mga fully vaccinated ang mga Pilipino. Nagadangat na karon sa masobra 54 milyones ang fully vaccinated batok sa COVID-19. Apisar pang tipila pa lang kasimana, humalin sa nagasugod ang tuig 2022. Kahapon ang adlaw Banwa nakarecord ang Department of Health sang panibago na naman nga all-time high nga new COVID infections. Nakarecord kita sang 37,207 ka bag-o nga mga kaso. Department of Health mag-come up sang bago na naman nga sistema nga mag-include na sang antigen self-test result sa ato ng COVID tally kada adlaw.
Department of Education nagasuspender na sang limited face-to-face classes dito sa Mayan National Capital Region alin na subong Enero 15 bago naman sining ginaduso nga dapat may yaraman sang health break kagati subong ira naman sa idalom sang alert level 3 ang Metro Manila. Samtang Pilipinas nagapanugotan na sa entry sa mga travelers o kuna mga biyahero nagikan sa mga pungsod ngayara na nakategorize ni nagligad ng red list. Sa mga balita international, ang North Korea nag-test na naman sa panibago nga railway-borne missile. Abisar pa nga nagapatuman sa sanction ang Estados Unidos sa una nilang missile test. Salinga sa North Korea, masanksyon na kamua ari inyo ay lupad na naman ang panibagong missile sang Pyongyang. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Haray Big Time. 8 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Bangod sining mas ginabasan yung pang kampanya sa ato na gobyerno batok sa COVID-19 kagisa na diri sa syempre ang ginalantaw nga paagi para nga makabalik sa normal ang ato na pagpangabuhi. Abisar pati kung kaysa makasiling kadaway magkitagapon basi nga tuan sini. Kay kadabo naman sa mga bakunado pero ang restrictions di mayara naman sa mga pagsirado sa ibang mga establishmento or ang mga lugar ngayara sa idalom sa alert level 3 may ginapatuman ang 30% sa ilalang capacity para sa mga fully vaccinated individuals o kung sa outdoor ang ila nga pwede nga pasulod dira amoni ang 50% sa capacity. Base diri sa latest data nga ginapagwa sa National Vaccination Operations Center kahapon, masobra na sa 54 milyones ka mga Pilipino ang fully vaccinated against COVID-19 sa tunga-tunga sining golpyada nga pagasaka sa kaso sa COVID-19 pagkatapos na sa holiday season. As of January 13, nagadangat na sa 54 milyones or 54,000 for 54 million 457,863 ka mga individual ang fully vaccinated o kon ini ang katumbas sa 70.60% sa ining target nga numero sa mga Pilipino nga dapat mabakunahan para nga malabot ang herd immunity. Bangod sa ni Banwa, nalabot sang Pilipinas sa sulod gid lamang sang masobra isa ka semana ang ining milestone nga ginakabig kag amo gining target sang aton nga national government sunaban kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Padayon na sa Gapon ang panawagan sa gobyerno nga kita ang magpabakuna ilabi na para sa mga unvaccinated kag sa mga fully vaccinated na kung mayroon naman lang dra sa available nga bakuna para sa booster shots mas maayo nga magpatublo kasi nga third dose sa bakuna para nga mas madugangan na pagid ang proteksyon batok kadri sa virus. Ang aton Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nagpahayag, malaki ang naging epekto ng bagyong Odette sa ating mga pagpapabakuna kaya bahagyang naantala ang pag-abot sa target na 54 million na fully vaccinated individuals sa pagtatapos ng 2021. Madamdaman tangagin na suspende ang bayanihan bakunahan 2 sa mga lugar nga labayan sa Bagyo Odette antay sa paman matapos ang tuig 2021. So apektado kag napaisol ang ila nga COVID vaccination. Sa figure nga ginpagwa sang National Vaccination Operation Center, kabagusan nga 117,500,000
383,756 ka mga vaccine doses ang natublo sa tanan nga mga sa kalabanan nga mga Pilipino nationwide as of Thursday. Batang aton nga average vaccination rate ang nagadangat sa 1.04 million a day over the past 3 days sa piyak sa ni mga logistical limitations kag sa padayon nga pagasaka sang COVID infections. Ang vaccine sa Pilipinas sa nagapahayag nga ano mga mga reyon sa Pilipinas ang nakalapaw na sa 70% mark in terms of fully vaccinated individuals. These are Metro Manila with 109.07%, Cordillera Administrative Region nga mayroon sang 78.43%, ang Ilocos Region nga mayroon sang 78.17%, Cagayan Valley with 74.93%, Central Luzon nga mayroon sang 75.74%, and then ang Calabarzon nga mayroon sang masobra sa 71 million ka mga fully vaccinated. Or rather, ini 71.92% sang target eligible population ang fully vaccinated na. Tiniban ni maako sang gobyerno directly ba't kadamo sa mga tikang dali nga ginapatuman ng mga policy and restrictions para nga kung hindi sini madala sa santong dasalan ini mga hindi magbabakuna pagadalon sa santong paspasan. Amo rin nga nagpagwakban sa order ang Department of Transportation para igalimit lamang sa mga fully vaccinated individuals ang access sa public transport o sa public utility vehicles ang ining mga fully vaccinated nga mga individual. Marami na doon sa karon na mga drivers. Sa may Metro Manila, ini siya unang igapatuman na banwa. Base ko naman amat man lang magakamang manisiban nga mga reyon ang ining patakaran nga ginpagwa sang Department of Transportation nga ang makasakay lamang sa mga public utility vehicles, sa jeep man na siya, sa bus o sa train, ang ining mga fully vaccinated na batok sa virus. But syempre, kung ikaw ya ang unvaccinated, tilakat ka lang or kadto ka to sa iba na ya ang mga or malakat ka lang abida or bakal kayang bike. So sa kaluway man kung ikaw abiyadra ang nagatrabaho bala and then unvaccinated, so hindi makasakay sa mga pampubliko nga mga salakyan. Hindi ba niya mapinahan ang ining mga passengers for violating the policy na ginapagwa sang Department of Transportation nga no vaccination, no ride policy, kundi nga ining mapinahan amo ni ang mga drivers. Sabi kalinya ang Secretary General sang Sentrong Samahan ng mga Tsuper at Operator sa Negros, Sir Jesse Ortega. Live ka sir sa Bombo Radio Bacolod. Depod mo si Bombo Erlin mayong aga. Hello, sir. Hello. Aha. Batian mo na ko, sir. Berlin, mayong aga. Berlin, good morning. Kagaya labi nagsisim mo tagpalamate. Mayong aga sa tanan. Sir, wala pa man ini siya ginapatuman na diri sa aton sa may syudad sa Bacolod and the province of Negros Occidental. But ito sa may Metro Manila palang inisubong. Nga kung hindi kaya bakunado, hindi ka makapakita dala sang vaccine na card, hindi ka makasakay sa mga pampubliko nga mga salakyan. Pananglitan abi sir, nga ipatuman ini diri sa aton sa Bacolod and probinsya sang Negros Occidental. Ano ginalantaw nimo abi dira nga mga sistema abi nga pag-obrahon ninyo para ini mapatuma na gidman? Sado kanya kabudlay ba Bomberlen. Number 1, kung nabili ka gusto to nga bon mga ina kung dira ka man ako din sa mga highway o di langan lugar. Kaya pag para sa driver, pagkitaon niya mga country mo. Ikaw nung wala sa card, kung hindi magtasado na. Ikadua, ang mga tao yung hindi ka dito sa sunod ng syudad, ang iba lang pababaka makabakuna, hindi kinakasakay ya. Oo. O yung natansa nga makasakay dito sa ato niya. Kasi ang paro sa uma, ang uma, di nga layo dutay. Wala pa na sila bakunaan, iba na ito muda ang bakuna ya.
Kaya buta ba no kung adto dad bakulo ng importante makantuan nila hindi sila kanto sila nga importante ang kalagpuan pinakabudlay di na sa Bomberland. Oo. Paano nga mo niya mapunggan na bin iti sumo sa ato na paman. Oho. Paman sa busaga mo implementa to pagin sa kuno. Pero kaya problema din kung ma-implementa din na to pulin din budlay na panon. Hindi niya may ka Manila budlayan ito sa na tao topic to ni magwanta. Kinang dugay jamang topic ang mga muna Sir, kung ini ipatuman na gidman, dapat ang pasahero masakay lang sila sir sa terminal. Hindi niya siling yung mapapasaka kamo abidra. Let's say nagabantayan siya sa gadsang dalan. Kahit kung... Ako nang balay ako layo sa terminal, paano na karon? Oo. Makadto man to siya gyapon sa terminal. Makadto po sa terminal, o. Di pero na karon. Makadto ko mo sa Karisay. Di ka magkakay pa ka makadto pa ka din sa North Terminal ang magkakay? Oo. Makadto ka pa dito, sir. Kahit mabudlay para sa inyo, nabalang ang pasahero gabantay lang sa gadsang dalan. Kay makadto pa to siya sa side sang driver para ngay presentar nga mayara siya vaccine card. Pero nabi gabantay siya dahil ito katunga Karisay Bacolod. At Karisay Bacolod, o. Karon makadto sa terminal, lakto niya pang halinita din nga lugar din sa din nga lugar may bangga dang may pakadto ba sa Bacolod. Ang magdadto sa terminal kay pagita niya card. Ang mga budlay na kayo Bomberland. Budlay ame man mag-check sa inyo kay tilawig pa pagpundo mo ni abi sir mo. Katik ko ng pasayro, makadto pa to sa side mo, tayo sa ni-presentar niya ang gamera sa iyo vaccination card. Namuna ang problema dahil sa driver. Oo. Why ba nabi sa mga out of town nabi, kagalabanan, why man gida sang konduktorya mo. Unlike ya kung sa bus, nga may konduktor sila ya. Tiya pwede nga mula na ya ma-check. Pero sa downtown yan, hindi na konduktor ba? Why na konduktor ya? Oo. Ang sabi dari sir sa mga ginalantawa pagid kay ano ang paagi sang driver nga masiguro mo nga ang vaccine card niya hindi peke. Nga pag-ibamba paano masiguro yung driver? Hindi na stricto yung maglandaw na. Oo. Di pwede man lang abis sa iban makulo imbento lang niya mo sang vaccine card. Gani. Kadua to do alin tagmilo pagdugod yung vaccine yung bakuna yung vaccine gali ano yung wala ko yung kabataya nga ang pasayro nga wala nakapabakuna nga nagtakay sa jet nalat nanding babay ano yung virus wala man duway na ba kayo bilog na nga kabuhi kundi nga kapatid, subong. Alin primero pagsugod yung pandemic. Wala akong kapatid na may pasayro nga wala makapabakuna. Nakasigit na lockdown. Huwag man. Huwag ba nabi ka mo guys yan? Nicer mo, no? Huwag siya, oo. Madaho ka man ang bayad niya. Ikaduga, paano makasunod ng bayro? Dahil labot ka hangin. Hangin ang yan, napalig hangin. Oo. Kung sa taxi, sir, may possibility pa kahit aircon na iya and then sirado ya mo. At yung barrier ka, gusto ko ito lagi man yung takso to. Pero hindi na barrier. Ang hangin sa jeep ni Pilte, kasi nagalakas ka mo karon. You can markal lang sa 20 km per hora. Hangin, Pilte na. Kasi may surya ka mo. Surya ka mo pag surya nyo, ang surya nyo. Dugo nyo ay na, labog na kayo, dito hangin. Kag naga-face mask ka man, sir? Ha? Naga-face mask man abi mo ang pasahero kag ang driver. Napabutangan pa mo na yung muna nga patakaran, hindi mo. Oo. Hindi sir, mo ya. Ano ang paglantaw ni mo kung naghatag abidre sang let's say allowance? Grace period, dabi for example, ang Department of Transportation nga ob sa mga pasahero, sa mga commuters, kinahanglan mababakuna na kamo, subong nga Enero, kay sa Pebrero 1, masugod na ning no vaccine, no ride.
Ano sa paglantaw mo mas bentaha inaabi? Mas ugin na saya. Ilusogin nila na kaya malayin na sa mo. Implementar din nila ina. Mula niya atong yung inibito sa kaya ko lang pabang ko bakuna lang pa-schedule pa ko bilang express. Hindi pa schedule kaya para kung hindi ko pa-schedule hindi kaya kasakay sa mga jeepney. Hindi ka pwede kasakay. Kaiban abi diri sir, ti may mga rason man sila or wala sila time para nga pabakuna. But kung ini abi patuman, for example, sa bilog ng Pilipinas, si diri sa aton sa may Bacolod subong alert level 3 kita, ano mang inepekto abi sini sa mga drivers? Sa income, syempre number 1. Number 1 ang income ng mga nubo na. Mga nubo ginaya. Mga nubo ginaya kay bando time sila masakay. Hindi sibong matamat na nga nag-recover na sila, nagadamo-damo ng pasero. Dugangan pag hindi nga ligataan mo naman sa tungod yung nakabakuna. Hindi ka sakay sa jeep. Tapos, pwede naman ang drive. Dako naman nga puol sa driver yung Bomberland. Mag-iwat ang pasero, mag-iwat ang kamila. So, kita na mo naman yung mga negative effect matagpa sa mga driver. Okay. Anong imo yan, sir, mahambala dere because pagkangay ito sa no face shield, no ride policy. And then there is syempre sa no face mask. Ang face do ay naging nakinanlan. Why naging nakinanlan subong. Pero sir, diri abi sa order sa Department of Transportation kung madakpan ang ining pasahero nga waya vaccine card pero ginpasakay sang jeep, ang driver amo na iya ang manabat wala kaso nga tubangwa ng ining pasahero. Anong mahambal mo dira, Sir Jesse? Ang driver gini manabat kay mag-iwan din niya. Pero hindi ayhan ina unfair. So ang driver magaluoy na. Kamuya mabayad multa. Hindi ang pasahero nga unvaccinated. Ang kanya hindi ang pasahero? Hindi ang pasahero. Dapat gobyerno na kasi ilan na programa. Bigay niya sana ina. Anong minimo na driver, Japon pa bayro nila. Ang pigado mga sektor may mga ipiton. Subong dan sir, nagbahal na naman ng krudo sa Martes. Nagmahal naman. Tiga ka naman. Another pa din na parte naman sa mga driver. So, karon sumaka niya karon ano nangguana. May tindin sige dito Bomberland. Nagduta nga lang ang jeep ni driver ang mabiyahe kay mga ang ibang plano na ganin mapabalik sa umba. Ilang inandakin nga din magmangugma na lang kami mga muna yung sitwasyon ko. Kaluway yaman. Gutom ka pa dito sa umaya, makatanong-tanong ka lang yan, makakaon ka na. Mansig sapar na lang ni. Oo. Diri ako ni kanina hindi ka makas. Gutom ka mo din. Finally, Sir Jesse, kung may marekomendar ka sir sa gobyerno regarding there is a no vaccine, no ride policy, go ahead, Sir Jesse. Dakon, paano siya na? Dulaon ni na klaseng laye. Ibutan sa dokuan sa blas ng okay na siya. Sige, lang sa Misimay ka no, okay lang sa kayo ay mamay natabo. Kundi mag-imuting mga tikang gobyerno para masagaan si income ng driver. Misin, dutay lang may kaman sila nga mabuhay man sila. No, lagi sila biyahe da karon nga di taligam ng biyahe mo karon nga kadamot ng sa jeepney kasi ang kuminti sana sa pag pick up sa pasahero, yung traffic. So dapat ang gobyerno mangita man dito alternative na solusyon para nga buligan ang transport sector hindi ka babayad mo. Bayan na mga vaccine no ride na, wala pulos ka katakaran. Sige, Sir Jesse Ortega, salamat gid sir sa time nimo diri sa amon sa Radyo Bacolod. Mayong aga. Thank you very much sa Bomberland, mayong aga sa liwat, kag may mga tagpalamatay, mayong aga sa liwat. Madamong salamat sa Secretary General sa Sentrong Samahan ng mga chopper at operators sa Negros, Mr. Jesse Ortega. Emo na ang mga punto man sa mga drivers kag mga operator kag syempre tinagapanguna gidri ang concern sa mga drivers sa mga publiko nga mga salakyan pananglitan nga ini siya ang igapatuman na gid sa Department of Transportation nga ini ang mabudlay para sa ila
nga ma-check mo gid bala nga ang isa ka pasahero or ang tanan nga mga pasahero nga ginpasakay nimo ang mayara sang vaccine na card kay kun ang pasahero ya karon na be nagpapara lang bala sa gada sang dalan o kun sa highway dira ti makadto gito siya danay sa may side sang driver and then ipresentara niya tong ari mayara ko ya sang vaccine card. Maglawas lang ya kun i-require naman ng tanan ng mga pasahero ang dapat didto gidya sa terminal masakay. Pero ti magkadto to kabudlay do komplikado no magkadto ka to sa terminal masakay ka man gyapon bisan sa jeep or bisan na sa may tricycle di pakita mo man na dira ang imo vaccine card. Hindi man abi pwede yung bisan no kalayo tong balay mo kalin sa may terminal alakton mo lang kay para nga dito ka lang makita sang vaccine card. Pero ini igapatuman na pala nga sa may National Capital Region because sa morning mando ni President Rodrigo Duterte nga madihon sa mga tikang ang mga ahensya sang gobyerno kag sa mga LGUs nga dapat malimitahan ang ining pagwa sa mga koturantang mga unvaccinated batok sa COVID. Tiwaban sa mga konduktor, abe ang mga jeep. Magluwas lang ya kung ining sa mga out of town na gaganin. Pero tibisan out of town na pagani. Kung hindi bus, waya sang konduktor ang mga public utility jeepney. Paano iniman? No, kung nakaisa, okay ba na yung mga hulag sang unvaccinated, malimitahan mo. Pero kung padalaman mo, ikalingog bala, inang kabalik awot kag komplikado. Sang ining patakaran kag policy nga ginapagwa sang Department of Transportation. This is difficult both sa mga pasahero kag sa mga drivers. Kaya kung ikaw yung pasahero, makadto ka to danay sa side sang driver. Kaya presentar mo to ang imo sining card. Ang problema naman, paano, ang challenge naman subong sa mga driver, paano nila masiguro nga inang vaccine card nga ginpresentar sang pasahero ang authentic or hindi na siya peke. Kay why man sila paagi, like scan na nila dara, or manawag ka pa to sa LGU, kaya si Juan de la Cruz gani ano ni nakapabakuna gimani o kon wala. Kaya tingin presenter niya diri sa kon mayroon na siya sang vaccine card. So pati mga driver nagalibog ba ng ulo nila kung inipatuma na ginman. But gina-clear ta lang para inimpa sa may National Capital Region, wala pa yasang patakaran para sa bilogang Bacolod. Ang problema naman subong, kung inigapatuman nationwide, kay ang manabat ang driver. Kung ikaw nga pasahero, wala kaya vaccine card, yet ara ka na sa jeep or sa public utility vehicle nga gin-check sa ngaton nga mga otoridad o kung sa ngaton nga mga law enforcers. Kahapon, ginathag sa Department of Transportation that while passengers cannot be penalized for violating the no vaccination, no ride public transportation policy, ini ang subject yapon sa mga naglain-lain nga mga ordinansa sang local government unit. Mo naman ang silingay pasa na naman mo. Ang orders ng Department of Transportation, bahala na kamuda sa mga LGU. Kamo na dihon sa mga ordinansa kung paano ini siya ipatuman. So, i-clear na ton nga ang mga passengers siling niya Transportation Undersecretary for Legal Affairs and Procurement Rainier Paul Yebra, ang mga pasahero o kung mga commuters hindi included, wala nalakip sa scope sang Department Order number 2022-001 sang Department of Transportation. So, kung hindi siya igapatuman, sino man gid ang mamulta? Sino mabayad sang multa? Sino manabat? Kung mayara isang pasahero nga nagsakay dira sa may jeep o kung sa any public utility vehicle nga wala galay isang vaccine card.
para sa mga nagba-violate ng no vaccine, no ride. Linawin natin. So kay Yusek Yebra, pagpasahero po sa department order, wala tayong penalty doon kasi hindi po yun sa claw ng Department of Transportation. Bot silingon ang mabayad sang multa, amo to ang driver kag ang operator. Amo to yang mabayad sang multa. Pero ba to nagligad sa may no face shield, no ride policy, ito bilang tinalikdan? Kung ang like Tagal TO for example, nagkapatigayon sang checkpoint adra, may naglabay nga jeep. Pag sa kasang pasahero, nakasuksok siya face shield. Pero, siyempre yun ay natampa-tampa niya ka na nagkakapalid-palid bala ang face shield, especially kung madasig ang dalagan sang jeep. Ting iban nga mga pasahero ginakakasa lang face shield. Pag-abot dito sa checkpoint sang Land Transportation Office o kung sa mga kapulisan ta, o kung ano man ang team dira or task force, why na siya suksok nga face shield, ang multahan ang driver. Which is unfair. Kahit hindi mo man niya sala, hindi mo man naman siling abing masita mo ganang pasahero, isuksok ang imo face shield, kaya karon madakpan na ko. Kagtiba na dira, somehow may mga irresponsibility man bala. Nga pagsaka niya sa jeep, naka face shield. Pero di samtang nagabiyahe, matabat pa niya ginakakas. Sa pag-abot na to sa may checkpoint, why nagid sang face shield? O why na face shield to? Di siyempre madakpan ka na dara ang multa ato ya sa driver. Ting multa nga na taga-pila to nagligad o sobra sa kalibo. Ay katunto nga sugulano ni ngaton. Di siling diri sang isa ka opisyal man sang Department of Transportation. Si Road Transport Sector Assistant Mark Steven Pastor, ang ining mga drivers kag mga operators sa muna ang mamulta. Sa liwata, suling ni Pastor, drivers and operators can be penalized under Article 1, Section J of the Joint Administrative Order 2014-001. Ang fines o multa magsisimula sa 1,000 hanggang 10,000 pesos depende kung pang ilang paglabag sa ating polisiya. Tiniganis lang kapatakas ang gasto nila sa gatong amo pa niyang imo yung amo pa ning imo yung bayaran ng multa. Kami minapasakay kato yung wigeless ang vaccine card. Bisa ba siguro magsalingan ti paano ni kay nagadali kag damo naman na naga-traffic abe. O di gutok ang dalagan sa mga traffic. Kung ito siyempre mapundo pang jeep sa pila ka minutos. Kalantawan niya pa to, ikaw to, may vaccine card ka, dali na ide, kaya lantawan ta. That is why kung iniga man ni Patuman, ang paibalo sa aton sa Department of Transportation is ang kooperasyon lang gid. However, this is also a way kag ginapalinton sa aton sang gobyerno nga para makasakay ka sa jeep, kinanglan gid ikaw magpabakuna. Magluwas na yan kung gusto mo maging healthy, bakal ka lang to bike, kinigani 1-2 ka na lang. Lakat ka na lang to kung bisan no pakalayo ng imo nga kantuan. O maka-afford ka dala sa lakat bakal ka na lang to kung hindi mo gid gusto magpabakuna. Kaya ini mga nagasakay, dapat sila ang vaccinated. Tibangol ba sining isa sa ginamatamat sa gobyerno Patuman, ang ining no vaccine, no entry, no vaccine, no ride, kung ano pagkidarang nga mga transaksyon, ang positibo lang nga diri nga epekto sina. Because kadamo na sa mga kotorantang nga mga nagpadulong nagiban sa mga vaccination centers. Kagusto nga magpatublok, kaya nagkambyo nagiban ng ilaya nga pananawan. Ako na kaysa, ba nagkampiyon pananawan nila, pero siyempre, ang paibalo sa mo sa gobyerno, sa gusto mo kag sa hindi, para nga makatransaction ka, ikaw mapabakuna na lang. No, kung gusto mo, for example, abidara, nagabiyahe ka, nag-travel ka kadto sa trabaho mo, dason nag-commute ka because almost 90% of the Philippine population ang nag-commute. Pila lang yung mayara sa kaugalingon nila nga mga salakyan. Kung gusto mo yung makakommute, makasakay sa mga public utility vehicle, dapat ikaw ang bakunado. Ako nini, bilaw gabi nga 2022, amo ning igapatuman na sa ato ng gobyerno.
Siyempre, para nga makagwa ka dira nga makatransact ka to sa kondento, makasimlagaw-lagaw ka to sa mall, may baklon ka to, makasakay ka sa mga pribado nga mga pamubriko nga mga salakyan, dapat magbabakuna kagid. Isiban nga mga LGU, subong manotisyahan gid, ang ining pagdamo sa mga nagpabakuna. I-check ka na to sa may barangay Estefania, isa sa mga vaccination sites diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Bombo France, Andrew Burgos. Kamusta dira, Bombo France? Yes, Bomberlin, no? So, live kita diri sa may barangay Estefania, which is Bomberlin, isa ini sa mga barangay subong daw sa Sabado. May mga open yung mga vaccination centers, no? May mga kinamang mga barangay diri sa syudad na kung weekdays na gid Bomberlin nagapatikayo ni sa ilang vaccination roll out man Bomberlin at subong adlaw sa Sabado. Dahil nato gibisitahan nato ng barangay Estefania subong adlaw Bomberlin. Kita nato kado kadamo gid, no? Kay sa mismo sa punong barangay diri Bomberlin sa barangay Estefania, every Saturday do regular na ni Bomberlin ang electric vaccination. But subong Bomberlin ato ni balon kag dugangan ato nang ini mga information. Kaya sa pagkatupad si Cap Jerry Tingson. Yes, Bomberlin. Oo, basi pwede mo ano man, palapit-lapit gorong imong microphone. Yes, Bomberlin. Oo. Sige, no? So check na to na si Cap Jerry Tingson, Bomberlin. So Cap, good morning, no? So live kita subong sa Bombo Radio. So Cap, subong do kamayo gid siyang kapag subong sa mga pumuloy kay do kadamo gid subong Cap gusto magpabakuna subong kamusta dre Cap? I think so far, so good, no? And these are, in fact, napit na lang din natin na palabot yung 100%, no? Of course, kung inugal natin ang 5 to 11 years old, sure na natin makuha ang 100%. So buong target natin yung maglapaw kita sa 80%. Kaya na kita nag-amboy sa 80%. Nga rate sang vaccinated na pumuloy sa barangay Estefania. Okay. Pero kapag ginikap ka vaccination every Saturday, regular na, since lang yun sana lang ganun nag-start up? Yes, it started last November pa, no? Kaya ginayok ni sa LOC, no? To kay the Councilor M.A.M. And it was granted by Mayor Bing, no? So I personally talked to Mayor Bing again nagayon ko kay because on weekdays ang kalibas ng taon mga obra. So that's why nagayon ko sa regular na vaccination every Saturday. So kanami sang result. So pag start to cap sang gipaninyo mo to nga every Saturday, naging effective din, no? Yes. Nakita natin very effective. Kagang close out kita mo naman ang close ang vaccination. Every Saturday amo gid siya ang close ang vaccination. So hopefully tanan nato niyan vaccinated except do sa nagkapagapig again nga continuous man ang atong napadayo. So ma-reach gid nato ni ang aton nga gina-target nga vaccinated nga pumuluyo sa barangay. So Cap, subong di makitaan man nato, no, ang pag-lugit sa mga pumuluyo sa barangay Estefania. At subong Cap, sa mga estimate, may pila gani ka mga pumuluyo sa barangay Estefania, Cap? Approximately 58,000 including children. Okay. But ang subong ni kay mga kalabanan ni mga first dose or may mga other na di Cap? May ari kita di first dose, second dose, kag booster. Okay, but ano ding mga vaccine ang present rin subong sa barangay? Usually, kompleto man kinadala Dr. Turungon. May ara kita Sinovac, may ara AstraZeneca, may Janssen, Pfizer, kag Moderna. Pero Cap, sa pagpapati-mati mo kasi sa mga pumuluyo, ano kinamasaming rason nga nagpapakunas na Cap? Ang kabudlayan nila magsunod sa trabaho. Una na may presidential order in which na-disseminate ko naman, no, na nag-aayo ako na magpabakuna to avoid inconvenience. Na magwa sila sa ilang pulihan sa magkagto sa ilang mga kalatuan. But Cap, dire sa inyo nga barangay hall, no, may mga rules and regulations sa mga sa mga unvaccinated? Sa barangay hall, ang unvaccinated na barangay workers, hindi ka pwede ka silod. Hindi ka pwede ka. Mapobra ko dito sila sa chief report. No? Tapos may dispositional order apply na to ang no work, no pay. So wala din sila sweldo kung hindi ko sila mapakunahan. So balik sa mo na Cap din pa-implement Cap? Starting hindi lang mabul. Hindi nga 2 weeks. Okay. nag-take effect sa January.
At kamusta? At anong reaction sa mga pumuluyo? Mabigyan ba? Ani na mga trabante, rin nga vaccinated ka? Nagatingawag sila nga mapapakunahan kay iban may mga comorbidities. Gakuha sila certificate from the doctor. So, may arak nga hindi gato ko na. So, stop bisaya kadto sa barangay. Okay. Mas mga pila ka percent diri sa mga barangay personnel diri kap ang fully vaccinated na? Out of 230 na barangay workers, duwa lang ang wala mapakunahan. Okay, duwa na. Kaya anong i-plan na yun sa duwa? Ati wala siya sa report. Hindi na pwede report kung may sila So, anong reason ka? Hindi siya magpapakuna? Religion. Okay. Ikaduha, hadlock hindi ko bakuna. So, sila na yung believe. Okay. But why sila plan mo? Wala. Okay. Sige, Kap, no? Ano mo na lang, Kap, ng mensahe mo sa mga pumuluyo diri sa Pagkisipaniya? Kay sila mention, do may more than 75% ka, no? Oo. Okay, ang sa mga vaccinated, Kap, anong imong mensahe ba? Sa mga unvaccinated, ang refuse to be vaccinated, no? Ginaayo na punto mo na to avoid inconvenience. Magawa kayo mo dito pala because of the presidential order, magpapakuna na. Amula na ang atong na ginaayo sa inyo to avoid inconvenience. Kaya kami sa barangay, we will initiate kung ano ang presidential order. Pag-ipatuman natin, but of course, i-exercise natin ang maximum tolerance. I-apply natin ang diplomacy. Ayaw natin magpabakuna gid. Kag imbitaron natin every Saturday, may doktor makita nga pwede nila maistorya, no? Kag mo nang matago signal kung mapabakuna sila kung hindi. So again sa pumuluyo ng barangay sang barangay Estefania, madamo nga salamat sa pag-uswag sa aton magkabarangay. Na barangay, magpabakuna na kita para sa aton nga pamilya. Madamo nga salamat. Salamat. Yes, Bomberly. Mga pilang estimate ni Kap Subong ang crowd nga ni? Estimated mo, Kap, mga pila gini, Kap, ng crowd? Subong? More than 1,000. I think last Saturday, lapit-lapit kami 2,000. Oh. So mabakunahan ni tanan? Bomberlin? Mabakunahan ni sila tanan today? Yes. Kay bakit rin sa mga pagpangusisa sa man Bomberlin, may first dose, second dose, and sa rest Bomberlin, may gusto na magpa-booster. Booster, no? But Kap, say book up nga kung ikaw, i-compare mo sa mga pag-start mo gate, no? Regular mo ining schedule every Saturday. Sa pagdumdum mo, ano nga bulan ginagumit pinakamadami? Kap? So far, ang December, kag ini nga January. Okay. Halos ang figure ga tupong-tupong. Para sa Kap, ano ang reason kat nga do, nga ano ang inyo ginhimo nga do naging effective, gid ba? Siyempre, information dissemination. Nag-record kami. Nag-atatag sa pumuluyo. Kasi nagawa na ni pagit ang presidential order. So muna magsige nagdamo. Ang willingness sa pumuluyo ara na. Ito may mga, for example, Kap, may mga experience na mga barangay health workers na magpadulong sa mga balay sang mga taga-pumuloy. Pero nga do medyo hesitant or may mga may mga pinulusok po dahil pick up ng mga sabat when comes sa vaccination. At ka balun lang magdalay. Ang hindi ko pa explicar lang kita. Correct. So pila man sila ka percentage. I know later on makonvince sa Japan na subok mo na. Okay, pero Kap, duhay lang niya para sa anay. Wala personal. Sa atin ko ina-apply naman ang maximum tolerance, diplomasiya, pagpaathag sa pumuluyo. Amo kami nagyaya sa barangay Estefania. Pero kung gusto magpabakuna, open din ang barangay. Open ang barangay. Ako gani request ko gani. Okay, sige. Kap, salamat guys. Okay. Bomberlin. Kap, Happy New Year. Sakto na Bumbo Andro kay nga Yes, ining mga tawo nga sirado nang gidyang utok nila. Papailan na sila. Ang aton niya kung sino lang yang mapabakuna. Amo lang na ang tublukan eh. Yes, Kung hindi ka daya magpabakuna, imo na naya. Amo gid Bomberlin, no? So pilitay. Correct. Matry kita dribla Bomberlin sa mga nagalinya dere, no? Actually, ito pa na mo, ginsang mga nagpadulong diri sa barangay hall. Barangay hall, hindi siya, no? Mabaton first dose or to get fully vaccinated, Bomberlin. So, makatry kita diri, no? Kung ano ang rason nga nagpapakuna. So, good morning. Ano ginang rason mo nga gusto mo magpapakuna? Ay, para nga safe bala sa pamilya, ikaw nga may mga bata, bala safety, ka daw hindi, nagitara magdamo, kagin ang cases sa COVID-19. Ano ganit pangalan nato, no? Maria Elena Jaime. Si Ma'am Maria Elena Jaime. Napilang edad? 27. May kabataan? Mayara. Sila, ma'am? 2. Nagaling ka gani?
Ng Helen Home. Oo. Pero sa Barangay okay. So di ma'am ng sa inyo sulod pala tanan ka mo fully vaccinated na? Ng bali, second dose na mo tanan. Ano mo vaccine? Ng AstraZeneca. Pila ka mo kabilog sulod balay ma'am? 12. Okay. Mga ang pila ka percent na fully vaccinated sa sulod sa balay? Father ko pa lang. Oo. Nang bali, PWD na siya. Okay. Bali kami nga wala pa na second dose na mo subong. Oo. Bali ano kami. 5 kami. Okay. Ari man siya tanan. Ano tawag? Bali wala lang sa batay. Okay. Ma'am, tigil. Bumorley na. So, naralasan sa sulod sa pro-willing siya for papula na sa mga kaina, drin may na pusisa makita, yang ilang mga kalamanan ng mga rasa Bumorley, trabaho, no? So, nagagawa sila balay. So, mo lang rasa Bumorley na gusto nila maka-avail sa vaccine, no? Batok sa COVID-19 Bumorley. Oo. So, at least maayuhin ng patimaan, no? Senyales sa Bombo Andro. Kaya tsakto na, kung ikaw gusto mo nga wala inconvenience sa imo, kaya hindi kita mabuhing, hindi kita magagwa, hindi kita magtransact sa kung na din mga opisina, or maggalagaw-lagaw, abidra. Kung gusto mo yung harap ka lang yan sa imo balay, hindi ka lang yan magpabakuna. Pero kung gusto mo yan, wala ka, wala huol, sa imo yung paggwa na kung naman ito mga ulubrahon mo, mas mayo, gid nga, manamig mapabakuna, gid. Okay. Yes, Bumorley, matry kita dire. Sige, Ban. Oo. Momo Andro. Okay. Kaya subong kanamo gid sa mga nagapila dira sa may barangay hall sa barangay Sofania, kaya nagayo sila nga may vaccination every Saturday. Abayo man ning paagi bala para nga sa padabo pag naman cater because kung weekdays tikadabo sang mga nagatrabaho. Yes. Sige, Momo Andro. Bumorley, may isa kita dire ka minor, 17 years old, no? No? Sa na pa idalom sa pediatric vaccination. Sir, ng 17 years old. Anong imo ganing nga pangalan? Peter Jan. Peter Jan? Peter Jan Yanong. Okay, so taga din ka din, sir? Taga Purok Pag-asa. Purok Pag-asa, no? So, ano mo na first dose, second dose? Second dose. Second dose, ano imo vaccine nga na baton? Pfizer. Pfizer. So, ano ang rason nga nagpabakuna kaya sa mo nga edad? ang rason nga nagpabakuna ka, ha? Anong rason? Tikay once nga hindi ka magpabakuna. Do wala na ka privileges bala sa imo nga bala kay ang bakuna subong hindi na wala na sa sa tao ginatangkilik nga para mag-save sa COVID kundi para ma-avail ang mga privileges nga ginahatag sa mga vaccinated na like for example na hindi ka kakaon sa mga fast food restaurant nga kung hindi ka vaccinated na aya karon amo pa ng voluntary para sa ila kung voluntary na dapat wala na sila nga mga mga diskarte kay kung voluntary hindi na nila pag-ipiton ng tao sa isa ka sitwasyon nga madulaan ng tao sa choice kundi magpa-vaccine na lang gid kay kung hindi damo na sila hindi ma-avail sa ila nga especially gid kung need gid nila. Pero parents mo vaccinated na. Sila ni mama mo. Si mama lang, si papa hindi gid siya magpabakuna. Okay. Pero pila ka mo ka magutod? Ikapila ka? Ikalima. Pero mga kauturan mo may nabakunahan na except sa imo? Oo, kay Gaulubra mo no choice man sila bala. Correct. Especially gid na sa mga Gobra kay kung hindi ka magpa-vaccine, iswab ka every 2 weeks? Oo. Every 15 days? Okay, sige. No. So, ano ka niliwat apelido? Yanong. Okay, so mensahe mo na lang binaw sa mga kaangay mo bingang pangidaron, bingang magpabakuna. Umambal mo sa ila. Ibitaron mo sila nga mapabakuna man. Hindi lang sila magpabakuna Kung hindi nila gusto, hindi lang sila magpapilit-pilit man sa dikta sang society. Kay hindi man gidabi, way man ko abig kapati gid nga porket nga na-vaksinan ka na ng 100% ka na nga bisan ang ginahambal pa nila nga hindi man ako para ako nga hindi ka na sa COVID, hindi ka na mga affected nang para lang na ako nga do ka gamay lang sa sa imo bla impact bla pero bisan na kay
ano man nagyapon mo nang wala man na hindi pa man na aprobado gid sang sang DOH gid nga bala nga ipa sa bilog nga mga tawo. Kung hindi nila gusto, hindi lang sila tani. Di may mga biyang ka na nga fully vaccinated na? Okay, tapos anong ilang reaction niya? Wala sabay sa Agos man eh. Di peer pressure man, peer pressure. Peer pressure man eh. Sige, salamat kid. Kung nabakunahan ka, mild lang imo sintomas. Kung wala kayo nabakunahan, malala. Tinong piliton mo malala o kung mild? Bomberlin actually ito na sa di may mga mayo man panunukan, may mga pananawan man sila subong Kaya itong mga pamatanon, subong Bomberlin. Ang inang mga pagbati, wala mo Andro, nga why man gini na siya aprobahan or why gid siya bala na-approve sang DOH nga ina siya hindi mayo gaman yan sa tawo. That is wrong sa aton nga mga kauturan. This is approved and was given by the Food and Drug Administration sang emergency use authorization. Yes, correct. Ma-outweigh niya bala ang risgo sang sa benepisyo. I mean, mas dako ang benepisyo sang sa risgo. Correct, Bomberlin. But, tiyan mo na subongin, tingnan itong mga kauturan man, diba pa tigulang mo, kung mga pakabataan na subong Bomberlin, may mga kanya-kanya, sila yung mga perspective when comes sa bakunang pag-istoryahan. Subong, why na may mong kalabanan sa aton mo, no? Because nga ini nga ginapatuman mas sa presidente, kita tanan kinanglan lang gid man naton magasunod, no? Kinanglan gid man naton mag-avail sa nasilinibi nga mga bakuna Bomberlin. Okay. So, at least mayo man ng senyales sa Bombo France. Nami gaman abi kung may vaccination kung weekend bala, no? Correct. Kaya at least ang may mga trabaho yung weekdays, subong sila yung makadto. Yes. Correct, Bomberlin. Kag isa pati, baka hatag kagid bala sang malawig nga tiyempo, no? Kung ikaw binagatrabaho kaysa sa kung mga weekdays tabi nga mga vaccination, kinahanglan mo gid absinan, no? Kinahanglan mo gid nga mag-leave sa imong nga trabaho para maka-avail ka lang gid sang imong nga bakuna. But mayo maning pamaagi, no? Especially diri sa Barangay Estefanía, do nangita lang gid man to paaging ila punong barangay para mangin mahapos sa tanan, no? Kaga mangin ang Sabado nga adlaw Bomberlin isa ini sa duma celebrate nato bingin dumay do pinaka-flexible nga adlaw, no? When comes sa mga employees nato, no? Mga nagatrabaho, no? Mga empleyado diri sa syudad nga maka-avail diri sa nga bakuna o kung maka-participate diri sa buong Bomberlin sa sining vaccination rollout diri sa Barangay Estefanía, Bomberlin. So, until alas 5 man sila sa hapon? Yes, actually, Bomberlin, no? Ang regular, ang schedule diri, 7 a.m. pasado, Bomberlin, grabe na diri ang linyahanay. 8 a.m. Nagdamo na kid. Pero ang ilang time, Bomberlin, sa pag-start sa vaccination, 9 a.m. No? Siguro mga 5 p.m. onwards, siguro Bomberlin, kung nagasige-sige, siguro ang pagsulod sa gusto magpabakuna, sige, madris na Bomberlin, baton. Pero past 5 p.m. Langit man na siguro kuto Bomberlin ang ininga schedule, no? Diri sa Barangay Estefanía. Okay. So, ang inang pila, di na siya kuto, baba mo, France? Actually, Bomberlin, sa may gate, sa gate, no? Sa barangay hall. But hindi gid man Bomberlin maka-compromise sa traffic dire, no? Kaya because nga organized man ang paglinya sa mga gusto magpabakuna, dire sa akong nga ginatindugan sa likod ko dire sa Bomberlin, dito gid mismo sa may gate, no? Do exit gate sang barangay hall. Dito na to nagasugod pasulod, no? Padulong dire sa may entrance sang barangay hall for the screening, no? Kag for the additional nga mga interviews sa mga information sa sining mga gusto magpabakuna sa buong Bomberlin. But ang pilahay diri sa buong masiling naton nga do ka positibo, no? Sa resulta man sang information dissemination sa Barangay Estefanía, because nga kadamo gid Bomberlin sa buong may actually sige pa diri abot ang gusto magpabakuna diri sa Barangay Estefanía, Bomberlin. Actually, dasig man lang ikaw makatapos kay after short interview. Yes. May fill outan sila danay nga form. Tapos, may vital signs sabi din, may short interview pa. Gina-check na sang doktor kung pwede ka mabakunahan o kung hindi. And then, kuhaan ka na vital signs kung tublukan ka. Correct. Pila ka minuto sa dalang observation, kung okay ka naman lang, di pa paulikon ka na. Correct. Bomberlin kay subong di duway pa gay naka-start,
no kay mga 9 AM gina possible nga start sa nga vaccination kay ginaulat pa diri Bomberlin ng mga vaccines nga mag-aabot from the city government, no, o kunay pagkadalon diri Bomberlin para makasugod na gid sila pangbakuna diri sa aton nga mga kauturan diri sa may Barangay Estefania, Subungaga, Bomberlin. Okay. Sige, thank you again, Bombo Andrew. Yes, Bomberlin, no, kaglay diri sa Barangay Estefania, ini si Bombo Franz Andrew Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Madamong salamat kay Bombo Franz Andrew Burgos. Dinakta dira sa may Barangay Hall sa Barangay Estefania diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kinabanta niya po ng Barangay Jerry Tingson, ginamaganabo sa 1,000. Ang gusto nga magpabakuna dira sa buong aga, naglikad na ganito nga Sabado ni Maganoboto 2,000. Pero bangon naman nga bastante ang supply sa nga bakuna. So kung kaya pa sa nga persa sa mga vaccinators. In fact, kapoy yan gani para sa mga vaccinators. However, tiyan mo na yung ginasumpaan mo nga trabaho. So ginagwanta lang nila. Importante dira mas marabo mga mabakunahan. Karamo nagmanabi sa mga nagaligwat ang ilayang pananawan or why ka balaya sang choice. Why ka sang choice kung gusto mong convenient ang pagwa mo dira anytime. Subong mo naman yung mando sa Department of Transportation base sa mga mall sa masunod nga mga inadlaw. Amo naman yung i-require nila nga dapat magsulod ka dira ang vaccine card mo ipakita kung why ka sang vaccine card, syempre hindi ka makasulod. Di kon gusto mo yang makalagaw-lagaw kag wala hassle sa imo yang paghulag, why ka sang choice hindi nga magpabakuna. Because hindi man direktaging mamando sa gobyerno kay unconstitutional ang inayang patakaran nga imando ang vaccination. Pero sa iba naman yung mga rules, iba naman ng mga restrictions, iba naman ng mga policy, dira ginapagi sa gobyerno. Kung hindi kaya gusto nga magsunod, hindi ka lang yung magpabakuna. Hindi ka lang yung sulod sa sining mga lugar nga nag-require sila sang vaccine card. Kung gusto mo yung wala niya sang requirement o ka na pag-require nga dapat makita ka gidara nga ikaw ya ang natublokan na kung dyan sa nadrati single dose mo ya fully vaccinated ka na kung Pfizer, Sinovac, AstraZeneca, Moderna, dapat taduagid ang imo duagid ka doses ang natublok sa imo. Di ba na kaya magapati sa mga sining policy imo manaya. Kay kada isa sa aton may choice kita. We all have the freedom. Kaya di kaya magpabakuna o kung ikaw man niya ang mapabakuna. So kung imo nga desisyon, hindi kaya magpabaksin, kung hindi ka makasulod sa sining mga establishmento, kung sa masunod ng mga inadlaw i-require na sa bilog ng Pilipinas, nga hindi makasakay sa mga pampubliko nga mga salakyan, hindi mga wala nakapabakuna, hindi ka lang maglagaw. Kung gusto mo maglagaw, tilakat ka lang. Or arkilaka to sa kung sino man dira nga may pribado nga salakyan, nga mo na yung imo nga sakyan. Kay kung why ka na bakunahan, hindi ka kasakay dari sa mga public utility vehicle, kaway ka nakapabakuna, hindi ka gidraya makasaka. Kaga sa iban pang opisina dari, because sa nasiling tanah, ang ato na gobyerno may obligasyon nga proteksyonan ang kaayuhan sang karamaan. Kung hindi man niya ang tanan, magasunod dari at least ang mayorya, ang general population, amo ni ang maproteksyonan. So kung hindi ka daya na madala sa santong nga dasalan, direct kita sa santong paspasan. Nga kung hindi kaya bakunado, ang imong mga privileges sa maning silinginan ni Peter Paul, yato ya rason na tiyates maya punto man siya mo. These are all the privileges for those nga mga vaccinated. Kaya hindi man ni for example, ladrati, gusto mo yung magkaon, ladrati, kinamatarong mo man na. Pero, mas privileged ka kung ikaw ang vaccinated, especially para sa mga dine-in restaurants, diba? Aga sa masurod ng mga inadlaw, ang required naman kagimando na naman sa gobyerno, nga no dine-in para sa mga unvaccinated, at least ikaw, you are privileged, nga ma-enjoy mong right mo, nga makakaon ka dira sa kung din man yung imo gusto.
na ikaw ang vaccinated. So, para sa mga nainganyo, mas mayugid para sa ila, sa mga hindi magpabakuna, that is your choice. Mayra kaya sang freedom. Dini kita dara iya magpilit sa imo, hindi magpilit ng gobyerno nga ikaw gidya ang tublokan. Nga ikaw gidya ang tublokan kay basi karon matumba kada wala pilas. Pero sunod ka lang kung ano mga patakaran, especially ang ini mga unvaccinated ay jutay naman lang gid. So sa mo nga sitwasyon sunong-sundon ta. Ang jutay o kanang kadaman, syempre hindi naton ma-ignore atong kaayuhan sang kadaman para lang sa kaayuhan sang jutay. Okay? At least klaro kita dara para sa aton sila makaturan nga mangindigig kamo yung magpapakuna inyo naman ay nga kahilwayan. But kung may mga policy dara nga nag-apply only for those fully vaccinated, you are sorry na lang para sa inyo because you cannot avail those privileges. 3 minutos sa nakaligada sa takna ng alas 9 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Grace Lynn Lubaton dari sa palatuntunan Bombo Haray Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo
bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Kolon. Number 1! Paradyo Bombo! 17 minutos na nakaligada sa takna ang alas sa Nueva Ecija. Pabalikan na diri sa pagpangalaga daw sa nga bombohanay big time. Ang iba na sa mga kotoran na nakapatublo ka na sa nga booster shot bato ka sa COVID-19. Kaga syempre sa diri sa mga frontliners subong nga yara pa ang COVID pandemic kamo ning aton nga mga kapolisan. Babaye man o kon lalaki kay kun mayara sang ginapatuman ng mga checkpoint ilabi na bilang kabahin man sa nga restriction sa aton gobyerno subong yara kita sa election period may mga ginapatigayon ng mga checkpoint kun sa din man ang nakita din ng mga strategic area sa mga miyembro sa Philippine National Police. So, exposed ka man sa iba ng tao nga nagalabayad ra sa may checkpoint. Diri sa aton sa may province of Negros Occidental, supot-supot naman nagawa ang numero sa mga kapolisan nga nakapatublo ka sa booster shot. Ay, tiyabo naman ang ganyo subong, basawan na nga nagkatapusan nga tublo ka na yun nga aton. Kasi kung madagat naman kita sa may fourth dose, kaya ang ining immunity or ang B sa balasang bakuna, ang kumbaga doon nagahuyang siya. So, it is waning. So, ang isa na sa mga ginangganyo, ilabin na nga nagamutate ang virus. May ito-block ang booster shot para lang niya sa mga willing. Kaysa nasiling nga tara, bisan niya sa primary series o kung sa first and second dose, kung hindi mo niya gusto, so wala kita pilitay. Pila na ang mga nakapatoblock sa booster shot dari sa aton sa may Negros Occidental sa mga puwersa sa kapolisan sa idalom sa Negros Occidental Police Provincial Office. Bombo Grace Lim Nubaton sa report. Kamin. Bomberlin, 113 na ang nakapatublok sa booster shot nga tawag Bomberlin sa ating mga kapulisan diri sa Negros Occidental o kung sa Negros Occidental Police Provincial Office. Muna Bomberlin, ang pinaka-latest nga data na ginhatag sa aton sa PAOTA, no? Sa NOCPO nga si Police Lieutenant Abigail Donasco. So, ang ining 113 sa mga police officers or mga personnel halin sa mga nakakalilain ng mga municipal police stations kag city police station sa may araman sa opisina mo sang NOCPO. So, Erlin, ang ining booster shot bisan tang hindi pagya required no sa mga kapulisan tang mag-undergo no sa amuni ginatingwaan no na ka-avail sila kay tungod ginakabig tagi sila nga frontliners no halin sadto no pagsugod sa COVID-19 until now. So may namo nga mga variants nga naga-arise so tinangan gid Bomberlin nga padugangan pagid no ang ila sini nga pag okon protection. No? So Bomberlin ang ining mga booster shot na depende na siya sa availability sa province kag mismo sa mga LGUs no kung diin sila nabilong. So that's why ini pagid damo ang mga nakapa booster shots. So may kita diri Bomberlin nga 2,000 plus no nga mga personnel sa NOCPO. So diri sa 2,389 ka mga personnel may ara na lamang Bomberlin 15 ka mga wala pa na
bakunahan, no? Zero dose kid. So, ang porsyento sa Nibong Berlin, 99.3% na ang mga fully, no, vaccinated. So, maayong Nibong Berlin, nga gamay na lang mala ang mga wala pa nakapabakuna, katalabaran Grisela, may mga comorbidities, kagat lactating pa ang iban, ang iban nagabusong. So tinguan ni Berlin. Although kung lantawod na taga ni diri ang pag-prioritize balasang Department of Health abang mo Grace. Yes. Atong may mga comorbidities sa mo ganitong dapat una mo. So Yes. Health workers, senior citizen or health workers, people with comorbidities, and then Yes. followed by senior citizens, kag mga economic frontliners. Yes, kung Merlin, sakto na. Dapat kung sino to taning may ginagatsyag, ang mugilita taning ang i-prioritize with bomber early, no? Compare mo balaya sa bakod ang resistensya. So, aring kinsi nga ini, posible, nagaduha-duha gid, no? Sa pagkaton sa bakuna, kay posible nga maapektuhan mo Merlin ila kayong lawas sa ila sining obra, but kung imo lang tawon gasuli naman ini kung sino tong wala na bakunahan o kung wala pa gid kaagi bakuna, no, prone gid mo Merlin, kaya tawag nga masakit. So dapat ila sining tagaan, no, pagtamod ang ilang mga kaugalingon, especially mga pulis sila ba Merlin. Oo. Ining para sa mga fully vaccinated na gid bala, Bumo Grace, gin-shorten na nabi sang Department of Health ang interval para sa booster shots. So Yes. kung natublokan ka sang second dose mo, after 3 months, pwede ka na nga maka-booster. Kayo mo na ba Merlin na shorten. But, ano na nga pag-shorten, ginasaligan, tama no, ang mga kauturan nga nagatuon sila, nga hindi kompromiso, no, ang atong mga utod, especially atong mga kapulisan, mag-undergo sila, kaya tawag na bakun, booster shot, Merlin. Okay. So, Merlin, pamatian, tang pahayag sang PO, sang Nokto nga siya, Police Lieutenant Abigail Benasco. 113 na may ano na tayo ma'am no 113 na kapulisan sa bilog nga Negros Occidental ang nakapagpa-booster shots na. Oo. Gra ma'am sa Nokto nga opisina, ma'am, kamudang una o kon sa mga gwa na? Yung data po natin na yan, ma'am, is for the whole po yan, ma'am, no? Kasi ang nangyayari naman while nagpapabooster shot, ma'am, is siniset namin yan sa availability ng province or sa availability ng each and every LGUs natin. So, kung may available po and pwede ang kapulisan, then that is the time, ma'am, na nagpapabooster shot po kami. Okay, ma'am. Yun, ma'am, as they say, medyo may ang tawag na din, ma'am, di ba yung palamoy-poy, sa katawan nila, and they're having flu-like symptoms, and especially sa ang malalakas talaga, like yung sa Pfizer and Moderna na mga American brands po natin, they feel yung flu-like symptoms on the day after nilang nagpabakuna. So sari-sari, ma'am, no, ang kwan nila, ang reaction ng katawan nila in every booster shot na natatanggap nila. Okay. Wala naman po mga negative na lala talaga yung resulta, ma'am. Wala naman, ma'am, so far, and we're hoping na wala naman pong matamaan or maging worse ang kalagayan. So, we will see, ma'am, pero as of now, wala pa naman po. Opo. Dito po sa Negros, ma'am, may target po ba kayong month para na lahat po ng mga personnel dito ay magpa-booster po, mag-booster shot? Yun naman, ma'am, ang sa amin naman is gusto nga natin lahat makapagpa-booster shot. Pero hindi po natin masisiguro yan, ma'am, dahil tayo naman po ay natantay lamang sa province.
And we're very much thankful for them for giving us no opportunity as well na makapagpa-booster and mabigyan din ng priority dahil nga po frontliners and we will be needing in our job. Yes po, ma'am. Regarding naman po sa status ng COVID-19 sa atin, kamusta po ang mga kapulisan dito? Yes, ma'am. As you all know, we are on our 99.3% of vaccinated na personnel. So the remaining 15 po is as of the moment, ma'am, hindi pa po pwede dahil comorbid po sila with comorbidities, pregnant and lactating mothers po sila. So, meron din po tayo sa COVID-19 natin na 2 active cases ngayon, no? And we're hoping na gumaling na sila and mag-zero na po tayo. I would like to remind everyone na yung nilabas na EO regarding sa pag-heightened ng alert status natin into level 3, we should not disregard it kasi heightened alert means meron po talagang upsurge, no? Or delikado po ang ating probinsya at saka ang ating syudad sa Bacolod na maglabas-labas, lalo na po ang ating mga kabataan. So, keep safe po along sa mga kabataan. Kung pwede, hindi muna sila palabasin below 18 years old and above 65 years old. And ang unvaccinated din para hindi sila maging susceptible sa COVID-19. Okay, Mamo Grace. Yes, Ma'am Marlene, kadayon lang ginakip no ang data when it comes sa COVID-19 or vaccination sa atong mga kapulisan kay para ma-aware man kita mismo nga mga pumuluyong sila man ang protector sa aton. Actually, kung ikapatuman na gid sa gobyerno, ang ining patakaran nga hindi lang niya makagwa ato mga unvaccinated, bentaha man na ganin sa mga vaccinated, Mamo Grace. At least natawhay ang palibot, no? Yes, mabuhin-buhinan ng mga nagalagaw-lagaw. Example, din pa mall ka bala. So, mas ma-enjoy mo gid kay katawhay. Kahit ting mga unvaccinated, din sila makasulod. Pagid po ba early, no? Ang aton sa mga utod na wala pa nakapabakuna. Ari gusto mong early, no? Baalin niya, no? Sa isa ka parang sila sa Bacolod. Kay tungod man sa mga privileges, no? According mga gina sa aton nga na batian. So, Arlene, mayo ni kay ang iban nagakadto na lang gid, no? Nga wala pala sing pagpamilya na lang. Wala. Iba na dira tod napilitan ng gimana. Ay di man ato ba lipol manigati iba na dira do napilitan naman lang magpabakuna. Pero napilitan na sila because sa rason nga wala amo to sa lining kapating son bala. Wala inconvenience sa Bombo Grace. Di ko ikaw dira pero may kaya nagagwa, may negosyo ka dira, nagatrabaho ka, may kantuan na kato. Ti kung na gusto mo yan wala hassle, wala huol, mapabakuna ka na lang gid. Yes, Marlene, labi na gid kung ikaw engage kaya sa mga madamo nga business, no? Sang nagadmay lang, kung kinanglan mo kaya i-indulge sa imo kagalingon or i-sugot sa imo kagalingon sa mga kasi nga pagdapangabuhi palang sa kunadyo ka na dapat. Actually, ti iba na dara mga unvaccinated, mas gina-prefer man nila nga mag-tenera sa balay, which is Mayo man na Bombo Grace because those unvaccinated, kung naghahalong, pag na-clear ta, nga kung ikaw yung vaccinated, you still need to observe yung mga minimum health protocol, Bombo Grace. Hindi siling yung magpanagusto ka nandira, pero ito sang do punto ni Bombo Kimi nagligad. Why na siya nag-face mask sa jeep? Oo. So, wrong ina nga pagpati nga ano ka bala makampante ka na lang. Kaya mayo ina nga triple, quadruple Bombo Grace ang imo yang paghalo nga pagid may COVID man kon wala from any virus. So subong nga mas mutated ni ang variant kaya basi kun we just don't know basi ka resist or bato man siya bala sa vaccine mutant ang ining virus. So mas doble paghalo nga pagid. Di kun ikaw ang unvaccinated mas mayo kung nagatender lang sila sa balay. Di kun ikaw gusto maglagaw, you can still stay unvaccinated.
Pero kung gusto mo maglagaw, hindi ka nang mapabakuna kagid. Yes, Merlin, kag aton Wala na kasimple. Kung di mo gusto maglagaw, hindi kaya magbabakuna. Kung gusto mo maglagaw, babakuna. Yes, Merlin. Hindi nang malipayon, galing ka buhay, takon na makauluan wide gadara, makakita ka man doon sa kung ano man ang katahom sa kalibutan. Pero kung gusto mo yung do medyo urmitanyo ka lang, o kung do sa kuiba kaya, hindi ka lang mapabakuna. Yes, Merlin, kag aton napanundo mo, no, wala sing 100% Merlin nga ginapangako ni bisan na pila pa nakabakuna, pila pa nakadose kag booster shot magdanta, but ang ginasigurado gid sa aton nga once nakabakuna kita, gamay lang no ang aton siningawat sa ganung kita ibuon, Ma'am Merlin. Okay. Sige, thank you gid, Bombo Grace. Yes, Ma'am Merlin, ini si Bombo Grace din Nabaton. Nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton sa nasaling tarasang antes matapos ang tuig 2021 nagpagwa dari ang Department of Health sang policy para sa interval sang booster shot sa against COVID-19 kag ginapas mas paliputan na pa siya. Siling ni Health Secretary Francisco Duque III sa idalom sang new policy, ang booster can be administered sa mga adults at least 3 months after sa imong second dose of the primary 2-dose vaccine or at least 2 months after the primary single dose of vaccine is given. Okay, for example, ikaw na bakunahan dira sang Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna, 3 ka bulan pagkatapos ang imong primary 2-dose, ikadua mo nga pagkatublo ka sa imo, so pwede ka na nga makapa-booster. But kung ang bakuna nimo is single-dose vaccine, Janssen o kung ang bakuna sa Johnson & Johnson, 2 months after mapa-booster ka na pwede. Vaccines like AstraZeneca, Moderna, Pfizer, Sinovac or Sputnik, sila mga 2-dose vaccine, while Janssen ang sole single-dose vaccine na currently approved para nga gamiton diri sa Pilipinas by the Food and Drug Administration. So, gina-explore ng tanan nga mga possible options to safely mitigate the effects of more transmissible variants of COVID-19. Ang approval, ang ginapagwa sa Health Department kaya maiban naman nga mga pungsod nga nag-re-strategize in light of the Omicron kagiban pa nga mga COVID-19 na variant nga pwede nga mag-emerge sa masunod nga mga inadlaw o kon sa masunod nga mga binulan. Iba na diri nga mga lugar nagmatigayon dahil sa aton sa may syudad sa Bacolod and Province of Negros Occidental nag-administer na giba na sang booster shots para sa mga fully vaccinated na. Kung hindi kaya magbabakuna, why kaya ginapilit? Kung sino na niyang gusto magbabakuna, dirati mo lang na yung bakunahan. Parang klaro kita diri kay siling diri ni Secretary Duque, those who are yet to receive their primary vaccine doses against the new coronavirus should be prioritized. So, butsiningon, depende na siya sa available nga supply sang bakuna sa muna nga LGU nga ginpadala man sa ngaton nga national government through the Department of Health. So kung kadamo pa dira sa mga way pa nakabaton isang primary series o kung sang first and second dose, sila gidanay ang unahon kung nalabot na ya ang herd immunity sa muna nga lugar pada na nga maka-administer sang booster shot. Sila nga ganun sa mga vaccinated, kung di ka mo yung magpapabakuna, kag damo hindi mapabakuna, bitaman ganun sa mga vaccinated. O at least ang palibot na tayo, hindi ka mo na kadamong tawo. Kaya kung hindi ka makasulod sa lugar, ang nag-require dara, o nagpatuman sa policy nga no vaccine card, no entry. So sumuna sila nga, kung sa may aeroplano ka, pwede kaya nga makauntayan. Kag hilway bala kag maligwa. Kahit at least itong mga unvaccinated because nga wala sila sang another layer of protection, titiner lang niya sa balay. Kung na gusto mo dira do medyo ulo irmitanyo ka tidira ka lang. Okay, 36 minutos sa nakaligad sa takna ng Kalasan Wabasaga. Wala bo sa nang aton nga tiyempo diri sa bagbangalaga di sang Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Dili damang sa matudtod nga numero 1.
Updanan kita sa Lunes sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong lagad, ako si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod.